Base pa sa key facts ng World Health Organization o kun WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kun malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kun internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kun tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kun materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hiba. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga nakatuni na, sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Hello and good afternoon. It's a Friday, Pets sa 3 na kita sa bulan sang Hunyo, 2022. Mao isa na lang gid ka adlaw subo or tunga, no? Magapulo pa huway na kinabuas Sabado, kag hasta na sa Domingo makabulo banding kita, no? Makakulukadto kita sa kundiin naton luyag nga makadtuan, makabombo, makaulo unwind ang bugos nga pamilya, no? Situit nga may ara ang makamusang diversion, ma-divert ang inyo siniiyang panghuna-huna, ang inyo siniiyang bisan ang inyo sinibalang eyesight, no? Lain naman nga mga lugar, hindi lang halin sa balay naton, no? Ang aton sini nga rota pakadto sa aton sini opisina,
And from the office, balik sa balay. This time, abi mag-ulo unwind man sa iban nga lugar para daw lain naman bala, no? Especially sa mga lugar nga puno sang kahoy. Huyop-huyop ka, nagadapya-dapya ang hangin sa mainit karon iyang panahon. Although nga from time to time gabunok ang ulan, pero feel na feel ang sa gihapon, no? The sting of summer season. Although nga wet season is here, pero ang ikog bala sang dry season ara pa, no? Perti pa iya kainit sa gihapon, mga kabombo. So mag-ulo unwind kita just like sa subong nga adlaw, no? Samtang nga nagaprepara para sa buwas nga mga family activities. Diri anay ho tapuso naton anay ang karon iya nga makabig isa ka semana. Although when we say week, when we say 1 week, it composed of 7 days, no? Naglakip ini sang 7 ka adlaw when we say 1 week. Puti sa aton iya ang aton siniiya nga weekdays, humalin Lunes to Biyernes. Sa Sabado kag Domingo sa mga naga-obra naton nga mga kauturan, kundi pahuway weekend. So advance happy weekend sa aton siniiya nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki buwas Sabado tubtob na sa Domingo. Sige, mga ulo unwind kita diriya sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, how many days to go? Antes ang pagdumdum naman naton sa June 12, 2022 nga Philippine Independence Day celebration. That is why sa gihapon na aton pagpanumdum sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki as a way of loving and professing that we love our motherland, that we love our country, the Philippines, no? Samtang nga nagahilapit ang pagdumdum naton sang araw ng kasarinlan, no? Ang anibersaryo sang aton siniiyang Declaration of Freedom, mga kabombo, no? Magbutang kita sang mga aton siniiyang pungsod nun nga hayahay, no? Bisan sa aton si balay pwede gid, as long as we know how to put and hang. May mga pagsulundan kita, mga kabombo, no? Kag sa mga salakyan bala kanami lang tawon kon may mga flaglets bala sa inyo si mga salakyan, no? Sa mga opisina, especially sa mga ahensya sa gobyerno, no? Sa mga talatapan sa mga departamento sa gobyerno, kamo dapat manguna ang pag-display sa aton siniiyang Philippine national flag, no? Ang aton si National Philippine Flag, mga kabombo, no? Kay humalin sang nagligad nga mga inadlaw, no? Hasta na sa June 12, mga kabombo, no? Halin sa National Flag Day, hasta na subong, that is why it is still National Flag Days, no? Susulod sang sininga mga inadlaw, tub-tub na sa June 12, kung sa diin magahiwat naman kita sa aton siniiya nga pagdumdum, selebrasyon sa aton siniiya nga Philippine Independence Day. That is why, no? Sa aton dira iyang backdrop, mga kabombo, gawagayway, no? And we are so honored and we are so proud of being Filipinos, mga kabombo, no? Ang simbolo sa aton sininga freedom, ang simbolo sa aton sininga pagka-independiente nga nasyon, ang aton sininga Philippine flag. So, kung wala pa kamo da kabutang sa mga flaglets sa inyo siniyang masalakyan, butang na kamo para nga daw ma-feel tagid nga nagaisa kita, that we are united, no? Ang aton sini ba nga pagka patriotic, no? Aton sini ang aton sini nga love of our country, the Philippines, no? O, sige. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 kag diri iya sa atong palatuntunan kahapon lamang sa nasilin ko na mag-ulo unwind kita diri. Samtang may nabilin pa ang karon nga adlaw. No, mga kabombo, Friday. It's the 3rd day of the month of June.
mag-unwind kita sa mga nagalantaw na karon sa aton sining Facebook Live, hello, and sa aton sining YouTube channel at the same time, no? Sa mga nagapamati dira sa aton sining nagasigabong nga frequency and 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sa tagsa ka mga radyo. Ara naman kamo dira, no? By the way, ang aton sining baylo radyo nagapadayon ha. Kung may ara kamo dira radyo nga nagalibog ang ulo nyo kay nakalansang lamang sa isa ka AM station, huwag problema ipabayluhi di sa bombo. Importante, nalansang sa isa ka AM station, ginhatag sa inyo, kag pagkatapos, nagaandar pa. Hindi pwede mga guba nga radyo, okay? Kaya niya baylo radyo sa mga nakalansang. Nagaandar ka nakalansang isa lamang ka estasyon sa AM station, mga kabombo. Kaya pagkatapos, bayluhan namon sang kaangay sining radyo, nagainaw-inaw sa kabag-o, maihatag pa kami nga 1,000 pesos nga cash. Okay na kita dira? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Sa 630 kHz, 630 sa lisuan sa inyo si tag sa kamaradyo, sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan, sige hapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi man sa aton siniiyang live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Siyempre sa mga Bacolano sa Regrense, wherever you are, duro-diretso na kamo i-update ninyo ang inyong sinika o galingon na makabasa kamo sa mga dalalagko nga mga balita nga gimpalupok diri sa aton sining area of responsibility sa siyudad sa Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental, mga kabombo, no? Pwede kamo dira kakadto sa aton sining local website, no? Log on lamang kamo sa aton si local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Kag ulo enjoy makamuda sa aton sining live audio streaming. Syempre sa mga naka-download na dira sa ila si tag sa cellphone sa aton siniiyaga Bombo mobile app, hello and good afternoon. I-enjoy ang crystal clear na live audio streaming. Sa mga wala pa dira naka-log on, log on na kamo, no, sa aton sini or download na kamo rather, no, sa aton siniiya nga sa cellphone, i-download ninyo ang aton si Bombo mobile app para nga embedded kag well equipped ang inyo siniiya nga cellphone. Anywhere, anytime, anything sang ginatrabaho nyo dira o kung ginahimo nyo dira. Bombo Anthony, God bless you. O bisan ano pang inyo ginahimo, basta ang inyo nga cellphone may ara na sang Bombo mobile app, well equipped na dira kag embedded, downloaded na, makapamati ka mo sa crystal clear nga live audio streaming. Sa sining hapon, mayara na makita sang kasaysayan nga ipaambit sa inyo mga kabombo. That is why kung kamo madira ang mayara sang hindi malipatan nga kasaysayan, no? Ipadala, pinaagi sa aton sila nga email address. Ang aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag sumuman, syempre mga kabombo, pwede gid, no? Ang pagpadala sa gyapon sa aton siniiya nga traditional way of sharing our life stories, no, pinaagi sa pagsulat, no, sa yellow pad, wag gid problema. Kung layo kamo ipadala sa post office, no, pinaagi sa aton siniiya koreo. I-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man mga kabombo, pinaagi sa aton sininga Facebook page, ibutang sa inbox, no, hindi sa private message naton, kaya aton inang atukion dira. Okay? So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Biyernes. Antes pa man kita magpalawod sa aton siniiya nga palatuntunan diri, abe mag-relax kamo dira. Ari anay ho ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa inyo si mga pinalangga nga mga tagpalmati. Labi na gid sa mga youngsters nato, no, sa Alpha Generation, okay, parang mag-uli enjoy man si Tuto kasi Inday. Upod na si nanay kag si tatay kag si lolo kag si lola, was gani ang musika, no? Ang balita ay hatid sa inyo. The language of the soul. Mga kabombo, no?
Yari ang aton sininga pambukas nga bahanon. Sa gihapon, pabugal tagid produkto sa aton sa kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs. Bombo Music Festival 2019 edition, ang bahanon ginatiguluhan Take Na si Crush. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay pinansya bawa. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at Zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush, take na, take na, take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush, take na si Crush. Take na si Crush. Take na si Crush mga kabombo. Bao kadami, no? Daw ginapanumbalikan manamon ni Bombolito ang amon sininga mga teenage years. Do ano lagi kami ako noy katigulang. Hindi pa man kami tigulang ni Bombolito. Mas 53 pa man lang yan si Miss Jazz sa sininga tuig. Ay, 53. Grabe si Bombolito na kayo. Oo, Bombolits, mas 53 na yan si Miss Jazz. And I'm not ashamed of it. Mga kabombo, gina-feel mo lang bala ugaling, no? Ang imo sininga pagka-50 feel mo gid. Oh, am I right? Maka-relate lang aton si mga pinalangga nga mga tagplamati. Aton si Masuki. Aber, padala ka mo sa inyo si mga mensahe sa aton si Facebook Live, no? Sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod at the same time, mga kabombo, no? Kung feel nyo man no? Feel nyo man ang inyo sininga pagka-50 no? Kung ano da nga edad ba lang ati, o kaisa, matindog ka, ay aragoy. Kaya mo naging man na iya mga kabombo, no? Ang kamatuuran, no? Ati, bisan
ang feeling mo, ang imo sini nga panghuna-huna, you as if you're just 16 or 20 or young, at young, very young, no? Pero ang imo sini iya nga ginabatsyag, hindi na gidya mabalaman nigar, no? Hindi mo na ginaibalaya matago, may ginapatsyag ka na ginaiya mga kabombo. O ti sige lang, daw bisan amo niyang edad namo ni Bombolito diri nakabatsyag makitasang kakilig, no? Sa bago lang naton nabatian nga ambahanon, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2019 mga kabombo. Ang ambahanon Take Na Si Crush, no? Gin-compose si Jason May Mirador, gin-interpret ni Inday Princess Bales. Kanami sang sining ambahanon mga kabombo, no? At ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya'y nakita ko. Maka-relate ang mga young people. Kung makitaan mo imo siya crush, no? Flashback gamay. Aber, kung makitaan mo imo siya crush ang una, sang high school pa kita. Layo pa lang yan. Kung crush mo na siya, makitaan mo na. Kag nagakuba-kuba ang dughan mo. Kag bisan ang bayo niya, no? Makitaan mo. Pula man dira o kon blue, yellow man dira nga siri-siri o kon mga pastel colors, no? Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango, wow. May ara pag na nga balaan mo, ara ang imo nga crushes because nga ti, ang iya sini nga baho, no? Hindi mo naging malipatan. Bisan ang baho sang crush mo, no? Crush mo man. Muna lang ginatawag nga kung ang isa ka tawo ya may impact sa imo. Bisan aya sini panggiho, bisan aya sini nga silhouette, no? Makilala mo gid aya sini nga baho, aya sini nga scent, no? Aya sini nga pamayo, no? May ara man niya ang boyfriend or ang crush kong badoy, badoy. May ara man niya nga ti nakapulang polo, astig pumorma, no? Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile. Kung crush mo, kag kung magsugat anay inyo siniiya nga mga panulukan, daw may impact, no? Grabe ang static. Kuba-kuba, dughan. Maka-relate? Agyan tanan, nagyan tanan sa mga nakalampuwas na sang ginatawag mga teenage years. Kag sa mga yara subong, no? Sa ila siniiya nga prime time of their lives, ang pagka-hubin. No? Grabe, no? Ang crush. O galing kay ti suno pa sa ambahanon, take na si crush. Ouch, sakit. No, hasta ka na lang yan sa tulog, kay ti take na si crush mo. No, may nagapalag-iyan na. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Doobie-doo. Sayang lamang pala ang pagpakaganda. Hair ko ay plinansya pa. Wow. Magpa-plansya ko subong sang, by the way, sang buhok ka, mahal-mahal ba yan, no? Arab lang mapa-rebond ka, para lang nga magwapa, kaya para nga kitaan mo, makitaan sa crush mo. Wow, she's beautiful. Beautiful girl. Oh, na-plansya ang buhok. Kinanglan ko naman guro magpa-plansya, kaya ang akon siniiya nga mga kuritot, di Bombolito, oh. Nag-aamat-amat tubo. kung ano ka, kung curly hair ka gidya, by nature, hindi ka gidya gapon ka palagyo. O daw pilala na kabulan ni imo si Pariban, dugay-dugay ang tubo, ara naman ho. Nagakuritot naman ba ya? O ti sige lang, importante makapulo pa huway kita sa aton siniiya buhok nga nagakinuritot. Sa mga ano naman niya, sa mga straight naman niya nga buhok, kaya nagapa-curly hair naman sila. Amo na ang tawo mo, no? So magpa-plansya ka sang buhok subong, pero ti ka mahal, no? Pero para lang gid sa imo sina crush, para lang gid sa imo sini bisan sa mga ano naton, sa mga hobbies, no, sa aton sini mga wives, mga kabombo, no?
pagwapa taya. Kay hindi manami nga mauntat na ta kita nga mga asawa, mauntat na kita pagwapa, pagpahinar, pahamot, no? Kung may banan na ta, especially kung damo ang kabataan ta, o hindi gid bebla. Kaya muna ako nung rason, bao palihog. Amuna ako nung rason kung nga si Mister nagabalikid sa iban. No, hindi ta pag-ialaw nga magbalikid si Mister sa iban. Kaya kung matuparan niya si Mrs., especially maabta niya sa gabi nga nagasaramihay lang, ang hulpa. no, makarelate ka mo. That's a reality, no? Since we're talking here, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, ang pagpangabuhi, ang realidad, mga kabombo, no? Kaya mo gina, kung si Mister mag-abot sa balay, si Mrs. nga nagasaramihay, kaanghol pa, wala na kapanghusay, mo ang duster ho, do medyo lagu na abi, kiti ka budlay, no? Hindi man baya siling ko nga ako mismo makarelate, hindi man baya ng mahapos ang pagmangin asawa, pagmangin iloy, no? Kaya grabe man ang mga household chores. That is why buwas, Sabado, Domingo, mga kabataan dira, no? Buligin nyo man si mami nyo, buligin nyo man si daddy nyo, buligin nyo si nanay, si tatay, si papa, si mama, sa mga alubrahon sa sulod sang balay, no? Mga bagong henerasyon, no? Ipakita nyo man ang inyong siniiya nga pagpalangga sa kay nanay kay tatay, no? I-unload man bala, sharing the burden, no? Sa ginatuwag mga hilimuson sa sulod sang balay. Bisan ang inyo sinadira nga nga tululugan, your own room, no? Alang-alang pa si mama pa nang maghimos, no? Kaya ginagaylakta, no? Para nga si mama hindi na nada maghimos, himuson nyo ang inyong sining mga kwarto. Okay? Panghugas pinggan, why not? No? Kada tapos sa panyagaw, pamahaw, panyapunda, kamu abi, hugas pinggan para si mama kasi papa makapulupahuway man. No? Panilhig. Sharing the burden, mga kabombo, no? Kaya muna, sana siling na natin, hindi mahapos, that is why si Mrs. kung kaisa nagasaramihay, no? Di sa mga young people, nagapa-relax, no? Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay plinansya pa, wow. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa, wow. Tiningnan mo, ay hindi ganito. Gilantaw mo ang iya sila nga Facebook account, pati Instagram, tanan nga social media account niya. Gilantaw mo, ahay, kay kina si crush gali, no? Ila si mga picture sa iya siniya nga nobya, sweet, wow, sweet nila, siya na all. Sila, daw kaangay nga ginasubayan. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Ouch! Tama na. Move on na lang. Enjoy na lang ang life, no? Sa mga young people, no? Seriously speaking, subong kadamo sang nagtaas ang kaso sang ginatawag nga teenage pregnancies, no? Ang ginatawag pagin nga temprano pa nga nagapinakasan. Bangod kay ti amo na bala, no? Hindi gid kamo ya anay magpadalom sa sina nga aspeto sa aton sini nga kabuhi kay dapat subong ya i-enjoy ninyo ang inyo sini nga pagkahuben, ang pagkayang. Kay hindi na baya mabalik, no? Si Miss Just gusto nga ay tani sa high school ko amo ni amo to, hindi na mabalik. We cannot turn back the time. So samtang ara kamo dira, no? You have all the time and the world, no, to enjoy. Basta ano lang, clean fun. Okay? Eh, hindi mo na mabalikan ang imo sini nga pagkahuben, no? Mga sweet 16, no? Mga teenage years. Hindi nyo na mabalikan. Once ka mag 20 na kamo, hindi na pwede nga 20, 21 teen, no? Hindi na pwede. So, i-enjoy ang teenage years. Samtang maara ka mo dira, kag
just take good care of yourselves. Focus lang sa gyapon sa pagtuon mga kabombo, no? Pampag good vibes si Miss Jazz sa aton si pambukas nga bahanon, take na si Crush, produkto sa Bombo Music Festival 2019, in-compose si Jason May Mirador kag interpret ni Princess Ballas o ginapabugal tagit. No, kaugalingon naton ina nga produkto sa aton kaugalingon man nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. So, I've been encouraging you also, if you have that God-given talent to compose and to sing, to write a song, why not? Preparar na para sa madason na Bombo Music Festival naton, mga kabombo. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum, magabalik. Atong palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos, gilamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa taknang alas 2 sa hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong malatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Lunes. Sa nasiling ko na kainapet sa tres kita no, sang bulan sang Hunyo 3, 2022. Ari na kita sa bulan sang Hunyo, the month of June, nga uso ang mga ginatawag June Bride. Antes naton nga pagabasaw na inyo sinima kasaysayan mga kabombo, no? Liton kita balaanay sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Ang matudtuod no nga kasaysayan, matudtuod nga kahapon lamang sa aton siniiya nga kalibutan. This time, let's go sa aton sining world history, mga kabombo. No? Mga importante nga mga petsa, no? Important dates, mga events, happenings, no? Pati sa mga key figures, famous people, nga ang impact no sa ila sini nga existence diri sa kalibutan yara na pagkit mismo no sa annals sa aton sini iya nga ginatuwag bala nga maragtas no? Sa aton sini nga history mga kabombo. Hindi lamang diri sa Pilipinas, kung may dalalag ko may ara makita sang Philippine history, pero kung may dalag ko ara kita sa world history mga kabombo no? This time nakay balo-bala kambo mga kabombo no? Nga sa tagsa nga mag-abot ang Hunyo 3, may ara gid nga ano ni, may hilikoton, may selebrasyon pangkalibutanon, no? Hunyo 3 mga kabombo, no? Ang ini nga hilikoton mga kabombo, no, gina-obserbar sang bugos nga kalibutan, no? Gina-obserbar sang tanan-tanan kalakip na kita diri sa Pilipinas. Kay mahilig kita sa sini nga bagay kag sa madulot sini iya nga exercise. Sa pagpanguna sang United Nations mga kabombo, no?
ang United Nations General Assembly. When we say United Nations General Assembly, mga kabombo yati, ano ni siya ya? Isa ini siya ka anom ka mga principal organs sang United Nations, mga kabombo, no? So, buti nga nag-spearhead subong nga ini nga selebrasyon, mga kabombo, ang United Nations General Assembly ukon na UNGA, mga kabombo, no? Isa ini sa anom ka mga principal organs sang United Nations nga ano naman ining UN nga nga daw sila gini ang masami nagapamuno, naga-spearhead, mga kabombo sa kung ano man nga mga hilikoton, mga events, etc., etc., no? Kaya when we say ang United Nations, mga kabombo, no? Ang isa iniya ka General Assembly, no? When we say United Nations, no? Isa iniya ka intergovernmental organization nga ang purpose sini, ang rason kung nga naga-exist ang UN or United Nations, amo ang pagpabilin to maintain sa international peace and security, develop friendly relations amongst nations, labi na gid ang mga member nations sini, kalakip na dira kita Pilipinas, no, kung sa diin isa kita sa mga founding members sang UN, mga kabombo. In fact, amo ini ang world's largest and most familiar international organization. When we say United Nations, ang nagapamuno karon sang ginahambal ko diri nga ginahiwat tag sa kapet sa 3 sa bulan sang Hunyo kada tuig, no? Yearly ini, mga kabombo. You know what? Tag sa kapet sa 3 sa bulan sang Hunyo, may ginahiwat pangkalibutanon nga hilikoton. World Bicycle Day. Ang World Bicycle Day, mga kabombo, no? Isa iniiya ka international event. That was April of 2018. April 2018, mga 4 ka tuig na ang nakaligad, antes pa man sang petsa 3 sang Hunyo nag-abot, ang UN General Assembly nagdeklarar, no? Although it was April of 2018, 4 years ago, gindeclare sang United Nations General Assembly nga ang petsa 3 sa bulan sang Hunyo amo na ini ang tuigan nga igahiwaton ang International World Bicycle Day or ang World Bicycle Day, no? Ang ini nga resolution para sa World Bicycle Day ang ginkilala, no? Nagakilala sang kasimple apang may dako kag unique nga mahatag nga kontribusyon sa kabuhi sang tawo na binigyan sa iya sini nga ikaayong lawas, no? Ang bicycle. Ang nasambit nga resolution nga gindihon sang 2018 kag gindeclare nga June 3 is gonna be World Bicycle Day, mga kabombo. Ang ini nga resolusyon nagakilala, naga-recognize sang pagka-unique, no? Uniqueness, longevity, and versatility of the so-called bicycle. Sinuda, abi hands up, ang mayara sang bicycle, no? Sinuda ang mahilig mag-bicycle, subong ti usong-uso na ginaiya, no? As part of the family bonding, boss, I'm sure damo nang sakay sa ila sini mga bisikleta upod sa mga friends, upod sa bugos nga pamilya, mga kabombo, no? Sort of bonding, and at the same time importante sa ginatawag nga exercising our body, no? So ini, mga kabombo, ginapamunuan gidyan sa international nga organization, no? Nga UN, United Nations, pinaagi sa ila siniiya nga General Assembly or United Nations General Assembly, no? Di kita mo, may aragid sila nga resolution kag nag-declare sumugod sa tong 2018 hasta na subong, hasta na sa katapusan nga tagsa kapet sa 3 sa bulan sang Hunyo, hiwaton tuigan nga ginahiwat ang World
Bicycle Day, mga kabombo. Nakaibalo bala kamo nga ang bicycle gali, ginausar na iniiya sa sulod sang duha ka centuries, no? Simple lamang, affordable, hindi kaangay sa mga autogid abi, no? Simple, affordable, reliable, clean, and environmentally fit. Environmentally friendly, no? Environmentally fit, sustainable means of transport, mga kabombo. In fact, may mga pila niya ka mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan. Ang ilan siniiya nga transportation gina-govern or gina-pangunahan sang bicycle, no? Grabe ang impact sa siniiyang transportation, no? Simple lamang pero ma-enjoy nimo, mga kabombo, no? Ining professor, kun nga angay may World Bicycle Day, ang founding sini, ining professor nga ginakilala sa kay Lezik, no? Sa kay Professor Lezik Sibilski, no? Isa ini siya ka Polish-American sociologist, kag subong track cyclist, kag originator of the World Bicycle Day. Di ko maghambal kita kung sino gid ang nag-originate sang World Bicycle Day. Amo na si Lezik Sibilski, mga kabombo. Kay that time, isa ini siya ka social scientist, no? Polish social scientist nga nagatrabaho sa United Nations. So amo ni siya nagpanguna sa grassroots nga pagkampanya sa iya siniiya nga sociology class sadto, agud nga ma-promote ang UN resolution for World Bicycle Day. Kag tubtob, no, nga nakaangkon ini sa pagsuporta sa mga Turkmenistan, no, kag iban pagid nga mas sobra 50 ka makapungsuran sa bugos sa kalibutan. Nag-join kag amat-amat na nga ginahiwat kada tuig, nagadamo na ang nagaupod sa karon nga kiwatan World Bicycle Day, mga kabombo, no? Ti ang original UN Blue and White hashtag June 3 World Bicycle Day, amo ni siya ang logo, no? Nga gindisenyo ni Isaac Feld, kag ang upod sini nga animation nga patigayo naman or ginhimo ni Professor John E. Swanson. So amo ni sila ang mga key figures or mga ngalan kung nga ang nagsanyog ang World Bicycle Day, mga kabombo, no? And it depicts bicyclists of various types riding around the globe. Kag sa amo nga logo nga ni, ang original nga logo, mga kabombo, no? Ang original UN Blue and White hashtag June 3 World Bicycle Day, mga kabombo, sa idalom sang logo, no, amo na siya ang hashtag dra. Ang logo nga UN Blue, mga kabombo, sa dalom may hashtag na siya nga June 3 World Bicycle Day, no? Kag ang mayor nga mensahe sang karon nga kiwatan, amo ang pagpakita sa bugos sa kalibutan nga ang bicycle o kung ang bisikleta belongs to and serves all of humanity. Wala sang monopoliya sa pagbakal, pag-angkon, pag-enjoy, pagsakay sa bisikleta. This is for all, no? All of humanity, mga kabombo. So regardless sang kung ano man ang imo siniiya nga rasa, ano man ang imo siniiya nga status in life, ano man ang imo siniiya nga sitwasyon karon, no? You are free to ride on a bicycle, mga kabombo. May nakitaan ko di isa ka kadinalan, no? Nga ginhambal sa isa ka famous, mga kabombo, no? Isa ka famous nga figure sa bugos nga kalibutan, no, especially ining nagtaliwan bala kag famous nga nangin presidente, no, sang Estados Unidos ay ika-35 ang nagpungko nga presidente sa Estados Unidos nga si John F. Kennedy or the late JFK. Suno pa sa iya kay palabike man ni siya. Suno pa sa iya in English, no, nothing compares
to the simple pleasure of riding a bike. Sunod pa kay JFK, no? Nothing compares to the simple pleasure. Ang simple nga mabatyagan mo nga nagasakay ka sa bisikleta, lagaw-lagaw, no? Kanami paabis ang panahon, nagahuyop-huyop ang hangin, maka-inhale, exhale ikaw, no? Enjoying and appreciating God's nature around you, no? While riding on a bicycle. Mga kabombo, simple pleasure, apang wala incomparable, no? Mga kabombo. Sunod pa kay kay John F. Kennedy, ang isa sadto sa mga nangin famous nga presidente sang Estados Unidos, mga kabombo. Ang karon nga kiwatan World Bicycle Day ang associated ini sa pag-promote sang healthy. Number 1 is healthy lifestyle. So sa mga naga-bike dira, no, may mga bike lane na kay ti damo na gid ni sila mo. They have all the right to enjoy riding on a bicycle, no? Dili sa aton damo-damo, especially kung aga, no, damo-damo galilinya. It's because nga number 1 dira ang makuha naton nga ang aton sini nga makuha, no, nga benefits kag amo ina ang pag-promote sang good healthy living, no, healthy lifestyle. Labi na gid gali, no, sa mga mayara sang balatian nga type 1 and type 2 diabetes, no. Kung ikaw diabetic dira mga kabombo, try riding on a bicycle. Kaya nga, napamatud-an na ni sa research nga nag-promote ini sang healthy lifestyle sa mga diabetikon, no? May mga diabetes, mga kabombo, especially type 1 and type 2 diabetes, mga kabombo. Kanami, no? Kanami balasang siniiyang nga tuigan nga selebrasyon sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, mga kabombo. World Bicycle Day. Sa liwat, acknowledging the uniqueness, longevity, and versatility of the bicycle. Nga pila na, duwa na ka centuries nga ginausar iniya, no? Halimpas ang una, hasta sa subong, mga kabombo. So, subong adlaw, happy World Bicycle Day. Sa aton sini mahilig magbike dira. Keep on moving, keep on riding, and keep on enjoying. Kay kanami gid sang madulot sini sa aton, no? Labi na gid sang time bala nga nagka-pandemic as sa pagani subong, no? Pasalamat kita kay amat-amat na kita iya nagabalik sa aton sini nga normal life, although it's kinda new normal kind of life, mga kabombo, no? The bicycling is simple, reliable, and environmentally beneficial way of transportation. Magaserbe o kung isa ka tool para sa personal development, agsubong man means of gaining access to education. Iti may ara nga nagakadto sa eskwelahan nga nagabike, may ara nga nagakadto sa opisina nga nagabike, no? So, may access to education, access to healthcare, access to sports, no? Ang bisikleta, simbolo sang environmentally friendly transportation nga nagasalbar sa aton sini nga bulsa agud indi na kita magbakal sang gasolina o kung ano man dira nga klase sang ginapa naton adlaw-adlaw nga tanaw do nga ti ang lain naman ni ang madulot sa mga salakyan nga nagapagasolina everyday, no? Kuti iniya subong yang adlaw ini sang mga bisikleta, mga kabombo, no? So happy World Bicycle Day. Don't forget, every
third day of the month of June each year. Ay, by the way, when you say June, no, basi malimtan ta, dali naman lang ang adlaw ni tatay. Father's Day, every third Sunday of the month of June. So, it falls on the 19th of June this year. So, sa ika-19, ika-3 nga Domingo sa bulan sang Hunyo, it's gonna be Father's Day. Adlaw naman ni tatay, prepara naman ta para mapabatsyag naton kay tatay. Although Father's Day is every day, not just like Mother's Day is every day. Pero iniya to pangkalibutanon iniya nga selebrasyon mga kabombo, no? Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalipas sa tak ng 2:00. Kagyari na kita mga kabombo, nag-abot na kita sa panahon sa aton siniya nga main menu sa aton si palatuntunan, ang inyo sini nga mga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, mga kabombo, ang nagapakilala lamang sa kay Lolita, no? Si Lolita is 57 years old sang Pontevedra, no? Sang banwa sang Pontevedra, Negros Occidental. Ang kasaysay ni Lolita mga kabombo aton ini nga ipaambit sa inyo sa nasiling na naton nagapaidaron sang 57 anyos sang banwa sang Pontevedra. Kamo dira ha, ginaagda ko kamo nga magpadalaman sa inyo si makasaysayan. Agod nga antes man kita kuhaon diri sa kalibutan, at least ang aton siniya nga mga naagyan, aton si mga experiences in life, no? Mapuslan sang iban, no? Makuhaan sang tips, makuhaan especially sang inspirasyon. Kung ano man to nga klase sang mga eksperyensya sa kabuhi, no? Nga kung aton diri ipaambit sa aton palatuntunan kahapon lamang, makakuha kita sang inspirasyon, no? Mga golden nuggets, bits and pieces, kung sa din mapuslan man naton sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ang kasaysay ni Lolita, 57 years old, sang banwa sang Pontevedra. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Lolita. Nagapanuigon ako karon sa 57 anyos. Isa na ako kabalo. 3 ang amon sini nga mga kabataan sang akon sinagtaliwan na nga bana. 2 babayi, kay isa ang lalaki. Ining 2 ka mga babayi, Miss Jazz, ang lunsay naman nakapamana. Ang kamagulangan dito karon sa Manila, kaya sini nga bana dito nagatrabaho. Mayara sila sang 2 ka mga kabataan. 2 ang akon sini mga apo, lunsay mga babayi. Tsaka ika-2 ko naman nga bata nga babayi, Miss Jazz, ang nakapamana naman. Kagyari diri sila iya naga-estar sa amon sini nga balay nga gintukod ni tatay nila. Nakapangamana siya kang taga-diriman, kag mayara sila sa isa ka bata. Ang akon si kamanghuran nga lalaki, Miss Jazz, ang nakapangasawa naman. May ara man ako sa isa ka apo. Di ko nung isipon, Miss Jazz, 4 na kabilog ang mga apo ko. Ining 2 nga nabilin diri sa akong luyo, ang katong-anan nga babayi kang kamanghuran nga lalaki, diri na sila yung Miss Jazz yan nagapuyo sa amon siniya nga gintukod ni tatay nila nga balay. Ako yung Miss Jazz wala ako ginadingot kung gusto nila yung diri sa balay mag-estar, kay ti sa ngalan bala nga pabor ina sa akon, sumugod sa tong nagtaliwan, aging bayaan ako sa akon sa banda, sa una siya nga nagbiya diri sa kalibutan. Ipabor sa akon, Miss Jazz, kay ti sa subong, lapit naman ako yung magsisintahon,
damo naman ako sa may ginabatsyag. Pero sa gihapon ako yan nagatrabaho. Mayara kami sang nulo negosyo sa akong siyambana nga amo ini ang nagpa-eskwela. Amo ini ang rason ko nga ang nakagraduate ka na pa-eskwela namon amat-amat amon si tatlo ka mga kabataan. Miss Jazz, wala kami sang pinilian. Sang buhi pang ila sini nga amay, wala kami sang pinilian sa amon sini tatlo ka mga kabataan. Labi na gid sining duha nga yari diri nga naga-estar. Ang ikaduha ni Miss Jazz, di na gid na di siya sa balay, ay sini nga bana, ay sini nga bata nga lalaki. Ari di sila sa balay naga-estar. Kasi tatlo na diri ang amon sini iya nga kwarto sa amon sini nga balay gitukod ni tatay nila sang buhi pa sang nagapanugod pa lamang kami Miss Jazz sa pagtukod man sa amon si pamilya antes man na sila abi Miss Jazz nga nagguwa diri sa kalibutan sila nga tatlo namon ka mga kabataan. So tatlo inang room nga ina kung isipon ti daw kulang isa pero ang amon sini iya nga kwarto ni tatay nila nga medyo dako-dako ti amo na karon ang ginaestaran man kag ginatulugan ako duha abi ka katre Miss Jazz kag ang akon siniiya nga isa ka apo sa ikaduha ko nga bata nga amo ang katung-anan ang babayi. Ti kay ang duha ang isa ka kwarto para sa iya kasi sini nga bana kang isa amo ang para naman sa kamangura namon nga lalaki nga nakapangasawa man kag ang ila siniiya nga isa man ka bata. So Miss Jazz, wa ay gidya problema sa akon. O galing kay ang problema amo na tuod no bisan magpamilya kamo nga nagalinumunay kung kaisa hindi gid malikawan nga nagalainay kamo buot kag naga-arise ang conflict Miss Jazz. Hindi bangod sa akon kay ako ya Miss Jazz sa iloy ko hindi ko sila niya mabatas kag sang nagtaliwan ang akon sini nga banda ginbilin niya gid na sa akon nga hindi gid pabayan ang amon si tatlo ka mga kabataan kay nga palangga gini sila nga tatlo sang ila sini nga amay ako man Miss Jazz pero ako ya gani Miss Jazz ako ya ang naga disiplina sang una sa ila sang gagmay pa sila medyo ako ya ang disciplinarian kag nagapamalbal ko na sa ila Miss Jazz kundi sang pagdako nila ya daw medyo tahap na sila sa akon pero sa nagtaliwan ng ila sini nga amay hugpong kusog man sila sa pagpabatsyag sa akon. Kaya sila nga tatlo nga magaupod sa akon o kon nagapabatsyag nga palangka gid ko nila bisan ako ay nagaisahanon na inbayaan sa ila siniiya nga amay. So Miss Jazz, why problema? Ang akon sini karon nga problema amoy ining duha ka tapik. Ang bana sa akon si katung-anan nga bata kag ang asawa sa akon si kamanghuran. Halin sa una Miss Jazz sang ti syempre ang ila sini nga mga napamana kag napangasawa taga diri man lang. Kag sang single pa ining asawa sang kamanghuran kag ang bana sa akon si katung-anan nga bata nga babae. Sa una Miss Jazz kay ti mga bulubar kadahay man ang balang ati nagdungan dalalag ko hasta na lang ati nagka in love daw hindi gina sila yung magbangig kaya balan mo Miss Jazz ang ining akon sini iyang bata nga lalaki nga ni medyo ano ni siya seryoso ini siya ti nakapangasawa siya ya Miss Jazz sa isa man ka seryoso ti kung kaisa na budlayan kami gani magdeal sa sining ila nga duha. Ti amo ning sang una sang mga single pa sila. Ang bana sang akon si ikaduha nga bata kag ang asawa sang akon si kamanguran nga bata nga lalaki. Daw sang una Miss Jazz sa prangkang usugilan, do may past man ni sila mo. Antes pa man niya ti nag-exchange partners abi nga nangaluyag ini. Ang bana sa ikaduha ko nga bata sa asawa sang akon si kabanghuran nga bata nga lalaki. So da may past bala sila Miss Jazz. Tub-tub nga ti kasakit sa ila siniiya nga pag binoy anay. Antes man nga ti hasta sang uli gali iya mag-inupuray man lang sila.
So bangod sina Miss Jazz daw bad blood sila nga duha. Bisan nga nag-isa na kami kapamilya kung tutuusin Miss Jazz. Isa naging kami kapamilya kay nagtinapikay na. Pero ang ila sadto nga problema nga duha ay sa tuod lang sa prangkang sugilanon ining bana sa ako si kaduha nga bata. Dao mo ni siya abi ang medyo nagka third party. Single pa to sila kag pagkatapos mga huben pa nagka girlfriend pag isang isa. Yasta na lang nag-inaway sila ni isang asawa karon sa akon si kamanghuran nga bata nga lalaki. Amo na Miss Just ang ila sin nga past nga hasta subong daw nadala pa bala nila nga amo sa masami ang ginatunaan sang conflict, sang paglainay, sang buot, sang pabati-bati bala daw nga negative. Ako gani Miss Jazz nga wala gid kuya naga-entra sa ila siniiya nga mga family life abi. Ara lang kuya mabulig kung gusto nila nga maka pangayo sa akon sa advice, ara gid si nanay, ara gid ako. Pero wala gid kuya ga-entra abi Miss Jazz. Pero one time to tipon ko gini sila nga apat. Kay nga nagakaapektuhan ang ila siniiya nga mga kabataan ang akon mga apo. Ara bala Miss Jazz sa sulod sang amon sini nga panimalay kay ang ikaduwa ko nga bata. Ara ginada sa balay. So unang akon si kamanghuran nga bata nga lalaki, ara man da sa balay pero sang ulihi nakapatambi na da sila sa likod. Kang may kaugalingon naman sila abi nga ginagawian. Ang ila siniiya nga balay-balay man. So daw wala man kuntani isang problema o galing ining duha nga may past niya ni daw amugid. Sining ko gani isang meeting ko ni sila nga apat. Abe hindi na to ninyo ya pag dalon ang sanguna. Kinanglan naging istorya ko gini ang bana kag ang asawa sa makabataan ko. Nga patawaray na kamo. Kay lain na subong nga inyo siniiya nga mga partner. Ti unfair man na nga maglainay kita diri buot bangod lamang sadtong natabo sa inyo nga mga do hindi manami. Ginistorya ko gina sila Miss Just although ako wala gid ko naga tiaw-tiaw da sa ila ako naga pakialam sa ila sini pagpangabuhi as long as okay man lang ila sini iya nga pag sinalayo ipro ato ya Miss Just ang patungagi ko sa ila. Sumugod sadto sang gin-meeting ko na sila nga apat. Daw nagkakanay-kanay. Daw wala na ko kabati sa ila siniya nga hindi amo nga lainay buot, pagpabati-bati. Pero sining karon lang Miss Just samtang ginasulat ko ni Ari naman. May problema naman. Kag ini amo man gihapon sa ila man gihapon nga duha. Ti kung kaisa Miss Just do hindi ko na namian. Sa edad ko nga 57 anyos, gusto ko na ya magpahakuay. Gusto ko na ya makaangkon sang katawhayan. Arang akon si mga apo sa ila, no? Gusto ko mag-enjoy. Paano kami ka-enjoy kati mismo sa amon sulod sini nga panimalay? Kami mismo nga magpamilya. Ang may ginatuwag nga may division bangod sa ila siniya nga daw hindi pa ya mabuhian nga daw lainay sang buot bangod sa ila sini nga past. Ti amo ni karon Miss Just ang akon sini nga problema. Although nga ti kagamay man lang nga problema, pero once gani ang relasyon na sa sulod sang balay, amo ni wala sang harmony. Kag daw hasta ako'y apektado. Kaya daw hindi bala kami tulukay sang tadlong sa isa ka isa, especially ning duhangan ni. Ti kung may mga family gatherings kami, kalabanan, ako ginaiga pamuno, kadto tatuo. Ti may trabaho pa man ako Miss Jazz, kag may sweldo man ako, kag ang amon siniiya nga negosyo sa akon bana sa gyapon ara, sila man nagani ang nagabulig dira. Ti ako pangita ko paagi nga maka-get together kami. Kung may birthday, ti galakat kami sa gwa. Ti galing kay kung kaisa nagahipusay man. Bangod sini, ti pila man lamang kami. Ako, ang
akon siniduha ka makabataan kang ila sini iya nga mga partner nga nagilinaway. Asa ang duwa namon ka mga apo kun arang ka magulangan ko ti damo-damo kami pero kun wala diyan ka magulangan ko nga bata kay ato tuyang iabana sa Manila didto na sila ya. Ang ako siniduha ka mga apo sa ila. Kami lang pero kung kaisa daw wala pa nagatingugay. Ti hindi ko na namian, Miss Jazz. Gisulat ko ini agod nga makapulo pa utwas man kag nangin kabahin na ang Bombo Radyo ang akon siniyang partner. Mauko din ako nga tagpalamati sa inyo siniyang estasyon kalakip na dila ang imo si platuntunan kahapon lamang. Kabay pa Miss Jazz nga nakahatag man ini sang gamay nga entertainment o koleksyon sa mga tagpalamati mandira na ikaw gid mismo ang nagaagda nga magpadala sa mga kasaysayan sa kabuhi. Tubtub lamang diri Miss Jazz sa akon si pagsaysay. Salamat ged kabay pa nga mabasahan mo ang akon sini nga sulat ang tagpadala si Nanay Lolita, 57 years old, sang Banwa sang Pontevedra. Tuod na no, bisan ano pa ka-close sang magpamilya o kaisa, no? Once gani nga may ara na balasang ginatuwag malanga katungdanan, no? May asawa na, kang may makabataan na or may bana na, no? May pamilyado na. Once gani nga maglinumunay na daya, hindi ginay makuha nga maglainay buot or magka-conflict, no? Mga kati lainagid man, no? San sa ara ka nga single ka, kaya kada sa imo si maginikanan, no? Although nga sa inyo, it's a different story, kaya ka okay man lang sunod pa kaya sa imo Nanay Lolita. O galing ining mga topic amo pa ang daw naga-cause, no? Sa inyo sila iyang division sa magpamilya or ang harmony kung kaisa ti wala wala nagatinulukay, sang tadlong, nagalainay buot, nagahipusay. Tiya mo na tuod ang sa isa sa sulod sang pamilya, no? Gamay man lang ni aton si pamilya mo, no? Pero once gani nga magka-problema ini kag hindi maayo ang relasyon, no? Gamay ni tuod pero dako ni nga epekto kon amo ni ang sitwasyon, no? Nga magpamilya kita ya ka galainay patabuot. No, galainay pa kita sang ano ni gani naga-ilinaway kita. Although nobody's perfect individually, wala sang perfecto, wala sang perfecto nga relasyon, wala sang perfecto nga pamilya, no? May lainay ginaya buot, may conflict ginaya mag-arise, pero at the end of the day, aton dumdumo, no? Isa lamang kita ka pamilya. What is family for, no? When you say family, there is love, there is support, there is loyalty, no? Tanan nga positibo, no, nga makitaan yara sa sulod sang pamilya, no? Although dala naman na mga negative aspects man pero dapat ang ipangibabaw diri amo ang mga positibo, ang pagpalanggaanay, no? Pagpinatawaray, no? Although hindi man kabataan nimo ang sa dugo ang nagailinaway, ang topic man lang, pero ikaw ikon pwede pa man lang liwat nimo Nanay Lolita nga maistorya ina sila nga duwa. Titipunon mo naman sila. No, sa ngalan ba lang may edad ka na, no? Dapat they should respect you as the matriarch, no? Bilang man ila siniiya nga ikaduwa nga iloy ining nakatapik nga duwangan no? Dapat and at the same time sa ila man. To hindi man manami nga ang mga past nila dalon da nila sa ngalan ba lang nga may bag-o na sila nga pamilya, no kabay pa, no? Dalon man sila sa pagpangamuyo ang bugos nga pamilya, no? Kabay pa nga masulbar ini kag ma-iron out, no? Ang ining ma-straighten up ang ining problema sa inyo si pamilya. Kung pwede pa man lang sila nga istoryahon liwat kag pahanumdumon kay hindi na kamoy mag-ilinaway. Kay apektado pati ang inyo si makabataan, no? Ang mga apo ni Nanay Lolita. Peace, there should be peace and harmony and ginatuwag ba lang forgiveness, no? To forgive always. How much more ang miyembro sa aton sininga pamilya.
Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Salamat kayo sa inyo sa paupod. Kung kamumbera man sa kasaysayan, kaangay sa kay Nanay Lolita, 57 years old, Sambanan sa Pontevedra. I-email sa atong sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. As always, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, hindi man kita perfect. Kung sa amon sining little flock, where imperfect people are perfectly welcome, no? Lablang kaintindihan kita kay full of imperfections kita, no? Wala sang perfect, pero sa sulod sang pamilya, it should be ang ginapangibabaw, love, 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 mga kabombo. So, wala kita sa panahon, but before that, ari-anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm, chapter 23, verse 4, nagahambal. Isa sa mga dapat i-embrace naton, no? Nga mapromisa sang Diyos, nagahambal. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Katahom nga promisa, labing naging sa tion nga ti, ara kita sa kadulom natin Sarlimin, nga ara kita sa dalan nga magabiya na kita diri sa kalibutan, no, ang kamatayon, pero kalakip man dira kun sa tion bala nga yara kita sa dark tunnel, no, bangod kay ti yara kita sa ginatuwag nga mga pagtilaw sa kabuhi, no. Hindi kita malingkang kay ara ang Dios sa aton. He is Emmanuel, God is with us, no. Because of the Lord's great love, we are not consumed. For His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Lamentations chapter 3 verses 22 to 23. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na inisagyapon nyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
kabombo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagaparisto. Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hi. Hello. What can I do for you? Mamangkot lang ako ah. Ano ina? Hindi ka lang makig ha? Mamangkot lang ko. Sure. Kanami sang dughan mo. Matuod balay na? Natural Hindi niya piki. Wala daya. Wala retoke. Wow! Kaswerte si mo. Kabalo ka. Amo na nang madugay ko kay ginapantasya. Ay, sano pa yan ako sila makaangko nga dughan man? Wisit nga aki ato ay. Kundi, wala na lang gid ako nakapamahaw. Mayo lang,
kay may bilin pa ako nga bugas. Ang sudan niya, makautang lang ko kay Uray Talong. Ay, matulog na lang gani ko Kinagainit ang ulo ko. Ba? Tisi? Oo, ako maninay. Uy, kadako nagali sa imo ba? Pila ka na? 15. Ha? Hamak mo? 15 ka na? Samtang ako si Cha man gihapon. Nagdahog kapagid maninay. Ay, amo ginabalang na namian ko si mo ihada mo. Kay nagasugid kagid sang matuod. Maninay, mangayo tani ako bulig sa imo. Ano nga bulig? Kabalo ka. Naghandom ako nga magsulod sa club bilang GRO. GRO? Buot silingon. Guest Relation Officer? Oo, maninay. Ati, mayo man ina GRO, ang meaning sina kaplog. Ay, amo gali maninay? Oo. Ginklas ko lang ang pangalan Anong buhaton ko para mangin maayo ako nga GRO? Tuanay ka balatisi? Kabata pa gani sa imo ho? Kagka-inosente ka pa? Nga agit ka lang amo ginang trabahong sudlan mo yahaw? Ikaw gani maninay, amo man. Idol ta nga daan niya. Hala sige. Kung gusto mo gid nga magsulod, o sige. Sa amo sina nga obra, ikaw ang bahala Ano ba lang gusto mo nga mahibalan? Tuod ba lang nga damo da lalaki? Oo Kung tani, wala lang lalaki no. Kundi, magutom ka kung wala lalaki Tuod gali no. Ano pa ginang buhaton ko maninay? Una, ma-display ka. Para nga maka-attract ka sang lalaki. Kag kung may makakursunada sa imo, tuduhan mo sa pagpamalakpak. Para nga madamo ang kwarta mo Pamalakpak lang. Baka kwarta dayon ako. Gaga! Mamalakpak ka para nga makapalapit ang waiter. Kag tapos, ma-order ka sang beer para sa imo tibol. Amo gali? Oti, ano naman ang imnon ko maninay? Imposible man nga gatas na. Siyempre ladies drink. Para nga may porsyento ka. Te, natandaan mo man ang ginpanghambal ko sa imo? Oo maninay, natandaan ko.
Good. Husto gid si Maninay Chacha. May nagkuha dayon sa akon nga lalaki. Kag makakita ako diri sang dako. Ara, may nagpalapit sa akon nga lalaki nga may bukol. Kag layod pa. Kabalo ka. May paagi para makakita ka sang dako. Oo. Mamalakpak lang ako sang madamo. Kuan, magluwas dira, may paagi pagid nga makakita ka sang dako. Ha? Paano? Hindi lang dubling kitaon mo dire, kundi triple gid ang kitaon mo kung Ano? kung ihatag mo sa ako ng imo hupya. Hupya? Ihatag ko sa imo ang hupya ko? Oo. Kung amo, magsunod ka sa akon, kay ipakita ko sa imo ang hupya ko. Ina iya. Diri ka lang ha. Diri ka lang. Kay kuhaon ko ang akon nga hupya. O sige na siga ha. Kada sa maano na gid ako. Oh, hindi. Ginsubayan. Ha? Ang ano? Ang hupya ko. Taslo ini kabilog. Gid bakal ko kaina kay balunon ko. Pero ginsubayan na. Hindi. Hupya gali nga tunay. Dali lang ha. Kay kuhaon ko anay ang mga subay. Animal nga mga subay ay parihos sa imo. Maluyagon man magkaon sa ngopya ko. Mamati ko anay radyo Kasubo diri sa balay. Basi may maayo ng subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo nga may LED light, flashlight, sticker sa mumo radyo, kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Nag-faster naman ang iyang kuan background. Natimingan ko naman si Tito ba? Dear Tito, tawag lang ako kay Rika. Ini nga akong problema parte ni sa akon nga tagpangaluyag bala Tito nga tawgon ko lang kay Chris. Ining si Chris mabuot man kag maitsura ugaling kay tama ka torpe. 5 ka tuig na nga nagapangaluyag sa akon Tito. Apang hasta subong, wala gid siya sa nahambal sa akon, magluwas lang sa maing gabi, Rika. Nagsulod sa akon pensar Tito, nga kung hindi ako mag-move,
Base ba kung maglaon na lang ako? Gani isa sadto kagabi, naghatag ako sang motibo sa iya. Ginsilingan ko siya nga isa lang ako sa balay. Sa madason pa nga semana mapauli ang akon ginikanan. Tito, nagdalom ang iya paminsaron. Nagpaminsar siya anay, kung bala nagget siyang akon buot silingon, dayon niya tintog, kag nagsiling, mapauli na lang ko kay makahuluya kung makahibalong mga tao nga wala kagali upod. Agoy! Wala pagid ako mag-surrender, Tito. Nagsiling pagid ako sa iya nga mahumlad ako banig para nga makapahuway siya. Pero nagsabat siya nga nahuya siya kuno kay ako pa kunong mahumlad sang banig para sa iya. Agoy! Kag wala kugid mapunggi si Cristito. Ay nagpauli gid saya bisan gabi na kag madulom para lang makapahuway man kuno ako. Abaw! Amo gid na ang problema ko dito. Ano ba ang buhaton ko para nga madula ang katurpis ang lalaking iniman? Ang imo tagpasakop, Rika. Pamatian tabing laigay ni Tito. Rika, day, daw wala kagid bala maasahan sa imo tagpangaluya gay na mo. Ang mayo sa iya sina, hanuton mo sang 2x2 para nga maumpawan. Sa sina, hindi na siya makalakat kag mapilitan siya nga magpaligad sang gabi sa inyo balay. Kag ikaw nang bahala sang tanan Kag ariban ang amahanon nga para sa imo. May timsong pa. Amo nang katapusan sang isa ka verso, panyo nga palaran, itaklap sa ulo itaklap. O hindi, kanta man sa ambilasyon, buot silingon, patyo na lang ang nubyuya. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sining palatuntunan, Provincial Jail. Tawga lang ninyo ako sa ngalan Mayang, nagapanuigon sang 50 anyos. Ang akon bata, 3 kabilog, kag 10 babaye. Gani, ginatawag namon sila sang akon bana nga si Fe, Esperanza kag Caridad. 10 ini sila may mga itsura, kag ginahalungan ginamon sila sang maayo. Ang akon bana, tawgon ko lang kay Militon. Ang trabaho ni Militon, nagapamakyaw sang isda, kag ginapautang sa mga panting. Gani bisan paano, baka kita man siya sang kwarta para sa amon papangabuhi. Bangod indi gid man dako ang iya makita, hasta lang high school ang natapusan sang akon 3 ka anak. Handom ko, bisan paano, makapamana sa magaranon ang akon 3 ka anak. Diri sini nga bahin, suguran ko ang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Fe,
Esperanza, Caridad, ginpatawag ko kamo kay may hambalan kita. Ano ina, Nay? Parti ini sa inyo nga kapalaran. Kag ikaw ang magulang Fe, dason ikaw Esperanza. Kag ang ikatlo, amo si Caridad. Anong ihambal mo, Nay? Gusto ko makapamana kamo. Hindi kay sa gusto-gusto lang, ha? Gusto ko may patakaran kita nga dapat sundon. Ano nga patakaran, Nay? Inang ginatawag bala nga according to edad. Ano nang according to edad, Nay? Ang buot ko silingon, amo ini. Ang una nga magpamana, dapat si Fe. Bangod siya ang magulang. Kag ang ikaduha nga mamana, amo si Esperanza. Kag ang ikatlo, amo si Caridad. Pero, Nay, paano kung makauna pamana si Esperanza? Hindi siya anay magpamana Pahulaton anay niya ang palamanon niya Hulaton anay ninyo nga ang una nga makapamana, amo si Fe. Kabudlay man sina nga patakaran, Nay man. Mabudlay? Kay para ini sa inyo nga kayuhan? Para nga wala sanggam mo? Hindi ka mo magdululungan sa pagpamana? Bangod kinahanglan, makilala anay naton ang inyo nga palamanhon. Kinahanglan, may maayos yung nga pangita. Kag ang importante sa tanan, tanawo naton ang iya pamilya. Bisan pigado lang siya, basta may mapabuga lang siya nga dungog. O, matag na malay na? Oo, Nay. Oo, Nay. Maayo kay nag-atagana kita. Kag hindi ka mo magsako, ha? Kadamo sang lalaki. Kag kinahanglan, makapamana ka mo sang lalaki nga may ipabugal. Oo, Nay. Sino atong tao nga nagpamasyal sa imo, Fe? Si Aldo, Nay, Diin mo siya nakilala? Kay balo ka naman, Nay. Nga nagatrabaho ako bilang manugtahi sa isa katalhayan. Kag si Aldo, suki namon. Kag wala ko maghuna-una nga mga luyag siya sa akon. Kag kada magpauli ako, Nay, ginadulong niya ako. Kibasi kung may matabo ko nga malain sa akon. Kadamo nga daan mga adik subong, Nay. Kung sa bagay, maayo man ina. Pero kinahanglan, kilalahon mo gid si Ana sang maayo. Kay balo ka naman sa mga lalaki. Kung nagapangaluyag pa lang, nagapakita sang tanan niya nga kaayo. Pero kung matapos na gani, nagapagwa na sa sang batasan niya nga perdubal. Miga takya, maayong adlaw sa imo Uy, ikaw gali miga mayang? Miga, hindi ba lang nagsiling ka sa akon nga may kilala ka nga maayong manugpapot? Sa kalalangan sang card reading? Aba, oo, tagadalisay na siya. Tanda sa mamakot mo. Kagang tanan nga ginpakot niya sa akon, nagtuod gidya mo. Ginpakot niya nga si Mrs. Andres. Malakat sa abroad. Apang sa dito na siya sa abroad. May lalaki nga naghando sa iya sang lansita sa iya kilid. Mayon ang gano'n kiway siya mapatay mo. Ha? Ay, matuod miga takya? Ay, sino ang naghando sa iya? Ang kano Ha? Ay, nga ginando siya? Aki gali ang kano sa mga Pinoy dito. Amo na, ginakastigo nila mga Pinoy. Kay kuno, ang mga Pinoy,
amo nagadalas ang pandemic sa ila? Ha? Ay matuod? Nataktan gidiya? Oo. Manakita gid kuno sa card reader ang dugo nga nagalapta sa dupa. Ay, amo gali miga? Oo daw. Ati miga, opdi ako sa iya. Nga aw, sino ang ipapakot mo? Si Fia. Ang bata ko bilang nga magulang, haw. May nagapangaluyag sa iya. Kagusto ko, mahibalaan ang karakter sang lalaki nga nagapangaluyag sa iya. Di, mapaktan man niya bala ina, miga? Ay, oo mapaktan niya na. Dadali na bala? Malakat ta. Tungod gusto ko gin nga mahibalan kung ano nga mga sahi sang lalaki ang nagapangaluyag sa akon mga anak. Ginkantuan ko si Miga Takya, kaginhagad ko siya, nga opdan ako sa isa ka card reader, agon magpapakot. Sa pagpadayon ko pagid. Na, amaning balay ni Mig Turyong, ho? Turyong? Turyong ang yangalan? Si Arturo ang ngalan niya. Kani si Turyong ang hayo niya Tadali, masulod ta. Ang yasalas, nalibutan sa malapad ng mga pulungkuan. Para ba lang madamo ang makapungko, haw? Tadali, masulod kita. Sige. Baw, maayo kay jutay pa lang ang tao, Miga Takyan, no? Katigulang naman na sa iya, Mayo gani kong tigulang. Para nga sampaton sa eksperyensya, balahaw. Mayong adlaw, Mig Turyong. Ay, maayong adlaw man, Takya. Oo, ako ni Mig Turyong, Ay, gali, amo ning amiga ko, ho? Mapapakot siya kuno sa imo? Ho. Maghulat lang kamusang makadali, ha? Kay tapuson ko lang ining isa ko kasuki. Ati, huumig Turyong, Anong maalagad ko sa imo, Miga Mayang? Ipapakot ko lang ang boyfriend sang akon nga anak. Boyfriend sang anak mo? Oo, migo. Ay, gali. Sino ang ngalan sang boyfriend sang anak mo? Ang boyfriend sang akon anak, amo si Aldo. Aldo? Haring akon baraha. Balasahon ko anay. Ara. Katiin na. Oo. Balasahon ko liwat. Naghaboy siya sang pito kahot o nga baraha sa lamisa? Amo ining boyfriend sang bata mo nga si Aldo. Sa baraha nga ini, mahibalan tang inap kapalaran pati na sang anak mo. Nagapanagutsot ang manug card reader? Ining isa naman katumpok ang balasahon ko para makahibalo pagid kita sa madason nga matabo. Malain ini.
Malain gid ini. Nga amigo Turyong, ha? Anong nakita mo sa baraha? Hindi ka lang magpahinali, ha? Apang ining boyfriend sang anak mo, may matabo nga malain sa iya. Ha? Si Aldo? May matabo nga malain sa iya? Oo. Nakita ko nga madamo sang dugo. Kag si Aldo, nagahamyangon sa tupad sang madamo nga dugo. Oh, Diyos ko! Mapatay siya? Ay, sino ang nagpatay sa iya? Amo inang hindi masugid sang akon baraha. Apang ginapagwa sang baraha. Anay ka? Ay, ano ining nagatumpok sang... Amo man gihapon? Malain nga pahibalo. 3 ka maitom nga pakang. Oh, may malain gid nga matabo sa Aldo nga ini. Kag kalisod ang maaguman sang anak mo migamayang. Amo gali? Oo. 50 pesos galing balayran mo, mayang. Ate, oo. Anay ka ha. Kay makuha lang ako ng kwarta sa akon kahita. Ari. Ari na, Aring bayad ko. Salamat. Wala sing anuman, Ay, magpangamuyo ka lang. Nga hindi madayon ang ginapatunda sang akon baraha. Oo, migo Turyong. Miga takya, dali na. Miga, mainom anay kita sang soft drinks, Kay kalain sa pamatyag ko. Daw nagmala ang tutunlad ko. Amo man ako. Bukalain sang ginhambal ni Turyong man? Oo man. Matuod ayan at tumiga takya. Ay, ambot Pero tanda na siya magpakot ya. Basi matuod. Kinahanglan gabisan paano, mapaandaman mo gid si Fe. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, ang tanan nga palamangkutanon ko bahin sa pagbiya ni Luis sa akon, nasabatan na ni Lyok. Tungod si Luis kag si Lyok, isa lang. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, shit! Wow! Kaswabe sa imo magpamuyayaw, tol. Bakadto kita sa istambayan ta karon. Madamo kuno sang babes dito. Amoy nang kinahanglan mo para magbalik na ang imo nagalupad nga kaisipan. Ano? Malakat kita karon? Mapasko anay. May kaladtuan pa ako eh. Wow! Duha na kasi mana nga may ginakadtuan ka. Check attendance na? Isa ka pa mangkot, isa ka sabat. May ginaseryoso ka na bala karon? Ano nga seryoso man? Kilala ninyo ako, bro. Wala na sa bokabularyo ko. Wala, gid bala? Mga gago. Wala ko sa plano nga mangin bading, no? Kamugoro. Mas gago ka eh. Wala kami ang plano nga mangin amusina, Kanugo na sa mga kaliwat namon kung magbading kami. Mga bro, oh? pasanay ako. May kilatuan lang ako. Importante, gid.
Ati, okay Pero kung ano, gilman nila, ihamba lang sa amon kung kinanglan mong bulig Okay, best friend Diri na lang ako mahulat sa imo sa pool. Okay, bye. Ay, bahala na. Apang isugid ko na ang tanan kay Elena. Nga hindi matuod nga kami ni Mark. Kag nagpakuno-kuno lang kami para sa ilang nga duha ni Luke. Ay, hindi na ako magbutig Hindi na ako magbutig sa ilang nga duha ni Luke. Bahala na kung maakig sa akon si Mark kag hindi ko na siya makita. Total, malipayo na ang tanan. Amoy ng plano namon sang una Ang tanan, scripted lang. Nakabati ako sang tikang. Ay, si Elena na ina. Kinahanglan. Sigiran ko na siya. Para nga matapos na dayon. Best? Una sa tanan. Ipangako mo nga maeksplikar anay ako sang tanan. Wala siya nagsabat. Buot silingon. Nagapasugot siya. Best? Hindi matuod nga kami ni Mark may relasyon. Kag ang tanan, scripted lang. Ginhimo na mo na to. Agod nga kamo ni Luke, maghangpanay kamo sang lubos. Mahimo nga maakig ka. Pero hindi bali Ang importante, nga kamo ni Luke, malipayo na. Bisan masakit. Nga matapos naman ang amon pag-inartista ni Mark. Pero, best, I'm sorry, Gido. Dapat, tani. Nagpati na ako sa imo. Dapat, tani. Wala na lang ako nagpalapit kay Mark. Natunan ko na siya nga higugmaon, best. I missed him. Apang wala ako sang mahimo, tira. Karon, nakahibalo na ako sang akon leksyon. Uy, makailinit. Pero ginahigugma ko siya. May nagdakop sa akon nga duha ka kamot. May naghalok sa akon bibig. Si Mark? Siya galing ara sa likod ko. Samtang nga naghahambal ako. Kag hindi si Elena. Hindi na kinahanglan nga hatagan mo sa katapusan ng tanan. Wala ko sang plano. Gakalimtan ang tanan, Yuri. Mark? Sa una pa, ginahigugma ko na ikaw. Ginahigugma mo man ako, Mark? Oh, Yuri. I love you. I do. Nga natapos ng ila pagpakuno-kuno ni Mark, kay nagmadinalago ng plano nila sa amon ni Luke. Gani, nagplano siya nga ituad sa akon ang tanan. Apang amo na lang ang iya kakibot, sang gintuad ni Mark, ang iya balatsyagon si Nika Yuli. Sa pagpadayon ko pa kadamo sang ginpamakal ko ba? Kuntani, gindala ko na ang silyok. Agod nga may madalas ang akong mga ginpamakal. May nabungguan ako. Kag nagkalahulog ang ginpamakal ko.
Puluton ko. May babae nga nagbulig sa pamulot sa akon. Kilala ko siya. Si Brie. Uy! Elena? Sinong maguna-huna, no? Nga makita ay naman kita liwat. Ang pinutos mo. Salamat. Pasensya ka na ha, kung nabungguan ko ikaw. Ano abi kay tanga ako kagbulag pa. Akong ginatumod niya nga tanga kag bulag. Kastiguhon ko na siya karon mo. Pasensya man ha. By the way, babae man ako Gani I care for you. Anong buot mo silingon? Nakilala mo gid bala ang lalaki nga nagapalapit sa imo? Nga Basi kung hindi mo siya kilala. Basi ginatago niyang sekreto niya nga malaway. Kag ulihi ka nilang makahibalo nga nagalikaw ka sa isa ka manog. Apang nagsulod ka gali sa puluyan sang kobra. And by the way, nakasal na gali si Luke sa iya fiancé. Hindi ka bala imbitado? What? Bye! Hindi. Ano ini? Ato, may newspaper nga ginabaligya sa counter. Pabasa ako dira. Ari, basahon kong newspaper. Businessman Luke Villamore tie the knots with fiancé Melissa Melendres. Matuod kun amo ang ginsiling ni Brie. Diyos ko. Nga nabuhay pa ako. Nga wala pa ako mapatay. Kaalyok. Diyos ko. Kalain sa pamatya ko. Mapungkuan na ako diri sa ikat sang talan. Kagsalamat. May bangko diri sa simento. Sang nagligid ka si Mana. Nagpangabay siya kay Yuli na makigambal sa akon. Apang karon. Ano? Mabasa ko na lang sa periodiko na nakasal na siya. Nakulan. Habang hindi ako makatindog. Hindi na ako makasara nga magtindog pa. Nakasal na siya. Kagako. Ari diri subong. Nagahibi sa ulan. Hindi pa na nagsiring na ako sa imo kaya hindi ka dapat magpanigo sa ulan. Shock! Bilis ugat ko ikaw, Elena. Nagkanto ako dali para makita ka. Dali na. Ato na sarakyan ko sa ulan. Nagaulat. Yok! Ano ginabuhat mo diri? Ginasulod ko ikaw, Elena. I'm sorry, Elena. Wala ko sa handong nga tagunan ni sa imo. Apang nagaulat lang ako sa gym.
Bagod na hadlok ako. Nga madula ka liwat sa akin. Hindi ka na magpalapit sa ako, Nilog. Wala na sa magkantuan ang aton paghambalanay nga ini. Kani palihog. Untatan na naton ini. Hindi ka magpalibog. Napatawad ko na ikaw. Hindi ko na bala ako mahal, Elena. Nga nga'y pamilit mo nga sabton ko, ina. Huwag. Hindi na pagdugangi ang kasakit kinabatyagaan ko. Hindi na. Wala ko sang serious nga girlfriend. Sa isiri mo sa akon, nahulaton ko ikaw. Naghulat ako sa imo. Ginsunod ko pagani ikaw. Kag wala ko maglaom. Nga mabalik ka gali sa akon. Lyok, nagkaibalo kita nga hindi na pwede. Bisan ano pang buhato naton, hindi na pwede. Kani palihog, hindi na pag-ipamilit ini. Hindi ako magpasugot, Elena. Hindi. Lyok, puyi ako. Hindi. Lyok, gusto na. Hindi na ako. Abot mo si Ringon. I-give up mo ng tanang sa aton, Elena. Ako? Ako mag-give up? Buang ka ba, Lyok? May asawa ka na. Ano? Palihog, hindi ka na magpakuno-kuno pa. Kalimtan na naton ini. Kabuangan ini. Ang sino nagsiring sa imo? Nga may asawa na ako? Lyok, hindi ako pagbuhat tanga-tanga. Sugiri ako. Sa ano ako makapakasal sa babae? Kung ang babae nga ipakasal ko, ginulat ko sang 7 ka tuig. Kag ang babae nga ina, amo ikaw. Sa ano ako makahimo nga magpakasal sa babae? Kung ang babae nga gusto ko nga makaiping sa bugos ko nga kabuhi, amo ikaw. Sugiri ako. Sa ano ako makapakasal kung ikaw ang ginahigugma ko? Pamatuloy ako, Elena. Hindi ko naman to sang tanan. Sugiran ka ikaw. Ang ginkasal kahapon among akon pakaisa. Ano? Anong ginsiling mo? Hindi ikaw ang ginkasal kahapon, Lyok? Hindi. Tungod madama ako sa pakaisa. Aploy, nga wala ka dayon magsilingaw. Patyan mo ako sa heart attack, ha? Nga ang aginbayaan mo ako nga maghibi sa kamo sinihaw. I'm sorry. Lyok, sorry man na. Sorry. Nga wala ko ikaw pagatagan sang tsansa nga makapaatag. Elena, buhaton ko ang tanong. Agad na magbalik ka lang sa akon. Hindi ako magpasugot na madura ka pariwat. Hindi na kinahanglan. Hindi na kinahanglan nga maghulat kita sa matugal, Lyok. I love you. Oh. Will you marry me, Elena? Yes! Yes, Lyok! Oo! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song.
Kasal kami ni Lyok, kag si Yoli ang akon maid of honor, kag si Mark naman ang best man ni Lyok. Kag nakaangkon sang happy ending ang akon diary. Tubtub diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat Dear Diary, Elena. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 16 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Hunyo 3, 2022. Kagaron dito na kita sa ato sa ring mga headlines, mga beneficiaryo sa 4Ps tunga ang pananawan ang okontunga ang pananawan angot sa ginaplano nga tingbo ng paghatag sang conditional cash transfer. Sangguniang panglunsod sa Bacolod magahulat lang kung ano ang plano sang Albi administration sa proposed Bacolod Mascara Coliseum. Mga konsyal sa Bacolod may koko sa anti sang urang nga sesyon sa Hulyo para sa committee chairmanship. Pila ka bahin sang Southern Bacolod kag bago magaka-eksperyensya sang 12 ka-oras nga brownout sa Domingo, halin alas 6 sa aga, tubtob alas 6 sa hapon. Lalaki nga naniro sa duha ka empleyado sang Kalanaan sa Barangay Sumag sang Miyerkules nadakpan sa Hiba, Maylan. Pila ka analyst aminado nga sala ang desisyon ni Coach Steve Kerr sa fourth quarter gani napierde ang Golden State Warriors batok sa Bolton Celtics sa Game 1 sang NBA Finals. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ato sa ring mga headlines. Kagaron lito na kita sa mga balita pod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kagakoroman si Bombo Pon sa Espino sa detalye sa aton nga mga balita bisan pabor sa plano nga tingbo na lang ang paghatag sang conditional cash transfer sa mga beneficiaryo sang Pantawid Pamilya Pilipino Program. Aminadong isa ka beneficiaryo sa Negros Occidental nga kinahanglan nga hindi magsalig sa ayuda sang gobyerno. Tinikdan nga daw gipahig ni incoming Secretary Erwin Tulfo nga nagaplano ini nga himuon nga isa na lang ka bagsakan ang paghatag sang ayuda sa 4P sa baylong ihatag ini kada bulan. Sunod kay Tulfo sarang manegosyo ang 12,000 pesos tubtub sa 14,000 pesos kunting bon hatag sa beneficiaryo sang sa mahatag sang 1,200 tubtub sa 1,400 kada bulan. May mo man ini nga madugangan sang pang livelihood agud nga mas dako ang kantidad kangay sang 19,000 tubtub 20,000 kun sa diin makasarang na ang pamilya nga magtindog sa ila ka gulingon nga tiil. Sa interview sang Bombo Radio kay Emily Arda sa Barangay Gudgud, San Carlos City nga nagabulante sa Otanon sa Libertad Market, paborable man kung tingbon hatag ang ayuda bangod makatingob man sila bakal sa bugas samtang ang iban ang itiganan na lang para sa emergency. Apang aminado ini nga hindi dapat magsalig sa ayuda nagikan sa gobyerno kundi mangita sang iban nga paagi agud nga may dugang nga income. Suno kay Arda, piyan-piyan lang ang ginhatag sa gobyerno. Si Arda ang may isa ka bata nga kwalipikado sa 4Ps bagod naguntat ang iban. Amo sugot ko kay nga makatingob ka bugas kung mga problema hindi man po nakaisahon mo kagasto kung ano mo lang kung may mga importante gid hindi po kaya mo po na imusaligan mangita gid ka paagi na makakuan ka kay ang iya sa bata mo gina pag eskwela mo gina ang gi-release hindi man na nga amo lang gina ang saligan gid nimo abag-abag mo malang na para nga hindi ka malataman kalisod. Ang kabayan sa pagpahayag sa isa sa 4Ps beneficiary nga si Emily Arda sa Barangay Kudkod, San Carlos City. Mas pabor ang isa ka beneficiaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa siyudad sang San Carlos kung bulanan lang ang paghatag sang conditional financial assistance nga ginapaagi sang gobyerno sa Department of Social Welfare and Development. Suno ka incoming Secretary Erwin Tulfo, tunaan pa sang eksperto kag social workers ang iya suggestion nga tingubo na lang ang paghatag sang ayuda kung sa diin posible nga suguran ini sa pili nga mga barangay antes ipatuman sa bilog nga pungsod apang kung hindi madinalagon magabalik na sa 4Ps nga bulanan. Tuyo kung tani ni Tulfo nga gamiton para sa livelihood ang nasambit nga ayuda gani mas makabulig kun lamsam ang pag-release. Sa interview sa Bombo Radio kay Emelory Dinglas sa Barangay Kudkod, San Carlos City kag nangin beneficiaryo sang 4Ps halin sa tuig 2009 mabudlay kung tingubo ng ayuda bangod mahibo nga maubos ini gilayon. Bangod sa private school, naga-eskwela sang senior high school ang bata ni Dinglas, mapilitan gid ang mga ini nga magasto sa ila kaugalingon nga kwarta kod exam na kag wala pa ang ayuda nagkan sa DSWD. So sa Iloy, mas maayo ang subong nga setup nga bulanan ang panghatag sang ayuda. Bangod kung alang-alang ang bulante, may ibakal sila sang bugas. Apang kung desisyon sang incoming secretary sa iya nga lamsam ang ihatag respetuhon ini sa mga benepisyaryo.
Kung tingkon tumon, ano pa nga bola na naon mabaton, tinuway na klase, di tapar, gapon kami tiskulahan bayad. O, sa among gid, kami dahil mabayad dito. Pero kung among ginaiya decision, why man may mahimo, sunod mo lang gud kami. Pero kung sa akon lang, maayong gito kwan lang. Normal pas karon nga release ba? Oo. Sa ang bulan. Kada tuman. O, kay kung itingob, kung way bugas. Problema gid ang bugas, number 1. Then, number 2 lang ng eskwelahan. Ang kabayan sa payag ni 4-piece beneficiary nga si Emelory Dinglas sa barangay Kudkod, San Carlos City. Magahulat lang ang sagudapang lungsod sa Bacolod kung anong plano sang Albi Administration sa proposed sa Bacolod Mascara Coliseum nga nagabalor sang 800 milyon sa pesos. Kasunod sa proklamasyon bilang masunod nga alkalde sa Bacolod, ginpahayag ni Mayor-elect Albi Benitez nga nagaplano ini nga i-repurpose ang pundo para sa konstruksyon sang Coliseum para sa mas barato ka mas simple nga convention center o trade center. Naka-example si Benitez sa opisyalis ng City Engineers Office kag Development Bank of the Philippines sa construction site sa Barangay Alihis kag iyagin pahayag nga kun i-repurpose ang Coliseum ma-align sang local government ang pundo para sa redesigning kag rebuilding sa mga merkado sa syudad. Ang Mascara Coliseum ay isa sa mga priority projects sa city government kag ginpunduhan sang 1.7 bilyon pesos nga loan sa city government sa Development Bank of the Philippines o DBP. Sa interview sa Bobo Radio kay Bacolod City Vice Mayor Elsie Pamilyaran, executive branch ang magdesisyon kung daynon o kung ligwaton na proyekto kag maghulat nang ang sangguniang lungsod kung may kinahanglan nga aprobahan o kung i-ratify nga kontrata. Bilang legislative body sa kay Pamilyaran, nagahatag lang ini sa approval sa ginahingo sa executive branch. Sa karon wala pa sang area ang vice alkalde kung pila na ka porsyento ang nasuguran sa Coliseum. Kung wala irrigation mo lang sa kontrata mo, ituhon ko yung mga priorities ng pagkong administrasyon. If allowed by law, on the part ng sanggunian niya, kung magsulod ang amon niya participation, ang ratification mo lang niya approval, ang ratification mo lang sa kontrata mo between the executive and the contractor. And in the case ng Coliseum, ang kwan bank kay ang pag-construction Coliseum through loan mo. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elsie Pamilyaran. Welcome para kay Bacolod City Vice Mayor Elsie Pamilyaran kung magatukod si incoming Mayor Albi Benitez sang Truth Commission kung makapungko na ini sa pwesto. Sa nauna nga pahayag ni Benitez, ang Truth Commission ang magakutkot sa nauna nga mga transaksyon sa Bacolod City Government kag magapasaka ini sa kaso kung mayara sa ebidensya para diri. Ang Truth Commission ang maga-investigar, maga-audit kag maga-assess ang tanan nga transaksyon nga ginapatigayon sang tinariknan bilang response sa demand sang publiko. So kay Benitez naghatag ini sa instruction nga padalman sa Truth Commission ang ilang masarangan bangod deserve sa mga Bacolodnon nga mahibaluan ang tanan nga natabo sa tinarikdan nga administrasyon. So sa Mayor-elect, luyag niya nga magsugod nga malimpyo agod hindi mabasulan sa natabo nga previous administration. Wala pa ginhingadla ng mga miyembro sa Truth Commission apang sa masunod nga alkalde ipagwa na ang pangalan sa mga ini sa mas madali nga panahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Pamilyaran, welcome niya kung may team nga tuguron si Benitez. Kung may diferensya nga makita ang team sunod sa vice alkalde sa ranggid hindi mapasaka sa ombudsman o kung sa Commission on Audit. So diri mahimo nga makabulig man ang Truth Commission sa trabaho sang COA. Suliton ko naman sa ari kami sa sanggunian, so kung may mga itop sila nga organization nga ma-audit or mag-check sa mga expenditures sa outgoing administration, so let's welcome that Bumbo Daniel. Only that nga after siguro kung makitaan sila nga mga diferensya, kasaka sila sa ombudsman or sa COA, welcome tayo na Bumbo Daniel nga mga development. Ang kabayan sa payag ni Bacolod City Vice Mayor Elsie Pamilyaran. May caucus nga patigunan ang sangguniang panlungsod sa Bacolod antes ang unang regular session sa bulan sang Hulyo agod nga meboraan sang minorya sa konseho kung ano ang mga komitiba nga nabilin para sa ila. Kaya nasa aga nagisoranay sa Vice Mayor Elsie Pamilyaran Councilor Al Victor Espino kag former Vice Mayor Trio sa Tanay Saison nga isa man ka Councilor-elect kung sa rin ila ginisorehan ang posible nga committee chairmanships. Sa interview sa Bobo Radio kay Pamilyaran, panindugan o kung panindugan sini nga bilang legislative body, dependent ang sagod ang panglungsod kag makatrabaho ini bisan sino ang nagapungko nga alkalde.
Suno kay pamilyaran, hindi niya ma-preempt ang desisyon sa SP apang kon para man lang sa kaayuhan sang tanan suportahan sa minority ang mga programa sang executive. Sunod diri may caucus sa July 4 kung July 3 antes ang una ka sesyon sang Hulyo 6. Agod mabuluan sang minority kung ano ang bilin nga committee nga ila uyatan. Santo sa tradisyon ang majority ang nagapili sang committees kag ang nabilin nga committee bang uyatan sa minority. Nakabutang naman sa internal rules ang regulations nga ang kada konsyal ang dapat may duha ka committee bang nga ginauyatan. Sa una nga sesyon sa SP suno kay pamilyaran may adoption sa internal rules apang subject ini sa amendments sa sunod sang 90 dias. Before sinada, makakokos kami siguro basit sa 4 or 3 so that mabalaan na siyang minoriya ang nabilin ng mga committees for them to chair. No? So the tradition and practice the mayoriya ang nagapili sa mga committees, mabilin dira ti makadto na sa minority. Only that nga ti under our internal rules and regulations kada konsyal dapat may ara siya at least 2 committees nga ginapungkuan or siyang chair. Si Vice Mayor Elcid Familyaran. Aminado si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga mahimo maritin sa mga konsehal nga miyembro sang majority sa sangguniang panunsod ang mga komitiba nga masami ginapili sang yara sang mayoriya. Sa interview sa Bombo Radio kay Familyaran, posible nga maritin sa pila ka konsehal ang ilang committee's chairmanship bangod sa re-elected, returning o kon veterano ang kalabanan ni konsehal sa majority team, magluwas kanday councilors-elect Thady Saison kag Jason Villarosa. So sabi si Alcalde, wala siya sa nakita nga problema sa pagtrabaho sa incoming members ng City Council, bangod kalabanan sa mga ini ang iyaman mga kilala. Bilang presiding officer sang sangguniang panglungsod, ang papel ni Familyaran amo ang pag-break sang tie kag hindi man makaparticipate sa deliberasyon. Sa Hunyo 30 sang udto, magatineras ni Familyaran sa sangguniang panlungsod agud go welcome ang bago nga set sa mga opisyales nga mag-assume sang ila palangakuan sa konseho. Posible po po Daniel, mga veteran ng councilors ang from the incoming new majority team, no? Except ang kay councilor-elect Thady Saison and Jason Villarosa. The rest are comebacking councilors. Ang dugang nga pahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. 12 oras nga power interruption ang maeksperiensyahan sa pila ka bahin sa Southern Bacolod, Bago City sa Domingo, Hunyo 5, halin alas 6 ang aga tubtob alas 6 ang hapon para sa maintenance activities sa National Grid Corporation of the Philippines kag Central Negro Selective Cooperative. Suno kay Engineer Rosita Nyungon, Engineering Head sang Seneco, iga shutdown sang NGCP ang Bacolod Reclamation kag Bacolod San Enrique 69 kilovolt transmission lines sa may kangtanan sa ongoing nga Cebu Negros Panay 230 kilovolts backbone project stage 3 phase 1. Bagon sa ni ngalitan sang Seneco ang power interruption sa NGCP agud makapatagan man sang simultaneous nga maintenance activities. Ang NGCP ang magailis sang nabilin nga wood pole sa bilang kabahin sang wood pole replacement program kay may correction man sa iban nga transmission line defects. Ang Seneco naman ang magapatagan sa preventive maintenance kag servicing sang 10 MVA power transformer sa Lagasan substation. Asenda Hilangban, Barangay Lagasan, Bago City kag Sumag substation sa Barangay Sumag, Bacolod City. Mayra man sang correction kag repair sa hotspot sang 69 kV kag 13.2 kV side sang Lagasan kag Sumag substation sa replacement sang defective auto recloser unit sang Hilangban feeders 1 to 4 sa Lagasan substation. May line clearing nagasakop sa reclamation feeder 1 to 5 sa Aslis Gonzaga feeders 1 to 6, Sumag feeders 1 and 2 kag HF 1 to 4. Kag may preventive maintenance naman sa distribution lines nga covered sang Hilangban kag Sumag substations kag Alis feeder 6. Giyan panganan man ang mga konsumidor nga i-turn off ang electrical switches para sa safety reasons kag kung mag-resume na ang power maghatag alay sang allowance nga pulo tubtob 15 minutos anti-switch o kung i-switch on ang tanan ng electrical appliances kag facilities agud malikawan ang power surge. Sumag makadto portion sang handumanan brown out hasta dito sa may Bago City. Ang diri naman sa Bacolod is ang gina-cover sang
palibot sa Sinico, pakadto dito sa may reclamation, pakadto dito na sa may flyover sa may Aranita, sapit sa may Mitsubishi. Kag ang downtown area, sa amo na siya ang aton scheduled power interruption this coming Sunday. Ang GCP, mas-schedule man sang maintenance nila, that's why may ara kami ride-on maintenance sa ila. Ikalitan na mo ng kimpo. Si Engineer Jose Tanyungon, ang engineering head sang Seneco. Samtang nadakpan na ang suspetsado nga nagtiro sa duha ka kaupod sa iya misis nga empleyado sang Kalanaan sa Purok Progreso, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod sang Miyerkules sang gabi. Ang mga biktima nga Sanday Michael Diopeta, 28 anyos, kag Jemar Berha, 42 anyos sa napilasan sa tuhod kag abaga, samtang ang suspetsado ang kilala naman kay Ronel Ray Castillo sang Pedrosa Subdivision, Barangay Alihis, Bacolod City. Kahapon sang hapon, nadakpan si Castillo sa balay sang iya pakaisa sa Purok 3, Barangay 4, Poblacion, Himamaylan City, paagi sa hot pursuit operation. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Romulo Hepilango, Deputy Chief sa Himamaylan City Police Station, pagkatapos ng insidente sa Sumag sa Miyerkules, nagpalagyo si Castillo sa Barangay 4, Poblacion, apang may nakatimbre sa mga pulis nga nasiplanatan ini sa lugar. So kay Pilango, nakigangot sila sa Bacolod Police Station 9, agad ma-identify ang suspetsado kag ma-verify ang iya nga itsura. Sa nakumpirmar na, gipatigayon na ang hot pursuit operation kag nadakpan si Castillo sa balay sang iya pakaisa. Nakuha sa possession sini ang caliber 38 revolver nga may mga bala apang lain ini nga armas sang saging gamit niya sa pagtiro kanda Diopeta kag Berha. So kay Pilango, nag-ilis si Castillo sang bayo, armas kag motorsiklo, antes nagbiya sa Bacolod kag nagpalagyo sa Himamaylan. Bangod wala ini sang dokumento nga legal ang pagposes niya sang armas, mga tubang ini nga sang kaso nga violations sang RA 10591 ukol illegal possession of firearms and ammunitions kag violations sang Comelec gun ban. Mga tubang pagilinis ang kaso nga frustrated murder bangod sa pagtiro kanda Diopeta kag Berha. Pagkatapos ang booking process sa Himamaylan City Police Station, kin-turn over si Castillo sa Bacal Police Station 9. Pagkatapos sa ang insidente sa may Sumag, nalagyo dito sa area ang suspetsado, then may nagtip sa amon nga kuno na mataan diri ang suspetsado sa amon. Then nag-coordinate kami sa Station 9 para ma-identify ang suspetsado kag ma-verify ang iya nga itsura. After naman makuha kag ma-confirm nga ang iya nga identity, nag-coordinate kami kag nagplano para ma-conduct ang pursuit operation. Ang kabay sa payag ni Police Captain Romulo Hipilango, ang Deputy Chief sa Himamaylan City Police Station. Sa atong sinigatapusan nga balita naka-record sang come from behind win ang Boston Celtics matapos ilagin kibot ang Golden State Warriors sa Game 1 sa NBA Finals sa score nga 120 batok sa 108. Halin sa first half, tubtob sa tuga-tuga sa fourth quarter, uyat sa Warriors ang abanse apang pila ka minutos ate sa tapos ang game. Diri nga nag-init sang husto ang 3-point area sang Celtics sa pagpugura ni Al Horford. Nagamit ang Celtics ang 17-0 run nga mo naman ang pag-collapse sang Warriors. Nakuha sang Boston ang fourth quarter paagi sa 40-13 agod ipatilaw sa Warriors ang unang home court loss sa postseason. Top scorer sa Boston si Horford nga may ara sa kabugusan nga 26 puntos. Samtang si Jaylen Brown naman ang nagdugay sa 24 puntos sa ilang finals debut agod nga makabawi sa 15-point deficit sang kontra. Ang Boston All-Star nga si Jason Tatum ang mayara lamang sang 12 puntos apang nagpakita naman ini sang 13 ka assist. Sa piyakabahin na uyang ang pagkabaka ni Stephen Curry para sa Golden State Warriors nga may 34 puntos. Kaupod ang anom ka 3-point shot sa first quarter agod maangkon ang bago nga NBA final record sa isa ka quarter. Sa Lunes ang Game 2 kag patiguron gyapon ini sa teritoryo sang Warriors sa San Francisco, California. Suno sa basketball analyst nga si former Bacolod City Congressman Monico Nyox Pentabella nga sala ang desisyon ni Warriors coach Steve Kerr nga pag-on si Curry sa court pila ka minutos antes matapos ang Game 4 kapag sugod sang fourth quarter. Suno kay Pentabella tuman lang kagamay ang 12 puntos nga abanse agod nga magkumpiyansa si Kerr kag masarangan sang Celtics pagod sarang ini nga mabadbad sang kontra kag makabanse sang 20 puntos. Salamat ka mo kay Coach Tinker, kay siya kitang naghalik ng team niya. Why na iban? Sigurado ko pagbalik na sa dugout,
pahuway buwas, ang tanan nga tugilanon, hasta player, hasta system care ang nagsala dire. Hindi ko kaintindi, kay veterano na, kapila na siya mag-campion sa NBA, na makumpiyansa ka sa 12, ang 12 to, pahanot na to hasta 20. Para ng momentum sa imo, galuya na to ang Celtics. Pinasulod, pinagwa mo si Kare. Kabahin sa papahayag ni former Bacolod City Lord si Congressman Monico Nyox sa Puentebella. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Antes pa magkita magtako, patunan ay panubalikan naton sa ring mga headlines. Mga benepisyaryo sa 4Ps, tunga ang pananawan angot sa ginaplanong ating bon na lang paghatag sang conditional cash transfer. Sangguniang panunsod sang Bacolod, magahulat lang kung ano ang plano sang Albi administration sa proposed Bacolod Mascara Coliseum. Mga konsel sa Bacolod may caucus antes sa unang sesyon sa Hulyo para sa committee chairmanship. Pila ka bahin sang Southern Bacolod kag bago maga-eksperyensya sang 12 oras nga brownout sa Domingo halin alas 6 sa aga, tubtob alas 6 sa hapon. Lalaki nga naniro sa duha ka empleyado sa Kalan-an sa Barangay Sumag sa Miyerkules nadakpan sa Himamaylan. Pila ka analyst aminado nga sala ang desisyon ni Coach Steve Kerr sa fourth quarter gani na pierde ang Golden State Warriors batok sa Boston Celtics sa Game 1 sang NBA Finals. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Biyernes, petsa 3 sa bulan sang Hunyo tig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent over all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kag sa aton nga Bombo News Analysis, kaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, hindi makatarungan. Papel nga gamay nga kung kaysa imo mapudyutan, naipit sa gate sang imo puluyan, may sumada nga imo makitaan, kag pitsa nga dapat ina ang mabayaran. Ikaw ang gilayon makulbaan kung ang imo budget ang nagkulang. Mahimo sa kuryente ikaw ang mautdan kung nag-abot ang due date wala mo pa nabayaran. Amoy ni ang mapait nga sitwasyon kada bulan aton paabuton. Mahal nga kuryente sa aton nagalipong, dugangan pa sa mga adisyonal nga ginasukot sa aton. Sa karon nadugangan ang aton kaugot sang ang ERC sa aton may ginpalabot. Nag-overcharge kuno sa aton ang siniko. Dapat ibalik ini sa mga tawo. Findings ang ERC nga daw hindi Manila ini mabaton. Over-recoveries kung sila ang pambalon. Sila mag-file sang motion for reconsideration apang nagpaina sang 11 milyones initial nga refund sa aton. Ginahimo bala nila ini agod nga hinabunan ang ila dako nga kasalanan sa mga konsumidores nga nadalman sang ila panukot nga hindi makatarungan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Alberto Ramos sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaliga sa takna sa nga 5 sang hapon. Petsa 3 sa bulan sang Hunyo tuig 2022. So welcome sa aton pagpakalagad ang Bombo Reports Afternoon Edition. Mangingko po din nyo si Bombo Gracelyn Luaton. Tubtob kita sa lasay sang gabi. Dugay-dugay mabatian naton ang mga balita nga magikan sa aton nga Bombo News Center. Mayong hapon, Banwa.
Mga balita nga aton mapatian sa balita lokal. Lalaki na sapwan patay sa syudad sang Himamaylan. Samtang sa syudad naman sang Victorias, hinablos aksidente nga natiruhan sang tiyo sa syudad. Sang Victor sang norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Balita national, Omicron sa variant B5 na detect sa Central Luzon. May-ari na kita sang duha ka mga kaso nga na-detect sa Region 3 o kung sa Central Luzon sa Omicron sa variant B5. Kaga sa maayong balita na ka-recover na ining duha ka mga persona. Samtang Cardinal Luis Antonio Tagle gin-appoint bilang isa sa mga members sang Vatican City's Congregation for Divine Worship and the Discipline of Sacraments. Ari nasubong ang aton sining Cardinal sang Manila nga si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mataas-taas nga opisina sa Vatican City. So bali ang last appointment niya amo ang ara siya sa Congregation for the Evangelization of Peoples natabo ina sang December 8, 2019. So para sa aton diri sa Pungsod Pilipinas, dako ina nga grasya. Samtang sa balita international, South Korea iga-lift ang quarantine requirement para sa non-vaccinated foreigners. Madumduman naton nga ining South Korea unlike sa North Korea ang ukon nakahanda gid siya sa sini nga pag-atake sang COVID-19 sa ilang pungsod. So nagagamay-gamay ukon nagakanay ang kaso sang virus sa sinilang nga mga semana o kung adlaw nga nagligad. So amo na desisyonan nga iga-lift ang quarantine requirement para sa mga dumuluong halin sa iban nga pungsod. Makadto kita sa aton nga balita lokal kaunta ang report halin sa aton nga Bombo Patrol reporter kay Bombo Carla May Defensor na bahin ini sa isa ka lalaki na sapwan patay sa syudad sang Himamaylan kaga mo man ang hinablos sa aksidente nga natiruhan sang tiyo sa syudad sang Victorias. Ara na sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Samtang nagapakigangot kita sa patrol, gina-abi-abi taman ining resulta sang assessment sa aton sining BCPO ukon ang ila sining operation sa bilog nga bulan sang Mayo kay tungod nag-decrease ang crime ang krimen sa aton sining syudad sang Bacolod. So congratulations sa aton sining mga kapulisan, although nga lately may ara kita na report nga patay isa ka 15 anyos nga bata dira sa NGC sa naligad nga Domingo sang gabi. Pero ang aton sining mga kapulisan na naghihimo gid sang tikang para nga malikawan ang pagdamo sang krimen, especially sa bahin sang illegal nga droga. Kagadriman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang nagakalipay sa ilaman nga performance sa bulan man sang Mayo. Manugtapos na gid ang kung nagtapos na ining summer season, kag ari naman kita sa rainy season. Pero ang aton sining mga kauturan ang gapakita man syapon sang abilidad sa paghimo sang mga nagakalain-lain nga krimen. Aton sining targeton sa sining nga bulan sang Hunyo nga magamay-gamay pagid kay sa bilog nga Western Visayas kita ang may pinakamadamo nga mga nadakpan man, kag of course kung madamo sa nadakpan madamo gid sa nagalunta diri sa aton nga mga krimen. So aton ina nga pangamuyuan kag kabay pa nga sini nga June 8 man hasta aton sini nga Comelec gun ban madamo man sa gahapon ang nagapabungol. So aran sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Ang ining patay sa Himamaylan City na sapwan, ano ang ara sa investigation sa aton mga kapulisan?
posible ba lang nga may-ari naman isang natawag nga salvage o kung foul play o kung natural death lang aton inahibalon no sa igahatag nga information sa aton ni Bombo Carla May Defensor halin man sa aton sini nga Deputy Chief of Police sang Himamaylan City Police Station. Itangat na kita sa 50 minutos no nakaligad sa takna sang alas 5 sang hapon. Bombo Carla May Defensor, okay na siya? So aton kwaon ang report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please. Bombo Grace. Yes, Bombo Grace, isa ka lalaki na sapwa na patay sa may sitio Tungo, Barangay Kabadyangan, Himamaylan City, Negros Occidental, Bombo Grace. Kagam biktima diri amo ang kilala kay Vicente Tuburan, Vicente Tuguhan, Vicente Tugahan. Rather Bombo Grace, Vicente Tugahan, 59 anyos, isa ka laborer, kag residente ini siya sa sitio Tungo, Negros Occidental, Bombo Grace. Kaga sa initial investigasyon sa mga kapulisan, Bombo Grace? Yes, Bombo Grace. Carla. Go ahead. Initial nga investigasyon sa aton sining nga kapulisan sa Himamaylan City Police Station, ini nga biktima, Bombo Grace, nagapadulong ini siya sa iya sining nga utod, termiman ini siya nag-aagi diri sa may sa may suba, Bombo Grace, sa hinali na lang nga nadala ini siya sa current sa nga tubig bangod nga nagbaha, Bombo Grace, sinatabuan niya gid nga nagbaha. So ini Bombo Grace na report ini ni Kagawad Untalan sa Barangay Kabadyangan nga na-recover na ang lawas sa nga biktima nga wala na sa nga kabuhi, Bombo Grace, sa may Pangiplan River sa nga nasambit nga barangay, Bombo Grace. So Bombo Grace, pamatiyan nato na paayag ikan kay Police Captain Romulo Ipilango. Bale, ang nag-report sa amon, ma'am, kagang kasapo sa iya, si Kagawad Untalan, ang barangay sa Badyangan man mismo. Sa suba man yapon sa Paniplan River sa barangay Kabadyangan. Okay. So sir, ini sir nga biktima, sir, na-report ni sir nga missing? Hindi, ma'am. Ini man na sa nga adlaw, natalopan nga nabangkay na. Kaysa inang adlaw man ma'am prior sina, nagbisita na sa iya nga utod. Same nga sityo man sa barangay. Bali lapitan na malang na. Galing kung nawalagyan siya nga suba. Hubog may ang biktima, sir? Hindi, ma'am. Kay that time, maulan man gid man mong tungod kay permi man na siya gagi sa lugar nga ina. Siguro daw nagkumpiyansa siya. Kung sa wala ta ginasaan nga simpo na naluntad man to ang flash flood. Amo to, ma'am, nalunod sa tabok sa suba tapos na advance ang flash flood. Hindi ta lang man ang oras nun pero mga wala man sa nadlawan kay pagka tupa sang ulan nakita man sa dayan. Bombo Grace. Bombo Carla. Yes, Bombo Grace. Condolence na sa pamilya no kag ka ano lang sang tiyempo siguro sa amo to nga time nga nagbuhos gid ang madamol nga ulan. Yes, sa Bombo Grace, timingan gid sa nga biktima ang baha. So amo ni ang isa sa mga rason na ginalantaw sa mga kapulisan nga nadulaan gid sang kabuhi ang biktima, Bombo Grace. Samtang isa ka shooting incident ang nagluntad sa Victoria City, Bombo Grace, kung sa diin sa kay Los no nga na aksidente nga napiruhan sa nga iya sini nga tiyo sa may sitio Tison, Barangay 11, Victoria City, Negros Occidental. Ang biktima diri amo ang kilala kay Romel Alcazarin, kag residente sang nasambit nga lugar, kag suspetsado diri o konetiyo niya kilala kay Richard Alcazarin, 47 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Grace. Sa initial nga report sa mga kapulisan o kung initial investigation sa mga kapulisan ay reported sa ila is a shooting incident, Bombo Grace. Pero ini sa pag-investigar pa rin sa ato sila nga mga kapulisan, kini Bombo Grace nga nagtuntad ini accidental firing, ini ang nagtuntad, Bombo Grace. So kay Police Major Joy Iliaga, Bombo Grace, the Deputy COP sa Victoria City Police Station, ini nga nagluntad, Bombo Grace, inom-inom ini ang magtiyo kag ang kaupod man sa mga barkada sa nga biktima, Bombo Grace.
Nagpuli na ini ang iyang nga tiyo, kay tungod nga ti nagsundo na ka ano naman no, medyo ano naman ang iya sini nga tiyo, so nagpauli ini sang hinali na lang nga may isa upon after na sang nagpuli ka tiyo ang upod ni sang biktima mayara sang isa ka upod niya nga maoy bombo. Okay, so motungon no nga naganinautay na kag nagahabuyan ay nasang bato kag dito na ni nagwa si Richard Alcazarin. So ano lang ininiya no asaway ang mga kabataan nga upod sini sang iya sini nga hinablos ini dugin challenge pa sa mga kabataan ang si Richard Alcazarin. So dito na nga nagpalubok Bombo Grace kag wala man nahibaluan nga naiguan na inigali si Romel Alcazarin. So sa gilayon gindala man ini nila nagmatumato man ini sila dala na sa biktima sa Silay City Hospital kag gin-refer diri sa syudad sa Bacolod, pero sa subong ang status is stable naman. Ang ining si Richard Alcazarin Bombo Grace, so nagpadulong ini siya sa may Victoria City Police Station kag ti Bombo Grace nahulat na lang ining boss aside no kay ti sa initial information sa kapulisan. So wala naman kung aligro bali pag-isprehan na lang ini nga nagluntad nga shooting sa dakon accidental firing nga Bombo Grace. So Bombo Grace, mamatian nato na pahayagikan sa Police Major Joy Eliaga. Initial report namon is shooting incident. But then sa further investigation namon ma'am, nagwa na siya nga indiscriminate firing. So ang natabo ni ma'am, so at around 4 o'clock, sang kaaganon kagina, si Kapitan Rogelio Barnuevo of Barangay 11 Victoria City, nagdulog diri sa police station kag upod niya is certain Romel Alcazarin. Ang suspect Richard Alcazarin ma'am. So mo ni sang alleged suspect sa alleged shooting. But then amo giniyang tudtod na tabo sa among investigasyon. So kagabi ma'am sa the same area Sitio Tison Barangay 11 may ara nga okasyon sa dirang area. So ang aton ginakabig nga biktima kag at the same time ang alleged suspect naton nang upod ni sila inumam sa amo na nga balay. Bali ano man na nila mama relative ang may okasyon da. So later naguna puli ang aton ginakabig nga suspect kagina. Nagpuli siya. Ang nabilin dito isang grupo sang iya hinablos kag ang iba niya nagainam. So actually ma'am, ang aton biktima kag ang aton suspect is mas magtiyo lang ini. Ang tiyo amo ni siya ang sa Ridi Subong namon sa station. Ang biktima hinablo siya ma'am. So ang aton suspect is si Richard Alcazarin. Ang iyang hinablo sa mo niyang igo si Romel Alcazarin. Okay. Di igo ya ma'am. Nang ma'am sa left side, sa iyang paa ma'am, left side, sa left thigh ma'am. So, sang alas 8 sang gabi, so dito sila ginom-inom, wala ni sila mamanuha alitan or any dumtanay. So pag sang gabi na kayo, naguna-puli ang iyang tiyo, si Richard, so nabilin dito si Romel kag ang iyang mga grupo nga mga pakaisahan naman ma'am. So later on sa taman na sila kahubog nang may pakaisa sila nga sa grupo dito may nagmaoy. So relative man nila ma'am. So nagdalagan pakadto sa balay ni kay syempre ginasaway at the same time naginitay na nagdalagan dito sa balay ni Richard nga nagapahuway na. So ginbato nila, nanago bali dito. So ang tendency sang grupo ginwabato nila ang balay. So Bobo Carla. Bombo Grace, so indiscriminate firing rather Bombo Grace sa lahat na siningan naman siya. Indiscriminate firing ang nagluntad sa may area sa Victoria City Bombo Grace. Yes, Bombo Grace, sa mo ng report na gikan sa patrol ni si Bombo Carla may dapanson para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madawig salamat Bombo Carla may defensor sa imo nga mga balita nga dulong sa aton diri sa Bombo Reports Afternoon Edition. So mga kabombo, magatag kita danay sang mga pahanumdum.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease. Kabombo, Isa naman sa karon inabaligid kabalatian sa mga ang bulos sa kababayan. ginakadlukan Kung ikaw magtulog, worldwide. Ang nagasuksok ka bala monkeypox. sang bra o kung wala, madabo Ano ang ang ginatawag na ang monkeypox? wala nagasuksok sang Well, bra kung sila ang sunod magtulog. sa World Health Magluwas Organization kay o kung ang WHO, komportable para ang sa ila. monkeypox ay isa sa ini mga ka infectious rasyon kung disease nga nga madamo dulot sang ang wala monkeypox nagasuksok virus. sang bra kung maghambal naman kita monkeypox virus isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe ang monkeypox. Sa Zamboanga del Sur. Samantala, ang PNP puspusan na ang paghanda sa gagawing inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Wala naman daw banta sa seguridad. Si Vice President Leni Robredo nagsimula ng makipagpulong sa transition team ni Vice President-elect Sara Duterte kanina. Samantala naman, dating COMELEC Commissioner Guanzon, bumelta naman kay National Youth Commission Head Cardema ukol pa rin sa aligasyon na pinalalayas nito ang mga nominee sa isang party list. Unang dalawang kaso naman ng Omicron BA.5 variant na tukoy na rin dito sa Pilipinas. At sa tinamang police report, 6 na mga polis na nanakit at nagnakaw sa isang vendor doon sa Caloocan City abay inirekomendang sibakin na sa serbisyo. At sa ating sports balita, Golden State Warriors minaliit lamang ang nakakagulat na talo sa Game 1 kanina sa NBA Finals. Hindi raw dapat magpanik. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bambil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, 2 katao ang nasawi habang 2 naman ang sugatan sa panibago na namang pagsabog. Kaninang tanghali po yan, alas 12:30 doon po naman sa may bahagi ng Purok Malipayon, Diplo, Kumalarang, Zamboanga del Sur. Sa pag-ugnayan ngayon ng Bombo Radio kay PNP Regional Office na si naman ay Region 9 spokesperson na si Major Sheila Michang. Bandang alas 12:40 na makatanggap ng report ang pulisya doon sa Kumalarang PNP kaugnay sa nangyaring pagsabog. Kaagad namang rumisponde ang mga pulis sa crime scene. Sinabi ni Major Chang na patuloy pang ginagawang investigasyon hinggil sa insidente at tinutukoy na rin ang identities ng 2 nasawi at ginarin yung mga sugatan. Puspusa naman ang paghahanda ng Philippine National Police sa gagawing inauguration ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Alba kasunod ng ginawang inspeksyon ng mga otoridad sa National Museum sa Maynila. Sa nasabing lugar, gaganapin ang panunumpa ni Pangulong Marcos bilang ika-17 leader ng bansa. Ayon pa kay Alba, titiyakin nilang seguridad sa lugar at sa mga daraanan ng Pangulo. Makakaasa ang publiko na mayroon silang proper coordination sa mga organizer upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng Pangulo at sa mga dadalo sa aktibidad. Samantala naman sa ibang balita, nanguna mismo si Vice President Leni Robredo sa kanyang mga staff upang i-welcome naman ang transition team nitong si Vice President-elect Sara Duterte. Hinarap ni Robredo kanina ang pinadalang kinatawan ni Duterte doon sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa Quezon City Reception House at sa tinatawag na Ben Lor Building sa Quezon City. Sa panig ng OVP team o Office of the Vice President, pinangunahan naman ito ng Chief of Staff ni Robredo na si Undersecretary Philip D. Kabilang sa inisyal na aktibidad ay ang pagbibigay ng tour sa Vice President-elect team sa naging tanggapan ni Robredo sa buong termino at yung mga OVP administrative units. Tiniyak naman ang outgoing Vice President na handa silang lagi na magbigay ng assistance sa susunod na Vice Presidente ng Pilipinas para magkaroon ng smooth transition. Bago ang personal na pakikita kanina, nagkaroon muna ang 2 transition teams ng initial meetings sa pamamagitan ng Zoom o virtual kung saan inilahad ang organisasyon, mga reforma at programa naman ni Vice President Robredo na dapat daw malaman din naman ng papasok na bagong Vice Presidente ng Pilipinas. Samantala sa ibang balita naman, abay patuloy pong nagkakainitan si dating COMELEC Commissioner Guanzon at itong pinuno ng National Youth Commission. May mga follow-up na niyan si Bombo Dennis Samito. Hinamon ngayon ni dating COMELEC
Commissioner Rowena Guanzon, itong leader o pinuno ng National Youth Commission na si Ronald Cardema. Yan ay kasunod nung naging pahayag ni Cardema na yung mga nominee ng P3PWD na ngayon ay itinutulak naman itong si Guanzon kung saan siya ay maging bahagi at kinatawan doon sa mababang kapulungan ng Kongreso ay tinatakot daw ni Guanzon. Sa naging pahayag nga nito ni Cardema kasamang kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio, sinabi nito na illegal ang ginagawa ng dating opisyal ng poll body dahil nga doon sa pag-impluensya at pagpupumilit na maiupo yung sarili bilang kinatawan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nang gagalaiti itong si Guanzon ng buweltahan itong si Cardema dahil handa naman daw sana niyaan yung ipaliwanag at kahit sa debate ay nakahanda siya. Ngunit itong si Cardema umano ay pointless yung mga sinasabi at dapat ay ilantad na lamang kung sino yung kanyang mga binabanggit na tinakot at ito dapat ang kusang magreklamo at hindi si Cardema ang magsalita para sa kanila. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Galit na galit siya sa akin hanggang ngayon, di siya makatulog. Why doesn't he just challenge me to a duel? Why are you challenging me to a debate? Not even a lawyer. You did not even graduate from college, Cardema. Ano ba? Stop making me laugh. Challenge me to a duel. Matapos ka na. Hindi ka pala makatulog dyan habang hindi ka talaga upong congressman Wala. Hindi ka talaga youth, dugyot ka na. Hayaan mo na yung sister-in-law mo or whoever. I never objected to anyone below 40. Kasi that's the law naman. Bahala sila kung sino ilagay nila dyan, di ba? That is the party list business. Ano naman ang pakialam nyo sa P3PWD? Ano ba pakialam nyo dyan? Kung may nagre-reklamo, di sila ang magreklamo. Bakit ikaw nagre-reklamo? Who gave you authority, Cardema, to speak for this, your so-called person that you allege that I am coercing? Puro ka naman puro ka kiyaw-kiyaw, wala ka namang ebidensya. Iharap mo. Iharap mo yung nagre-reklamo. May nagre-reklamo ba? Sino ba nagkampanya sa P3PWD? Sila ba? Nakita ba sila ng tao? Kung nakita sila ng tao, di magreklamo sila. Saan sila magre-reklamo? Kay Cardema? Bahagi ng naging pahayag ni COMELEC o dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon kaugnay pa rin doon sa issue ng pamimilit umano nito doon sa ilang nominee ng P3PWD, bagay na kanyang kinukontra. At sabi niya kung may talagang personalidad na nagrereklamo, ito dapat yung lumutang at hindi ang isang individual na hindi naman konektado sa kanilang grupo ang siyang magpapahayag ng sari-saring bagay. Una nga rito, Bombo Elmar, ay naging matindi rin yung mga pahayag ni Cardema at sinabi pa na illegal yung mga ginagawa ng dating opisyal ng poll body at nag-uugat nga ito dun sa dati pa nilang alitan noong mga nakalipas na panahon, lalo't si Guanzon ang kumuwestiyon naman na mag-substitute o maging kinatawan ng Duterte Youth itong si Cardema na pinuno ng National Youth Commission. Narito naman ang naging bahagi ng pahayag na itong si Ronald Cardema ng National Youth Commission. Tapos yung isa nagpapakilala. Sabi niya sa kanyang post sa Twitter, "Back to work from commissioner to congresswoman." Aba, ang kapal mo naman. Naalala ko nung ako ay substituted during the prescribed period of COMELEC. I was approved by the NBank as the first nominee. I was proclaimed during proclamation day of COMELEC. And nung umattend ako ng party list coalition meeting, pinakalatan ako ng balita niyan. Congressman wannabe trying to attend the meeting of Congressman-elect. Congressman-elect na ako noon. Ngayon, nagpapakilala siyang kandidato, congresswoman, first nominee. Walang totoo doon. She is trying to pressure the 5 nominees to withdraw. Kaya lang, ang problema nga po ng 5 nominees, alam nyo, gusto natin, iharap natin yung 5 nominees sa inyo nang magkakasama sila.
Bahagi naman ng naging pahayag ni Cardema kung saan tinutukoy nga na itong 5 nominee ng P3PWD ay may ugnayan sila, Bombo Elmar, at sa mga susunod na araw daw ay baka iharap nila. Gusto daw nitong si Cardema na mangyari, iharap yung 5 na nominee ng P3PWD para kontrahin yung mga nagiging pahayag ni former Commissioner Guanzon. Bagay na binuweltahan nga ng dating opisyal ng full body kanina sa kanyang naging press conference. Bombo Elmar? Bombo Dennis, sa pagkakaalala din natin, itong misis ni Ronald Cardema, doon sa Duterte Youth ba yan? Duterte Youth Party List. Ang siyang nominee doon, di ba, Bombo Dennis? Ganun na nga, Bombo Elmar. At isa pa yan sa kini-question itong si Commissioner Guanzon dahil doon sa edad ng isang individual para kumatawan sa mga kabataan at kung may edad na binabanggit kung lagpas na daw sa 40, hindi na po pwede na manguna sa isang grupo na nagre-represent sa mga kabataan. So yan yung binabanggit ni Commissioner Guanzon. May question din siya doon sa Duterte Youth representative na nakaupo sa Kamara, Bombo Elmar. So lumalabas talagang noon pa, malalim to. Noon pa, Bombo Dennis, yung awayan nila. Ito namang yung Attorney Topacio ba yan, Bombo Dennis, yung kasama nito nga si Ronald Cardema? Gano'n na nga, Bombo Elmar. Sabi naman ni Commissioner Guanzon, itong si Attorney Topacio, medyo hindi na lang mabanggit sa ere, Bombo Elmar, dahil may mga F-words siyang binabanggit kanina laban dito kay Attorney Ferdinand Topacio. At ito daw, nag-uugat naman itong mga kilos nitong si Topacio dahil dati niya daw itong kinasuhan, Bombo Elmar, ng unjust vexation nung nakalipas na panahon doon sa may Western Visayas. So, yun daw yung pinanggagalingan itong si Attorney Topacio. Kaya yung kanyang katunggali, yun naman yung pinagtatanggol itong si Attorney Topacio. Palalim pa ng palalim, Bombo Elmar. But tututukan na lamang natin kung anong kahahantungan nito dahil medyo kakaiba nga kasi yung sitwasyon tungkol doon sa party list group na ngayon ay agaw pansin dahil nga doon sa sinasabi ni Cardema na lilitaw daw yung 5 na nominee upang kontrahin at isalaysay yung sinasabi nilang laban dito kay former Commissioner Guanzon, bagay na kinukontra naman ng dating poll official, Bombo Elmar. So yun, doon natin malalaman kung totoo ba talaga na dyan sa Person with Disability Party List, PWD o P3PWD, totoo ba talaga na merong inatsapwera sila nitong si dating Commissioner Guanzon. Pero so nangyari ngayon muna sa mga puntong ito, Bombo Dennis, may nagsabing kabila. So let's see kung sino nagsasabi ng totoo dyan, Bombo Dennis. Yes, yan yung rason kaya pinarinig naman natin yung magkabilang panig sa pagkakataong ito. At kung madudugtungan pa yung issue na yan at magkakaroon ng development sa kaso ay atin pa rin bibigay yung mga update hinggil dyan sa masalimot na usapin sa party list groups na yan na Bombo Elmar, pati na dun sa mga personalidad na nababanggit hinggil pa rin sa issue ito. Yes, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, sa ibang balita tayo, natukoy ng Pilipinas ang unang 2 kaso ng tinaguriang Omicron BA.5 na variant sa 2 katao mula sa Central Luzon, base na rin sa report siya ng Department of Health o DOH. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na yung mga pasyente daw ay walang travel history maliban sa kanilang polling presence sa Metro Manila. Agad na nilagay sa isolation ang mag-asawa matapos makaranas ng pag-ubo at sipon at ngayon daw ay asymptomatic naman at natag bilang mga nakarecover na. Yung mga pasyente ay mayroong 2 malapit na contact ng mga miyembro ng kanilang sambahayan at patuloy daw na isasalalim din sa isolation matapos nga ang isa sa kanila ay magpositibo naman sa virus. Ang Pilipinas noong nakarang buwan ay nagulat ng kanilang unang Omicron BA.4 variant sa isang returning Filipino mula naman sa Middle East at sa ngayon nga ay nag-report din ng 22 kaso ng Omicron BA.2.12.1 na tinatawag din na sub-variant.
Iginit naman ni Dr. Maricar Limpin ng Philippine College of Physicians na hindi pang tamang panahon upang bawiin ng pamalaan ang mandato na pagsusuot ng face mask sa bansa. Sinabi ng isang eksperto na dapat maghintay pa ng kaunti ang Pilipinas bago alisin ang pangailangang magsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar sa kabila ng medyo mababang bilang ng mga bagong impeksyon sa COVID-19. Anya, nakita nila ang ebidensya kung gaano kahalaga at kaepektibo ang proteksyon na ibinigay ng face mask. Gayunpaman, sinabi ni Limpi na pabor sila na alisin ang state of public health emergency sa bansa. Ito ay upang maging masigla na rin ang ating ekonomiya. Samantala pa rin sa ibang mga balita naman, iniulat ng Ibon Foundation na dapat magdulot ng pag-alala o concern ang dumoble na utang ng Pilipinas sa ilalim naman ng Administrasyong Duterte. Ito ay sa kabila ng paglilinaw ng Department of Budget and Management o DBM na hindi dapat ikabahala ang paglobo ng utang ng bansa lalo pat may malinaw naman ito ng mga dahilan. Ngunit sinabi ni Ibon Executive Director Sunny Africa na nakakalarma daw ang plano ng administrasyon na magpatupad pa ng bagong anyo ng mga buwis upang bayaran ang tumataas na utang. Aniya, sa ganap na termino ay dumoble daw ng utang ng Pilipinas mula sa 6 trillion pesos na minana ng gobyerno ni outgoing President Rodrigo Duterte sa administrasyon naman ni dating Pangulong Noynoy Aquino tungo naman sa mahigit 12 trillion pesos na ngayon. Noon narito ay sinabi ni outgoing Bangko Sentral ng Pilipinas Governor at incoming Finance Secretary Benjamin Jokno na ang susunod na administrasyon ay magmamana ng much better economy, ngunit may pagtaas talaga ng utang lalo na sa tatawag na Gross Domestic Product Ratio o GDP ratio dahil sa pandemya dulot naman ng COVID-19. Aniya, mapapamahalaan pa rin ang antas ng utang hanggat tinitiyak ng susunod na administrasyon yung matatag naman na paglago pa rin ng ekonomiya ng bansa. Naniniwala naman ang ilang ekonomista na mas marami ang bintahe kung makasali ang Pilipinas sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP na kinabibilangan ng mga bansa sa Southeast Asia. Ayon pa sa financial analyst na si Astro Del Castillo, ang RCEP ay isang economic cooperation na malaki ang pakinabang din sa Pilipinas kaysa negatibo. Aminado si Castillo sa panayam ng Bombo Radio na bagamat may mga pangamba na posibleng tamaan ng maliliit na industriya at mga magsasaka sa pagbubukas, lalo ng Pilipinas kung sakali sa larangan ng mga trade, investment kasama na ang mga pag-aangkat ng mga produkto. Sa kabilang nito, mas lalong dapat daw buhusan ng tulungan at atensyon ng gobyerno ang mga magsasaka. Ang RCEP ay naging epektibo sa pag-iral mula ng buwan ng Enero kung saan isa itong trade agreement na kinabibilangan ng Australia, China, Japan, South Korea, New Zealand at 10 mga bansa sa Association of Southeast Asian Nations. Tanging ang Pilipinas lamang daw kasamang Indonesia at Myanmar ang hindi pa nagmiyembro o nag-ratify sa RCEP. Narito ang bahagi ng paliwanag ni financial analyst na si Astro Del Castillo at bahagi ng Capital Markets Institute of the Philippines sa panayam ng Bombo Radio. Ang RCEP kasi ay isa sa mga economic cooperation and trade agreements na magbe-beneficyo tayo, no? Tingin natin mas madaming advantages at syempre meron ring mga challenges, no. Madami na tayong trade agreements na sinalingan. Ito ay mas malaki at mas maayos yung scope, no. Lahat ng ASEAN plus ibang major countries, no. It will give us further access dun sa markets niya. However, yung isang concern na bring up previous days, no, even during the past few years, no, kasi medyo nabinben yung approval ng legislature natin sa RCEP, no. So, ang concern nila kasi yung mga maliliit na industriya, halimbawa for agriculture, ay mahihirapan mag-compete doon sa ibang bansa, no, in terms of productivity sa mga crops, no. Sa halimbawa for rice, import na nga tayo ng import ng agriculture products. Lahat yata ini-import natin from fertilizer, baboy, chicken, isda. Bigas, no? isda. Lahat na eh. Oo, bigas, di ba? So talagang hindi na natin kailangan hintayin na maging competitive tayo. Let's get our feet wet. We need to immediately address the problem, which is kailangan talaga buhusan ng gobyerno ang sektor ng agrikultura
suportahan. Ganun rin ang ginagawa ng ibang bansa, no? Yung kanilang cost of inputs and other kayang suportahan sa farmers, binibigay ng mga gobyerno, no? Para mas maging productive sila. Yung ating post-harvest facilities, maiayos lang yan. Yung galing Mindanao, galing Visayas, mapapadala dito sa Luzon na maayos at magiging mas mura. And eventually, mag-grow itong mga to, mas makaka-export sila at mas magiging competitive in terms of pricing, no? So maganda naman ang RCEP overall, yun ang position natin. Bahagi ng paliwanag ni financial analyst na si Astro Del Castillo. Samantala nang hinayang naman si Trade Secretary Ramon Lopez na hindi na ihabol ng senador na maratipikahan ang Regional Comprehensive Economic Partnership. Anyang pagka-delay daw sa pagsali dito ng Pilipinas ay mawala ng bansa ng mga oportunidad sa mga investment opportunities. Inihalimbawa pa ng kalihim na posibleng mahuli ang Pilipinas sa may bibigay na dagdag na trabaho, bagong investment sa larangan ng agribusiness, manufacturing para yan sa export at mga serbisyo. Sa paliwanag naman ni Senate Foreign Relations Committee Chairman Senator Aquilino Pimentel III, sinabi nito na ipapaubayan na nila sa President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang pag-endorso sa mega trade deal sa Senate sa pagpasok yan ng 19th Congress sa susunod na buwan. Una rito maging ang economic manager ng Duterte administration, Makati Business Club at European Chamber of Commerce of the Philippines ay iginigiit din ang pagsuporta sa pagratipika ng Pilipinas sa naturang trade deal na Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Samantala sa iba nating mga balita, diniklara ng Commission on Human Rights o CHR na ang sunod-sunod na pambobomba sa Mindanao ay salungat daw sa mga pagsusumikap sa kapayapaan at seguridad ng gobyerno at dumahadlang naman sa pambansang pag-unlad ng bansa. Sinabi ni Commission on Human Rights Executive Director Jacqueline Andigia na ang CHR ay magsasagawa rin ng kanilang sariling hiwalay na pagsisiyasat sa pamamagitan ng mga regional na tanggapan nito at sa pagkipag-ugnayan na rin sa Bangsamoro Human Rights Commission. Iginit din ng CHR ang matinding pagkondina nito laban sa anumang aksyon ng armadong rebelyon na naglalayong takutin at maghasik ng kaguluhan sa buhay man ng mga tao. Nitong nakalipas lamang na Mayo 26, isang improvised explosive device ang sumabog sa loob ng isang public utility bus doon sa Coronadal City sa may South Cotabato. Isa pang pagsabog ang nangyari sa isang bus terminal sa Takurong doon naman sa Sultan Kudarat. Makalipas ang ilang araw ng Mayo 30, isa pang bomba ang sumabog sa loob ng garahe ng isang kumpanya ng bus doon naman sa Isabela City, Basilan. Sinabi naman ng Commission on Human Rights na sila ay nakikipagtulungan pa sa sektor ng seguridad sa pag-imbestiga sa mga paulit-ulit na kaso ng karahasan at pagpatay na sinasabing ginawa ng mga nasa loob daw ng mga teroristang grupo. Mamaya magkipag-ugnayan tayo dyan po naman sa PNP Region 9. Kugnay pa rin sa mga insidente ng pagbobomba at pinaka-latest nga kanina yung nangyaring pambobomba dyan sa may bahagi naman ng Zamboanga del Sur kung saan 2 ang patay at 2 rito ang sugatan. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, umaasa ang papasok na pamunuan ng Senado sa ilalim ni Senator Juan Miguel Zubiri na matatapos na ang pagtatayo ng bagong gusali ng Senado sa pagtatapos yan ng taong 2024. Sinabi ni Zubiri na ito ay bilang pagkilala rin sa mga senador na tumulong sa proyekto. Ang proyekto ay nagkakalaga ito ng 8.9 billion pesos at orihinal na inasahang matatapos sa July 2021 sa oras para yan sa huling State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kahapon nga pinangunahan ni Zubiri at outgoing Senators Vicente Tito Soto III at Panfilo Lacson, Senator Nancy Binay ang symbolic lowering of the time capsule sa dedication ceremony ng bagong Senate building sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Samantala pa rin, nanawagan naman ang Commission on Human Rights para sa pagsasabatas ng mga panukala na naglalayong taasan ang buwan ng social pension ng mga mahirap na senior citizens at ang pagbibigay rin ng tax exemption doon naman sa honoraria ng mga poll workers na nagsilbi noong Mayo 9 na nakalipas na halalan. Sinabi ng Commission on Human Rights Executive Director na si Attorney Jacqueline Andigia, umaasang kanilang kagawaran na sa mabilis na pagpasa ng panukalang batas upang matiyak na ang mga indigent seniors at mga nagsilbing mga watchers
o kaya naman sa nakalipas na halalan, agad na matamasa naman yung mga benepisyo dahil sa tumataas pa rin halaga ng mga bilihim kasama naman ang mga serbisyo sa bansa. Dinagpa niya na ang mga hakbang na ito ay maaaring makatulong na maibsan naman ang mga alalahanin sa pananalapi na dinaranas ng mga may hirap na mga senior citizens natin habang mayroong konkretong pinararangalan o kaya naman ay tinitingnan yung ating pamahalaan doon pa rin sa pagkilala, pagsisikap naman ng mga poll watcher sa matagumpay na halalan. Ito'y matapos pagtibayan nga ng House of Representatives ang bersyon ng Senado na nasabing mga panukalang batas. Ang kanilang pagpasa sa mga batas ay nakasalalay pa rin sa pag-aproba naman nitong si outgoing President na si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala naman si incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo manghihingi daw ng tulong sa mga kamag-anak at kakilalang opisyal para sa mas mabilis na pag-aproba sa mga panukalang batas na nais maipasa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Ipinahayag ni incoming Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo na hindi siya mag-aatubili na lumapit sa kanyang mga kamag-anak at kakilala sa Kongreso upang humingi ng tulong hinggil sa pagpapabilis ng pagpapasa ng mga panukalang batas. Ito ay dahil pa rin sa mga programa at batas na nais niyang maisakatuparan para sa taong bayan sa oras na formal na siyang maupo bilang kalihim ng naturang kagawaran. Sa programang Kapihan sa Manila Bay ay sinabi ni Tulfo na marami nang nagawa ang kasalukuyan at nakalipas ng mga administrasyon. Ngunit hindi pa rin maipagkakaila na marami pa rin anyang trabaho ang kinakailangang gawin para sa kapakanan at pag-unlad ng buong Pilipinas kabilang na ang pagpapasa ng mga bagong batas. Aniya, kung kinakailangan ay maaari siyang humingi ng tulong sa nakababatang kapatid na si Senator-elect Raffy Tulfo at gayon din sa iba pa niyang mga kakilala sa Kongreso para mas mapabilis ang pag-aproba sa mga panukalang batas na nais niyang maipasa. I mean, there's a lot has been done already by this administration and the previous administration kay Pinoy and then kay Duterte dyan sa DSWD. But there's still a lot of work, has to be done. Okay? Siguro we have to pass laws and then fortunately for me, may mga kamag-anak ako sa Congress that I can lobby to them and then after which they can give it to Raffy para maaprubahan and he can talk to yung mga kasama niya sa Senate para mas mabilis maaprubahan yung mga laws o yung mga panukalang batas na gusto namin maipasa. Samantala, aminado naman si Tulfo na kawalan ng pondo ang isa sa malaking suliranin ng DSWD upang maisakatuparan ng mga programa na naisasagawa para sa mga Pilipino, partikular na sa mga mahihirap. Kaya kung sakaling mabibigyan siya ng pagkakataon at sapat na pondo, ay nais daw niya na magpatayo ng Youth Rehabilitation Center sa bawat rehiyon sa buong Pilipinas para sa mga street children. Layunin nito na pag-aralin, pagkainin, arugain at bigyan ng magandang kinabukasan ang mga batang lansangan na karaniwang ginagamit ng mga sindikato sa paggawa ng masasamang gawain. The problem is ang DSWD right now is facing the problem na and has been and always will hanggat walang pondo, nabibigyan ako ng pondo by Congress and Senate, then I would ask for construction in every region of YRCs or Youth Rehabilitation Centers where we can put them there, send them to school, public schools, and then feed them and then introduce them back to the society. Hindi lang paglilimos, hindi lang pagnanakaw, pagbubukas kotse. There's still a future. Marami tayong mga kabataan na naging successful naman na mga street children before. It's just redirecting and focusing yung kanilang future. Ang problema nga lang, walang paglalagyan tayo ngayon because kulang na kulang at wala tayong mga centers for them. Magugunita na una nang hiniling ni incoming DSWD Secretary Erwin Tulfo sa mga nagdududa sa kanyang kakayahan na bigyan siya ng 6 na buwan hanggang 1 taon upang patunayan na kaya niyang gampanan ang tungkulin bilang kalihim ng kagawaran at kung hindi raw niya ito maayos na magampanan sa loob ng nasabing panahon ay handa naman siya na bumaba at bitawan ang kanyang pwesto. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa patuloy pa ng ating mga balita, mamaya abangan din sa ating special report o kaya sa ating report, kaugnay pa rin sa ating follow-up sa nangyari namang Game 1 ng NBA Finals kanina. Sa iba pang mga balita, naniniwala si incoming Finance Secretary Benjamin Diokno na bababa pa sa isa sa 10 mga Pinoy ang antas ng kahirapan sa bansa sa pagsapit naman ng taong 2028, ang pagkatapos naman ng termino ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngunit mangyari daw ito kapag ang ekonomiya ng bansa ay lalago ng 7% ngayong taon, pagkatapos ay 6% naman para sa susunod na 6 na taon na maaaring magpababa pa ng tinatawag na Debt to Gross Domestic Product o GDP ratio ng Pilipinas sa 3%. Sinabi nito nga si Governor Diokno na ang papasok na economic manager ay naglalayo na ibaba ang debt to GDP ratio ng bansa sa 3% sa pagkatapos ng termino ni Marcos Jr. sa paniwalang ito ay magagawa dahil naman sa kasalukuyang sistema ng buwis na iiwan ng Administrasyong Duterte. Napaglamaan ng kasalukuyang Department of Finance ay namungkahi ng mga bago na naman at mas mataas na buwis kasama ang 3 taong pagpapaliban daw ng mga income tax reductions scheduled para sa mga individual na nagbabayad ng buwis upang mabayaran na ang mga utang ng bansa. Gimano narito ay sinabi rin ni Governor Diokno na hindi siya pumapabor na pagtataas pa ng buwis kahit nang papasok na Administrasyong Marcos ay nakatakdang magmana ng napakalaking pagkakautang. Ngunit sinabi niya na titinan pa rin ng papasok na economic managers ang mungkahi ng pagpapalabas daw ng administrasyon at alamin kung alin ang magagawa at hindi raw kayang magawa. Sa iba pang balita, iniulat ng Department of Health na naobserbahan nito ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa ilang lugar sa Region 2, Region 8, Cordillera Administrative Region at National Capital Region UNCR. Idinagdag pa ng ahensya na dahil ito sa naranasang pagbaha. Ayon pa sa data ng Department of Health, mayroong 631 kaso ng leptospirosis na naiulat mula January 1 hanggang May 7. 6% na mas mataas kumpara sa mga kaso noong kaparehong panahon noong nakaraang taon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na dahil ito nga sa tag-ulan kung saan nagkaroon ng mga baha, nag-iipon ng tubig, tapos yung maduduming kapaligiran dahil yung ihi ng mga hayop ang sumasa sa flood water. Ayon pa sa Department of Health, mas mababa ang lingguang kaso sa pagsisimula ng taon. Gayunpaman, tumaas ng 193% ang mga kaso mula sa March 13 hanggang April 30 kumpara noong nakaraang taon dahil nakapagtala ang Department of Health ng 338 cases. Mula April 10 hanggang May 7, nakapagtala ang ahensya ng 154 na kaso ng leptospirosis kung saan 20% ay mula sa Region 6, 15% mula sa Region 2 at 13% mula sa NCR. Upang maiwasan ito, pinayuhan ni Vergere ang publiko na magsuot ng bota kapag tumatawid sa tubig baha, maghugas ng paa pagkatapos madikit sa tubig baha at magpasuri kung sakaling magkaroon ng mga sintomas. Samantala sa ibang balita naman, ang Bureau of Customs hindi raw magatubiling kasuhan at sibakin na rin sa pwesto yung mga opisyal na mapatunayang sangkot pa rin sa tinatawag na agri-smuggling. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Everly Rico. Hindi magatubili ang Bureau of Customs na kasuhan at sibakin sa pwesto ang kanilang opisyal na mapapatunayang sangkot sa agricultural smuggling sa Pilipinas. Ito ay matapos ngang ihayag ni outgoing Senate President Vicente Sotto III at head ng Senate Committee of the Whole na nag-iimbestiga sa large-scale smuggling ng agricultural products na nakatakdang maglabas ng report hinggil dito, kung saan batay sa intelligence sources, nasa 22 personalidad ang involved, kabilang na dito ang nasa 6 na opisyal umano ng Bureau of Customs. Ayon kay BOC Assistant Commissioner Attorney Vincent Philip Marunilla, nirerespeto ng custom ang pahayag ng senador at inaantay pa ng ahensya ang kabuang detalye dito at sa oras anya na matanggap ng ahensya ay agad silang magsasagawa ng kanilang sariling investigasyon. Patuloy naman ang pakikipagtulungan ng Bureau of Customs sa Department of Agriculture para sa border inspection laban sa agricultural smuggling. Bukod pa sa mga pantalan, ginagamit din ngayon ng kagawaran ang visitorial powers para hulihin ang mga ibinibentang smuggled agricultural products sa mga pamilihan.
minaigi na rin ho ng Bureau of Customs sa mas maging aktibo doon sa second border examination. At i-enhance ho yung aming participation doon para lalo pong mapaigting itong laban natin against agricultural smuggling. Sunod-sunod din po ang pagkaso namin doon sa mga involved dito sa agricultural smuggling. At sunod-sunod din po ang aming pagkuli. Even po sa labas, every po naging programa ng Bureau of Customs na mag-ikot sa mga major na mga palengke, iba mga lugar kung saan ipinakakalat at ibinebenta itong mga smuggled agricultural products. Ito po yung attempt namin para po sana makadagdag dun sa efforts ng gobyerno at ma-monitor itong mga smuggled items ito. So, amin naman po nirespeto yung mga ganyang impormasyon. No? Whether or not itong 6 na opisyal na to na galing sa Bureau of Customs ay totoong involved, ay amin pong siseryosohin pa din yung mga balian report na yan. No? Especially, alam ko po, si Senate President Tito Soto, no? ang nagsabing maglalabas siya ng report dyan. Hinihintay po namin ang impormasyon na yan at once na makuha agad ng Bureau of Customs ang impormasyon na yan, magsasagawa po kami ng aming sariling investigasyon dyan. At kung mapatunayan po na may mga kawani namin na sangkot dito, hindi po kami mag-aatubili, nakasuhan mismo sila at tatanggalin sila sa kanilang mga posisyon. Suportado din ng Bureau of Customs ang panawagan ng Department of Trade and Industry na gawing institutional ang subtask group kontra sa agricultural smuggling sa bansa. Ayon kay Attorney Marunilla, ang pag-institutionalize ng naturang intelligence subtask group na binubuo ng Department of Agriculture, Bureau of Customs at ng Department of Trade and Industry ay mas makakabuti at makakatulong para sa pagsugpo ng agri-smuggling. Samantala sa kabila naman ng laganap na isyu ng korupsyon sa custom, ibinida naman ni Attorney Marunilla na nakita rin na marami nang nagawang reforma ang Bureau of Customs sa ilalim ng pamumuno ni Custom Chief Commissioner Ray Leonardo Guerrero at ng iba pang mga namuno sa custom kumpara noon. Kabilang na nga dito ang revenue collection kung saan mas madami ang nakolekta at naabot din ang target sa ilalim ng Duterte administration. Pagdating din sa korupsyon, aminado ang Bureau of Customs official na hindi ito agad na masusugpo. Subalit sa kabila naman ito, marami na rin anya ang nakasuhan ng mga corrupt official at significant eradicating na rin ang korupsyon sa ahensya kung saan nasa 94% na automated ang lahat ng transaction ng customs. Siyempre po yung issue ng korupsyon, malalim na po yan sa Bureau of Customs at aminado naman po kami na hindi yan natatanggal basta-basta. Pero malayo na rin po ang aming naabot laban dyan sa laban namin sa korupsyon. No? Marami na rin po kami nakasuhan, marami na kaming reformang naipatupad. In fact, about 94% na po ng mga face-to-face transactions at vital processes ng Bureau of Customs na digitalize na namin. Kumaga na-automate na ho namin. Significantly eradicating po yung posibilidad ng corruption dahil ho sa face-to-face transaction. Ngayon po karamihan ng aming pakikipag-transact sa publiko ay online na po at meron pong tinatawag na auditing system. Kung may trail yung usapan para po na-monitor namin at nakikita na may trend for corruption. Marami po kaming pinasukan na mga memorandum of agreements panlaban dyan sa corruption. Isa na po yung aming memorandum of agreement sa Office of the Ombudsman, sa Presidential Anti-Corruption Commission, even po sa Anti-Red Tape Authority to strengthen our anti-corruption efforts. And all of this is a testament po dun sa seryosong kampanya ng Bureau of Customs laban sa korupsyon. At alam po namin na ito ay magpapatuloy at patuloy pong magiging progresibo dito sa bagong administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Iniulat naman ng Bureau of Customs na nakapagtala ang ahensya ng nasa mahigit 11 billion pesos na pagtaas sa revenue collection para sa buwan ng Mayo. Tinatayang nasa pre-pandemic level na ito dahil mas mataas anyang ang nakolektang revenue ngayong taon kumpara sa naitala noong 2019. Sa unang 5 buwan po ng ating taon, from January to May 2022, mahigit 50 bilyong piso na po na surplus ang aming naitala. Sa buwan lang po ng Mayo, mahigit 11 bilyong piso ang naitala naming surplus dito sa collection target namin. So meron
Kahit po hindi siguro makapangolekta ng Bureau of Customs ng isang buwan, on target po kami. Ganun po kalaki yung surplus na naabot ng Bureau of Customs. Dito sa unang limang pa lang ng ating taon. At patuloy pong aming kumpiyansa sa aming pong programang pinatutupad at sa aming pong mga new enhancement programs at ibang initiatives na ma-achieve namin yung target at ma-achieve po kami ng malaking surplus. Alam po namin kung gaano kahalaga na may pagpupondo po ang gobyerno. Ito sa mga panahon na to na ang ekonomiya po natin ay nagre-recover. No? Alam po namin at naisabi na rin ho ng ating Pangulo ni President Duterte at even ang incoming President po natin, President-elect Bongbong Marcos, ang kahalagahan na masustain natin ang ating revenue collection, magawa nating very efficient at ating tax collection. Kumpiyansa naman ang BOC official na may ipagpapatuloy ang magandang revenue collection sa susunod na administrasyon dahil sa magandang economic team ng incoming administration. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Kadagdag pa ang mga balita, 6 na pulis na nanakit at nagnakaw sa isang vendor sa Caloocan, inirekomendang sibakin sa serbisyo. Alamin ang detalye sa reporting Star FM Manila. Pinatatanggal na sa serbisyo ng Philippine National Police o PNP Internal Affairs Service ang 6 na pulis na inireklamo ng pananakit at pagnanakaw sa isang vendor sa lungsod ng Caloocan. Ayon kay Attorney Alfigar Triambulo, PNP IAS Inspector General, nagsumite na sila ng rekomendasyon sa tanggapan ng PNP Directorate for Personal Records and Management, Discipline Law and Order Division na sibakin ang 6 sa serbisyo. Kinilala ang 6 na pulis na mga miyembro ng Station Drug Enforcement Unit ng Caloocan Police Station na sina Police Corporal Noel Sison, Police Corporal Romel Toribio, Police Corporal Ryan Sammy Mateo, Police Corporal Jake Rosima, Police Corporal Mark Christian Cabanilla at Police Corporal Daryl Sablay. Napatunayang guilty ang mga ito sa kasong grave misconduct and conduct unbecoming of a police officer. Dagdag pa ni Triambulo, bigo ang mga pulis na magpaliwanag sa kanilang ginawa sa naturang vendor. Matatandaan na nag-viral sa social media ang 6 na pulis matapos makuhanan ng CCTV ang ginawang pagpapaluhod at pagbatok sa vendor na si Eddie Yuson noong March 27 ng taong ito. Nakita rin ang pagkuha ng pera ng mga ito sa bag ng biktima na nagkakahalaga ng 14,000 piso. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita, nirerespeto daw ng Philippine National Police o PNP ang investigasyon ng forensic expert na si Dr. Raquel Fortun tungkol naman sa irregularidad sa ilang nasawi sa gyera kontra droga ng kasalukuyang administrasyon. Dito kay PNP spokesperson Police Colonel Jane Fajardo, biberipikahin pa nila yung naturang report at kung mapatunayan daw na mayroong irregularidad ay magsasagawa rin sila ng kahiwalay na investigasyon. Paliwanag daw ditong si Colonel Fajardo, hindi naman PNP ang nag-autopsy sa lahat ng mga nasawi sa war on drugs dahil sa may mga ibang pamilya naman ng nasawi ang tumanggi sa tinatawag na customary autopsy ng PNP. Kasunod nito, iginit pa ni Colonel Fajardo na handang makipagtulungan ng PNP sa anumang investigasyon, lalo na sa Department of Justice para mapatunayang wala umanong cover-up sa kanilang mga operasyon. Nabatid na sa ginawang investigasyon nga nito nga si Dr. Raquel Fortun sa 46 na mga nasawi sa war on drugs, 7 di umano dito ang natural death ang nakalagay pero lumalabas umano na homicide case pala ang mga ito. Marami daw kasing hindi nakita o nakaligtaan ang mga nag-embestiga, gaya ng mga nakuhang bala, doon po naman sa natagpuang mga bangkay. Ang Philippine Coast Guard naman ipinagmalaki na mula sa kanilang aviation force ang 2 kauna-unahan at tanging rated instructor pilots ng H-145 helicopters sa bansa. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Ipinagmamalaki ng Philippine Coast Guard Aviation Force ang kanilang 2 tauhan na sina Coast Guard Commander Dino Garcia at Coast Guard Commander Jose Marie Cucharo sa kanilang matagumpay na pagsasanay bilang instructor pilots ng H-145 helicopter. Ayon sa Philippine Coast Guard, sa ngayon silang 2 ang kauna-unahan at tanging rated instructor pilots ng H-145 helicopter sa buong bansa. Si Captain Dennis Hitz, head ng
ng training ng Airbus Helicopters Malaysia ang gumabay sa 2 piloto. Sinabi ni Hits, naging matagumpay ang nasabing training mula noong May 4 hanggang May 17, 2022. Ayon kay Coast Guard Aviation Force Commander, Coast Guard Commander Captain Christine Pauline Diciano, patunay ang nasabing inisyatibo na prioridad ng Coast Guard Aviation Force ang patuloy na pagbutihin ang kakayahan ng kanilang mga piloto para makamit ang international standards. Sa ngayon, mayroong 2 unit ng H-145 Light Twin Engine Helicopter mula Germany ang Coast Guard Aviation Force. Ang CGH-1451 at CGH-1452 na ginagamit sa pagsasagawa ng aerial surveillance tuwing may kalamidad o sakuna. Ginamagamit din ito sa aerial search para mapalawak ang search and rescue operation tuwing may insidente sa karagatan. Binati naman ni Coast Guard Captain Diciano ang 2 piloto sa kanilang tinamong milestone sa kanilang career at malaking bagay ito sa pagpapalakas pa ng Aerial Maritime Force ng Philippine Coast Guard. Samantala, hamon naman ni Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu sa mga Coast Guardians na manatiling inspired, motivated at highly spirited para magampanan ng maayos ang kanilang misyon at trabaho. Hinikayat ng komandante ang lahat ng mga Coast Guard personnel na magkaisa sa pagsasagawa ng mga mandato ng organisasyon bilang paglilingkod sa bayan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala pa rin mga kabombo sa patuloy pa ng ating mga balita, hinamon ni PNP Officer in Charge at Chief of Police, PNP Chief na si Lieutenant General Vic Danao ang mga human rights groups na samahan ang PNP sa kanilang mga ikakasa o isasagawang mga anti-illegal drugs operations. Ang payag ni General Danao ay bunsod na rin sa mga aligasyon na may pang-abuso di umano sa kanilang mga operasyon. Git ng General, welcome naman daw itong mga human rights groups na sumama sa kanilang operasyon dahil sa wala naman daw itinatago dito ang PNP. Nais din ito na matigil ng issue na may paglabag daw sa karapatang pantao. Dinepensa pa ng PNP Chief ang war on drugs ng gobyerno at kailangan din daw nila kasing protektahan yung kanilang mga sarili laban naman sa mga kriminal. Umaalma rin si General Danao bakit hindi raw pinapansin ng human rights groups ang mga nasawing mga police operasyon at kung bakit ang kanilang tinututukan lamang daw yung mga kriminal na nasawi naman sa war on drugs. Aniya, napaka-unfair naman daw para sa PNP na questionin ang kanilang war on drugs at hindi nakikita ang sakripisyo ng mga otoridad na umabot sa punto na pati buhay ay kanilang inaaalay. Ayon pa sa PNP Officer in Charge, nasa 8 mga pulis na ang namatay sa kanilang anti-illegal drugs operations sa ating bansa. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide, ang mismong tagapagsalita ng PNP Regional Office 9, Region 9. Sakop nito yung Zamboanga Peninsula, yung may mga 5 mga syudad dyan at iba pa. Si Police Major Sheila Mi Chang, kasama niyo si Bombo Elmar, aking partner si Bombo Jane. Kumusta na po kayo, Major Chang? Good evening po sa inyo. Good evening po, sir. Okay. Thank you po. Kayo makapanayan po kayo ngayon. Nasa Zoom na po kayo. Makiki-update po kami sa nangyaring latest bombing incident dyan sa Zamboanga del Sur. Ano po yung mga dagdag na impormasyon na kala po niyong tanggapan dyan, Major Chang, ma'am? Yes, sir. Kanina nga pong 12:40 ng hapon, nagkaroon po ng isang pagsabog dito sa Barangay Purok Malipayon, Diplo, sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. Meron pong 2 biktima na namatay at 2 naman po ay injured. Puro po sila mga minors at ayon po sa investigation na ginawa ng Kumalarang Municipal Police Station at ng ating forensic unit ng Zamboanga del Sur at ang ating EOD K9, napag-alaman po na ang resulta nga nung explosion ay accidental detonation. So, ang sumabog po ay isang rifle grenade na accordingly ay nakuha ng isa sa mga biktimang minor nung pang nakaraang 6 na buwan. So, siguro sir, kanina pinaglaruan ng mga bata yun at baka po napukpok nila kaya yun po yung cause ng pagsabog.
Ako, magandang development yan, yung paglilinaw na yan, ha? Major Chang, dahil sa may ilang grupo na nababahala na, dahil sa may nangyaring pagsabog ng bomba sa isang bus, sa Tacorong City, sa Isabela din, yung twin bombings doon, at ito pa. So, ito'y walang kaugnayan doon sa pinapangamban, maraming terorista. Kung kaya tayo sinasabi nyo, aksidente pala ang nangyari dito, ha? Major Chang? Yes, sir. Yes, sir. For clarification po, hindi po ito isang atake o kung ano man. Wala po itong kinalaman sa ating peace and order. Nagkataon lang po talaga siguro na yung mga bata ay siguro hindi po nabantayan ng kanilang mga magulang at napukpok nila yung rifle grenade na yon na siguro na iwan sa isang or nahukay nila sa kung saan man po. Pag sinabing rifle grenade, ano ba to? Granada ba to na ibinabala dyan? Anong pag sinabing rifle grenade, Major Chang? Usually sir, itong mga ganito sir, ito yung mga tira ng mga past na gera or kung ano man na may nangyari nung ilang taon or ilang daang taon ang nakaraan. Kaya lang, di ba sir, dahil sa development, nahuhukay siya. Yung nagkakaroon kasi tayo ng mga minsan pag nagpapagawa tayo ng bahay, nakakahukay tayo ng hindi sumabog na mga ordinances or yung mga katulad nga po nito. Sa initial investigation, sir, parang ganito po yung nangyari, sir, sa mga bata. Sir. Okay. With your indulgence, Major Chang, aking partner, Bombo Jane, go ahead your question to Major Chang. Major Chang, magandang gabi po sa inyo. Major, so ibig sabihin, napulot lang pala itong rifle grenade ng mga bata. So may possibility ba na may iba pang granada na napulot ang pamilya ng nasabugan, Major? According naman po sa kamag-anak ng mga batang ito, na yung isa nga daw pong pipe, rusty pipe, ang nakuha ng mga bata 6 months ago. Tapos siguro po ngayon sila nagkaroon ng time na paglaruan yun. Akala nila pipe lang talaga siya or pwede lang nilang pinukpok ba nila or baka akala nila pwede nilang ibenta kasi nga bakal. Baka po yun yung naging cause. Hindi lang po natin alam ngayon kung saan po nila nakuha talaga yun yung rusty pipe na yun na containing yung rifle grenade po. Okay. So, kumusta naman po ang kalagayan ng dalawang nasugatan, Major? Yung dalawa po ay nasa ospital pa po sa kasalukuyan. Okay, sa akin na lamang, Major Chang, baka may dagdag pa kayong mga paalala sa ating mga listeners, mga viewers sa panahon ito na medyo kinabahan din, serye ng mga pagsabog. Go ahead po, Major Chang. Yes, sir. Hinihingi po natin sa mga kababayan po natin, lalo na dito sa Zamboanga Peninsula, maging kalmado pa rin po tayo pero maging vigilant. Pero in lieu with this incident of explosion po, we are asking every parent to please find time po, bantayan po natin yung mga bata. Lalo na po yung mga ganong mga minors po. Hindi po natin alam kung ano po yung nakukuha nila. Katulad po nitong 4 na bata na ito, nakakalungkot naman po na akala nila naglalaro lang sila. Hindi nila ine-expect na mangyayari ito sa kanila ngayong araw. So we are asking the parents to please practice responsible parenthood. Bantayan po natin yung mga kabataan, wag po natin silang pababayaan na maghukay or kumuha ng kung ano na hindi naman nila alam kung ano yung mga bagay na yon. And kung meron po kayong ma-recover or may makita po kayo na kahina-hinalang bagay, i-report po agad sa police station. Wag po nung papakialaman. Alright, maraming salamat sa mga paalala niyan paglilinaw. Police Major Sheila May Chang, ang spokesperson ng PRO 9 o Region 9. Maraming salamat. Ingat po kayo dyan. God bless, Major Chang. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi din po sa inyo, Madam Major. Bombo International News.
Umapila si US President Joe Biden ng mas mahigpit na gun laws kabilang ang pagbabawal sa mga assault weapons, mas mahigpit na batas sa pagsusuri sa background at higher minimum age of purchase. Ito ay may kaugnayan sa sunod-sunod na gun massacres na nagpabagal sa bansa at nag-udyok ng mga bagong talakayan sa Capitol Hill tungkol sa kung paano maiwasan ang mga ito. Hinimok ni Biden ng US Congress na kumilos matapos silang mabigo na makagawa ng anumang makabuluhang bagong batas sa mga nakaraang pamamaril. Ito ang pinakamalakas at tiyak na panawagan ng Pangulo para sa pagkontrol ng baril mula noong kamakailang mass shooting sa Uvalde, Texas at Buffalo, New York. Narito ating pakinggan si US President Joe Biden. We should limit how many rounds a weapon can hold. Why in God's name should an ordinary citizen be able to purchase an assault weapon that holds 30-round magazines that let mass shooters fire hundreds of bullets in a matter of minutes? The damage was so devastating in Uvalde, parents had to do DNA swabs to identify the remains of their children. 9 and 10-year-old children. Enough. We should expand background checks to keep guns out of the hands of felons, fugitives, and those under restraining orders. Stronger background checks are something that the vast majority of Americans, including the majority of gun owners, agree on. I also believe we should have safe storage laws and personal liability for not locking up your gun. The shooter in Sandy Hook came from a home full of guns. They were too easy to access. That's how he got the weapons. The weapon he used to kill his mother and then murdered 26 people, including 20 first graders. Inyong napakinggan si US President Joe Biden. Bombo Sports News. Sa NBA, abay minalit lamang ng Golden State Warriors ang nalasap nilang talo kanina sa Game 1 sa NBA Finals laban naman sa Boston Celtics. Para sa coaching staff at mga players, bagamat maraming mga fans na nadismaya, hindi naman daw dapat magpanik sila dahil sa malayo pa ang serye na Best of 7 series. Ayon sa two-time MVP at dating scoring champion na Stephen Curry, babawi sila sa Lunes sa Game 2. Kinakailangan daw na magkaroon sila ng adjustment sa diskarte, lalo na at pinaulanan sila kanina ng 3-point shots pagsapit ng fourth quarter. Sinabi rin ni Curry at mga veteran players na sina Klay Thompson at Draymond Green at Coach Steve Kerr, sanay na raw sila sa matitinding pagsubok at tiyak daw na babangon sila. Ang pagkatalo kanina po ng Warriors ay kauna-unahan ngayong postseason sa isang serye. Ang billiard champ na si Carlo Biado naman sa sabak sa World Games kasunod ng tagumpay sa SEA Games. May detalye ang Star FM Bacolod. Kasunod ang matagumpay na kampanya sa katatapos na Vietnam Southeast Asian Games kung saan nanalo ng ginto, pupunta si reigning US Open champion Carlo Biado sa World Games na gaganapin sa Hulyo sa Birmingham, Alabama. Determinado ang 37 anyos na 2021 US Open champion na sukitin ng ikalawang ginto makaraang manalo rin sa Louisiana. Samantala, sinabi naman ng team manager at coach ng National Billiards Team na si Roy Malinaw, mag-uumpisa silang maghanap ng karagdagang billiard athlete para dumami pa ang representative ng Pilipinas sa mga international games kasama ni Vietnam SEA Games gold medalist Rubilin Amit, Carlo Biado at pati na si The Magician Efren Bata Reyes. Actually, si billiards kasi, madali na tayong makakuha ng batang atleta kasi sobrang wide ang spread ng athletes. Ang mahihirapan tayo is snooker and carom. So, we might get also na marunong din naman mag-billiards pero willing to learn sa snooker and carom. Lalo sabi ni Tatay Efren, medyo ramdam na niya yung deterioration talaga ng laro niya. So, yun yung balak namin. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Muli na namang nanamlay ngayon ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 58 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos and 70 centavos. Singaporean dollar 38 pesos and 37 centavos. Ang euro 56 pesos and 51 centavos. Habang yung Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas 14 pesos 0.01 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming banalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa lahat sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag na para tuntunan zona libre. Karoon na daw sa Biyernes sa Petsa 3 sa bulan sa Hunyo tig 2022. Sa ato siring nga pagpalagad paglob tayo karon nga gabi may kaupod na ang inyong siring alagad si Bombo Ponce Espino. Tub-tub kita alas 9. Ang tak na siring gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakapadaraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalaguan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa pagkita pagkaupdan man sang bugos nga pwersa sang DYWB, Bombo Radio Pato Reporters, sa itong sari nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatag man sa pinakamadalaguan nga mga balita, pinakauli nga ma-report, nga nagkalanabo. Asahin sa resitag sa Camera of Responsibility, antes ang tanaan na pagtamyo naton sa itong sari nga mga kauturan, mataga Parmatita Road, mga pinanggatang nga maragrense kag mabakalod noon ganito sa luwasang pungsod. Nagalataw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So simple lagi niyo sa nimo on, no? Search lamang amo sa official Facebook account, official YouTube account, ang Bombo Radio Bacolod. Sa YouTube, no, pwede kayo kamadra, no, maka-like maka-subscribe, no, sa ato siring YouTube account. No, sa dito para sa ato siring makata the same time sa ato siring makabombo, no, sa bahin sa pagpapati, sa mga live nga para tuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Siyempre kalakip naman nila ang pagpapati naton sa mga dekalidad nga drama. So pang Biyernes na kita subong ang edisyon sang Zona Libre Petsa 3 sa bulan sa Hunyo 2022. 4 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi sa atong sariling pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Ano ato labing talapagdot pinakapadragwanta nga mga balita, no, sa mga top stories of the day. Ang mga dalaguan sariling mga balita lokal, mga nanong mga nagkaranabo diri makabran sa sulod sang isa ka semana.
Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no, naghingagaw pa, no, sa sining nga semana, kay sining semana tunga ni sa bulan sang Mayo, no, kag bulan sang Hunyo. Pasulod na kita makabala sa kanom nga bulan sa nga tuig ang tuig sang mga tigre. Ti sige, no, so ti istoryahan naton karon no, ang ining malapnagon nga brownout ang magaluntad diri somewhere sa bahin sa area sang Southern Negros, no, ko sa probinsya sa Negros Occidental. Ay na, no, may report diri makabaran si Bombo Ancido Sorilla. Ini may kang tanan sa bahin sang sining pahayag sang Seneco nga sila ang maga-ride on, no? Sila ang maga-ride on sa parigonon nga burnout, no, sang National Grid Corporation of the Philippines. Kon sa bahin niya sang NGCP, no, sa parabuton sa diri makabran nga Domingo nga adlaw, no, so daw 6 to 6 ini, no, kabran alas 6 ang takna sa aga, no, tub-tub sa alas 6 ang takna sa gabi. So ti ambal diri sang Santa Negros Electric Cooperative bukon sang Seneco, no, sila ang maga-ride on, no, sa patigunon nga burnout sang National Grid Corporation of the Philippines. Markahan nyo ng kalendaryo da, Hunyo 5. Atensyon sa mga area diri makabran sa Southern Negros, no, kung sa area sakop sang Bago. Kaya luwas sa Bago, naman ang last nga district, no, District 5 ining syudad sa Bago, no, dira na sakpan man sang Seneco, no. So ang diri sa bahin sang area sa Lag-asan Substation, Asenda, Hilangban, Barangay Lag-asan, Bago City, Sumag Substation, Barangay Sumag, Bacolod City. May harapan sa correction kag repairs ang hotspot, no, sa 69 kV kag 13.2 kV side sang Lag-asan kag Sumag substations. May replacement sa defective auto recloser units, no, sa Hilangban feeders 1 to 4 sa Lag-asan substation. May ara sang line clearing nga nagasakop sa reclamation feeder 1 to 5. No, as this Gonzaga feeders 1 to 6, Sumag feeders 1 and 2, kag HF 1 to 4. May mga preventive maintenance man sa distribution lines nga covered sa Hilangban, kag subong man sa Sumag substations and Alihis feeder. So temprano na nga ginapay balo sa inyo, no, ang ining malapnagon nga brownout yung makabaran, no, sa parabuton yung adlaw sa Domingo. So Hunyo 5 tuig 2022. Actually although tuod nga Domingo simpo sang kuan bala, no, sang pamilya, no, nga telenipon, pero hindi ba ni sila nga permi gid, no, ang burnout, no. So ti budlay man nga hindi naton pagkayuhon, no, kay ti basi bala mag reklamo naman kamo ka maglala pagid, no, ang ining sitwasyon. So dantanay, no, ang ining pagbalikan sang burnouts. Pero pa-speak karon naton, kay ti masami ang Seneco ginatudlo, no, nga amo kuno ang kuan, no, ang rason kung nga no, nga may mga burnouts. Ti ari ginaklaro tanang karaan sa inyo nga ang rason sa inyo kung iya ini ka National Grid Corporation of the Philippines nga scheduled burnouts. Kag nag-ride on lang, no, ang Central Negros Electric Cooperative bukon ang Seneco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Di ba sa itong sila pagpalagad sa mga balita man dugang, no, ang transition team, no, sa magtimbang sa yaga grupo, no, sa bahin sang incoming, no, nga administration, no, incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez. Kag at the same time, no, ni outgoing administration ni Mayor Bing Leonardia. Dito halos hitso na kag plansado na, no, kay may nabilin aga 27 na lang kaadlaw, may nabilin, no, nga 27 na lang kaadlaw kag
magabiya na, no, sa pwesto bilang mayor, si Mayor Bing Nardia, matapos kani ang napierde sa tilekdan siring eleksyon sa mayoral race daw kay ti muning ginasiling naton nga may mga nanotisyahan man kita nga sa eleksyon ti tagsa ka mo politiko nagapatagan man siniya ang bakla na isang boto no, kung hinatagay isang kwarta sa mga botante tindi rin man na madula, no, bisan sino man lang. Pero galing kay ti ang dako kunong hatag do mo gitong nagdaog, di ba? Ang dako kunong nga hatag ti amo gito ang nagdaog. So ti probably kay may report kita nga ang dabaton area kuan niya, no, factual ining report, no, kana kuha na to karabaton naton, no, kana sagap naton iya sa field. Factual ka report nga may hinatagay, no, kuno ang sa kampo iya ni Mayor Bing Nardia tag 1,500 pesos, no, samtang sa kampo naman iya, no, ni Mayor-elect Albi Benitez tag 2,000. So swerte kuno mo bisan alas 12 sang utong adlaw, sige kuno iyang kwan mo, sige kuno iyang tagtagan iti alas 7 na matakop na ang presinto, no, hindi pa Japon ang tawo ya lawi-lawi pa Japon kapilila kay babuto pa mo. Di bisan sino malang gani, no, nga mga politiko nagagasto man sa nagligad nga 2019 election bumulito pinatuyang tagaay. So may 500 versus 1,000 namo na yung tagaay sang una sang 2019, no, tayong kontrato anay, no, sakay kwan sakay tawag sa gani, no, ng anay councilor Josel Batapa sige kaya papili bilang mayor sang syudad sa Bacolod tag 500 ang hatag, samtang ti sa to kuno sa kay Mayor Bing tag 1,000. Subog do nagtaas ti tag 2,000 na 1,500, no, versus sa 2,000. Ti ambot sa 2025 pila naman base sa 2025 labot naman tag 5,000. Kay ti ang una, no, sa didiri nga forecast, no, naton, no, kwan kuno yung gani mo, no, preparasyon tag kwan tag 5,000, tag 5,000. Kag tapos kung maglagas pagi kuno, mahimo iya makabanan nga 10,000. Pero ay nagtupa, no, ang nagtupa lang 1,500, no, kag 2,000 pesos. So ti damo gid mga tiid no, nga mapumuluyo naton ti ko sinutong dako ang hatag, no, amo to ang ila nga ginbuto. Somehow nagamater man gid no, somehow nagamater man gid kung dako ang hatag mo pero ti sugalan mo milyones, makagasto ka 1 bilyon bo grabe ba? Diin mo na ihan bawion. Mag 1 bilyon nagalalain natas na, no? Ti kung ako may 1 bilyon di ko na lang pagastuhon sa eleksyon na. Taguon ko na lang na sa bangko, no? Inegosyo ko na lang na. Ti may income pa ko, no? May profit pa ko. So mo ni karon iya makabanan, no? Ay isa sa mga ginbasihan nato sa nakaligad yang eleksyon. Ti mga kwan na, no? Mga experience sa eleksyon, no? Pero ti amo ni yang aton sa pangimanwa ti dapat 100% man. No, sa pangimanwa pinungko, no, ini sila ang bagong set of officials kay daw gin siligan gid pati sa mga city councilors, no, majority sa mga city councilors, no, ang ara iya sa team Ascenso, no. So ti balanta naman, no, ang tawo gurutin gusto naman sa pagbago that's why nga ginbuto nila ini, no. So ti ila man desisyon sang tawo kay dito man sila matudloan, no, kay sa tagsa ka eleksyon sa man nagakadto sa ikaw nga botante, ikaw man nagakadto sa presinto. Pero daw damo subong makatalanhaga, no. May mga Truth Commission nga itukod si Mayor-elect Albi Benitez, no, kay una gin pahayag nga personal services, no, milyones ka pesos ikadua sa pinakadako, no, nga ginagastuhan sa syudad sa Bacolod, no. Ang next ang job order naton, ang job order, no, sang Leonadia administration, no, nga ti isa-isa ka adlaw, no, nagagasto ang syudad sa Bacolod sang 1 ka milyon ka pesos. So a total of
365 million pesos, no, nga gastos ang syudad sa Bacolod para sa mga job orders. Pero may initial naman ang sabat, no, ang kampo, no, ni Mayor Bing Nardia nga tisiling niya tiara man na mga job orders all accounted man na, no, kag nagatrabaho ina sila, no, nagatrabaho ina sila, kag ti bisan i-checkon pa na koro ara gina kag wala sang gusto nga mga job orders, no, diri sa bahin niya sa syudad sa Bacolod. Sige, ilang taon na to na, no? Ang transition kay ti ang gin-designate diri ni Mayor-elect Albi Benitez, no other than Congressman Greg Gasataya. Kaya sila nga ti daw kapabli ko, no, ha? Si Congressman Greg Gasataya, no, sa siring pagtukod o pagpamuno sa transition team diri sa bahinsang Albi administration. Sige, no, so bantayan naton nina kay ti gina-update man naton from time to time, no, ang mga tagparamati naton sa kunano ang mga tikang diri, no, sa aton sa iya makabanan, no, nga mga bago nga set sang opisyales diri sa mga bahinsang syudad yasang Bacolod. Sa probinsya iya ti same as usual, no, wala iya pagbag-o, hindi iya matangtang ang liderato, no, ni Governor Bong Lacson upon sa isa ring partner nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Puerte ka bakod, norte kag sur. Katandem ini ko sa bagay mo gid man ang taktika diri sa Negros Occidental, no, norte kag sur. Pero do damo nagaglinuwa nga istorya nga because ang kadalagan, no, ni Mayor-elect Albi Benitez diri sa bahinsang syudad sa Bacolod, no, mangin next kuno siya nga kingmaker sa probinsya sa Negros Occidental, no, kay ti sa kutob sa mga mayors diri ti kwanman kuno naga saligman, no, sa kay anay congressman kag Mayor-elect Albi Benitez ti nakuha niya na ang third district ang bilog nga probinsya, no, halos kabanan do iya man na tanan sa magapanding, no, sa syudad sa Bacolod nakuha yan naman. Di nagtaliwan na to ang kingmaker diri nga si the late Danding Kuhangko, no, so ti do gina muni-muni subong nga ti siyang magabulos bilang next nga kingmaker. Kay ti kuan na siya mo, no, unstoppable or unbeatable, no, ang correct term gyud siguro is unbeatable, no, bisan pa nga ang nagpungko na din susunod sa 16 anyos, no, or 18 anyos diri sa syudad sa Bacolod si Mayor Bing Nardia, napierde niya pa. So ano ayhan ang diskarte, no? Siyempre may kanya-kanya man iya nga diskarte, no, gaginhimo para sa ila sa nga kadalagan. Ti sige, no, importante dira nga ti isa lang na yang aton da, no, ang basic services. So kabay pa hindi ginamalipatan man, no, ni Mayor-elect Albi Benitez idulog sa mga Bacolodnon kay perti subong kataas, no, ang ekspektasyon sa Bacolodnon sa iya, no, nga may ara gid sa pagkambyo o kon change, hindi lang sa change sa leadership but in the next 3 years the Bacolod City will shine, no, and we all will smile again, or together we will smile again. Sige, 18 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi andun sa atong sariga pagpalagad. Ano pa ginabing talapang doon nga mga barita, no, may kopod na karon Sir Ian Arnold Arnaiz para sa atong sining 100% ka face-to-face classes sa Department of Education, no, kon sang DepEd. Kay tigin pahayag diri sa outgoing DepEd Secretary, no, Chililing Magtulis Briones, no, ngati siling niya, no, magkuan geda, no, panigahan kita sang kwan, no, sang face to face nga classes or 100% no nga face to face classes. So sa probinsya sa Negros Occidental ti kita diri, no, bisan pa sa graduation subong, no, daw naga face to face naman kita sa mga graduation nga patigunon sa bulan sa Hulyo, no, so sining June, no, although June bride subong maginatawag pero kay late kitang nagsugod, no, sang aton sining klase last September at ma-end kita pa sa katapusan sang June.
may mga graduation man, no, kita nga nabaton nga report, no, nga by July 2 ang katapusan na, no, July 2. But there is a line of 2 sa 27, 28, 29, 30, 1 and 2. So amo na da, no, ang graduation, no, sang sining school year 2021-2022. So kung sa bagay ti at mga kabataan subong, no, gi-resume kita sa vaccination, no, but ti respetuhon taman sa gyapon. Ang iban, no, respetuhon taman sa gyapon, no, ang sa kanan kay ti may mga kuha naman niya gani, no, may mga ara naman niya gani sang ginapahayag, no, sa diri nga ang ining pagpregan sa face-to-face graduation, no, so graduation kag ang klase, no, sa magirikanan may mapanghangyo nga ti sa mga kabataan nga wala pa na nabakunahan, pwede pa kita makapabakuna. Kaya daw may manog-abot naman kuro nga Sinovac vaccine, Sinovac ni saya, no, nga vaccine nga ti introduce inidri sa aton, no, nga pwede sa mga kabataan. So nagtopic ta karon face-to-face classes. Kag syempre, no, si Councilor Rizito Novero basi mingagaw taman karon as chairman sa Committee on Education diri sa may bahin sa Sudad sa Bacolod sa City Council. No, kay I'm sure nga by the next administration sa pagpungko, no, first nga session by July 6, no, may mga pagkambyo na ni sa mga chairmanships. I don't know kung ma-retain sa iya ang chairman sa Committee on Education, no, sa bahin sang City Council. No, kati laban-laban ang administration ni Mayor Albi, no, mapili man na sila sa ilang majority floor leader, no, kaysa man ni Japon majority floor leader until June 30 nga mga session, no, last session nila is June 29. May apat pa ka mga session ang old set, no, sa city officials sa syudad sa Bacolod, in face to face naman sila, no, nga naga-session. So ti kung kaluyan basi ihatag man sa gyapon kuno sa iya kag i-retain ang chairman sa Committee on Education. Kag siya pedugapay karon nga mabalita ni Bombo Carla may defensor diri sa aton sari pagpalagad ang ining pagpanigayon sa vaccination sa gapon. May mga update kita diri, no, sa vaccination, no, status, no, sa mga persons deprived of liberty kon mga PDLs naton kag subong man mga BGMP personnel sa Negros Occidental, no. So Attorney Jairus Duilio, Attorney Jairus Anthony Duilio, no, na interview diri Bombo Carla may defensor diri sa atong sariga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos na nakaligas sa tak ng alas 7 sa gabi diri man sa atong sariga pagpalagan. Sa mga balita sa sports, ti damo gid ang nakibot, no, sa kaperdihan sa Golden State Warriors. Tinabla nga game number 1 tapos dapat impressive ang hampang, no, ma-impress mo nga imo sa nga mga fans. Damo gid kuno na dismaya kina sa Golden State Warriors. Matapos kini sila perde sa Boston Celtics, no, sa score nga 120-108, may 12 puntos nga abanse, no, ang Boston Celtics po. Grabe sa fourth quarter hindi mo mahala-halaya ang mga tres ang kuano sang Boston Celtics, no, sang ila sa mga players, no, si Brown, si White, no, si Jason Tatum ganito, why gid nagkuan, no, why gid nagperform gid, no. So ang forecast kahapon ariyo abi ko na, no, sa ESPN, no, nga forecast bumbulito sakto gid sila, no. Ang Boston Celtics have a good chance to beat sa Golden State Warriors sa NBA Finals according sa Basketball Power Index. Ti kay mo ang chance to win sa NBA Finals, sabi mo pila dire ka porsyentong Boston, 86%. No, ang Warriors na naman 14%. Ti kwan gid nagsanto gid. Nagsanto gid nga 86% sa kadalagan sa Boston. Ti grabe nga forecast ila, no. Pero galing kay ti ang ma-analyst naman kay ida, no, kay siling nila mapierde mo kuno ang kwan mo, no, mapierde mo ang Golden State Warriors, no, kung iman to man mo si Stephen Curry, no, mapierde mo ang Golden State Warriors kung mahugot mo depensa,
no, si Stephen Curry kag si Klay Thompson. Di nagadepensa kay Klay Thompson, no? Si White, no? Si White ang nagadepensa, samtang sa kay Stephen Curry naman, no? Kaya ni Marcus Smart, no? Nga bantayan, no, si Stephen Curry, no? Kag damo gid mang miss kay nagatira si Curry sa 3-point territory, iti siyempre gibansagan gini siya nga 3-pointer man mo, no? Pero naka-break sa sang record kay na nga sa first quarter naka-record sa sang 6 ka 3-point shots. The record breaker naman siya, no? Sa isa lang ka quarter. So nakaangkon sa sang 44 big points, no? Pero wagid do triple double. Ang isa ni angkon nga puntos, pero daw ay gid siya why gid siya nakamulutmot. Why nakatabon sa abanse sa Boston? No, ano mo kay ulihin na ang tanan? No? So sa taga Boston Celtics, 1-0 na banse na sa serye, no? Ang Boston Celtics, no? What's next? Sa palabuton nga daw sang Lunes, no? Kita imakabanan, no, cover naman para sa aton siniya makabanan nga game number 2, no, sa gyapon kontra sa Boston Celtics kag Golden State Warriors. Sa game number 2, no, dito man ang Japon hiwaton, no, sa bahin sang home court sang Golden State Warriors. No, so kay ati ang ilang 2-2, 1-1-1, tag 2-2 kampang kada home court, no, tapos balik-balik tag isa-isa na lang. So pero hindi mapaperde ang Golden State Warriors kay according kay ina, no, sa kay Stephen Curry, singati sa mga fans namon mabawi kami, no? Hindi ka mo magkabalaka, mabawi kita, no? Sa game number 2 tinguon namon, nga madaog namon para magpatas, no? Ang serye sa 1-1. Tagsa ka mga team uhaw man ni sa kampeonato, ang Golden State Warriors, no? Kang Boston Celtics mas dugay nga way na nakabalik sa finals, no, since 2008. Pila ka tuig, mga 14 anyos man. Sobre sa dekada, no? So ang Golden State Warriors daw late 2013 or 2014. Ini sila nga nagkampiyon, no? So sang una daw ang kontra sang Boston Celtics sa maning Cleveland Cavaliers mo. Nga nag-champion mo sila last 2008, I think, no? Kung ito magsala or naperde sila, no, sa Cleveland Cavaliers, no? Pero sa dyan niya, sa mapostahan ay, no, halong-halong ka manay, no, kipi-kipi ka manay magpusta. Kay budlay na, basi maubos bala, no? Ang budget na sa inog bakal sa bugas, basi maubos sa pusta bala. Diba? No? So dapat may control kita, no, sa ato sa tagsa ka mga kaugalingon sa pagposta. Ini basketball ang pangampang api-api lang ni. Pampakuha sang stress lang, di ba? Sige sa liwat kami upod liwat sa inyo sa palabuton ng Lunes. So that's June 6 na para sa game number 2 sang NBA Finals. Kag sa pagkabalita nasyonal naton diri makabanan sa ato sa ring pagpalagad, diskusyon nato mga karon kay naghilapit naman preparasyon, no, sa inauguration sang President-elect kag Vice President-elect sang pungsod Pilipinas, no, President-elect Bongbong Marcos kag Vice President-elect Vice President-elect Sara Duterte Carpio. May pag-meeting na sila iyagina sa kay BP Leni si ang transition team, no, ni Vice President-elect Sara Duterte. 28 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Driban sa ato sa ringa palatuntunan. Sa inyo nabatan nato sa ringa mga headlines, pagbalik ta. Dugang nga mga balita o detalye sa mga balita, no, driban sa ato sa ringa pagpalagad pagkatapos ginamang sini. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Sige, pabalik na rin mga kabaran sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos sa nakaligad sa takda alas 7 sa gabi. Para kaparaga pamati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre o sa ilagad Bombo Ponce Espino. O sige, no, para maihibalong aton sa ring mga kautoramatag pamatita, no, partikumente sa nasakpan sang Seneco sa area sa South Negros, no, kay ang kuan ang Seneco the company, no, ng
tawag sa gani nang ang bago sakop niya pa nimo. No, ang sunod sa bago daw ning last nga LGU ang sakpan niya. Bago ang Salvador Benedicto, ang Murcia, no, Silay, Talisay, kag ang Bacolod. Naman ang conference sa Seneco. Pinag-message sa aton nga sa Magallaon kuno per mega brown out. Tiya Magallaon di naman iya ka kuana, hindi naman iya ka Seneco. Iya na iya ka Noseco. No, so muna ginapanawagan tanang Noseco, no? Kaya mga konsumidores nyo to ho, no? Nang gareklamo per mega brown out to. Ti nami subong niya kasubong at sempo iya sinsang pagkuan sa eleksyon ang so far ng serbisyo sa Seneco do very good gid. Naga-burn out pero dasig lang. Dasig lang ang pagluntad ya makabanan sang burnouts. Sige, i-check nato na kay nagpatag diri kay iya ni gali iya ka kuan gid, no? Iya sang EGCP, no? Nga pag burnout ka nag-ride on lang diri ako nagsakay, no? Lang diri ang kuan ano, ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco. Check this time si Bomboan Sendosorilla sa saring report. Bomboan, may gabi please kamin. Bombo Pons ang 12 oras nga brownout no sa palabuton iya nga Domingo sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo ginhambal ginkumpirmar sa aton or nagpatag diri sa aton sa Bombo Radyo ang NGCP o National Grid Corporation of the Philippines kay suno diri kay Ma'am Michelle Vicera ang Corporate Communications and Public Affairs Officer sa National Grid Corporation of the Philippines. Kinahanglanon nila nga mag-upgrading no sang ila nga sa 69 kV blabong bupons nga amo na maapektuhan abi ining pila ka mga lugar nga ginpang mention nga naton to kay ina sa una naton nga report halin diriya sa mga Lacson Street sa downtown area padulong Bombopons no nearing Sumag so amo ni mga lugar ang apektado abi susuno sa iya kinahanglanon gid iya nga ma-schedule no in makayo no kag maka-upgrade sila kay para nga ang tinutuyo diri ma-lesser man ang aton nga power interruptions. So tingob matuod bumbupon suno sa iya kay Ma'am Michelle Vicera ang 12 oras tuod pero hambal niya at least mitigating measure manila ini parang ang ginaugtasan taman di bala ko kisa malas pa lang bumbupons ka ugtas ta kay no ni mga brown out ni man no so di bala amo nang gakatabo so this why kinanglan nila nga mag-upgrade kag nahanungod sini bumbupons di syempre kay ti mismong NGCP mayara iya sa upgrading nga patigayonon so nagsabay na malang ang Seneco o kon sa Central Negros Electric Cooperative. Actually bumbupons duha gid ang igo sinidriya sa aton sa siyudad sa Bacolod kag subong sa probinsya sa Negros Occidental no ang iya sang Seneco sakop diri sang Seneco kag ang nasakop sang Noseco ang suno kay Ma'am Michelle Vicera so duha gid no ka mga electric cooperatives pero hambal niya ti 12 oras no that's why nga nagapangayo sila sang nag-aabiso na sila sa mga member consumer kasi syempre Domingo nga daan no halos tanan bumbupons ang yara iya sa tagsa iya ka mga panimalay so bumbupons sa aton nga mga kauturan pamatian naton si Ma'am Michelle Vicera sa National Grid Corporation of the Philippines. Actually request no sang NGCP nga preventive maintenance nga shutdown bali ni siya namon ya nga gin-request sa Seneco kag sa Noseco kay amo ni sila ang mga apektado nga electric cooperatives kami kami nga upgrading activities amon mismo nga Bacolod substation kundi naka-connect ang iya sang Seneco nga Bacolod reclamation kag apektado man ang iya ka NGCP nga Bacolod San Enrique nga linya. So ang apektado from 6 AM to 6 PM sa Domingo na siya nga adlaw that's June 5 Seneco nga Asdes Gonzaga, Reclamation, Sumag, and Lagasan Substation. And ang Noseco naman niya, under sa Noseco, Valladolid, La Carlota, and San Enrique na substation. So,
sa underbody sa Noseco may 3 ka substations nila ang apektado. Kung ang mga konsumidor nila kay damo-damo na siya feed no ang amon niya nga gina-announce no gina-confirm namon niya nga may mga apektado nga Sineco kag Noseco nga mga substations. Pero si Sineco nagpagwa man sang ilang press release no nga ara daya ang mga specific areas nga apektado. Kag kung konsumidor kamo sang Noseco kag ang inyong mga feeders naka-connect sa mga na-mention nato nga mga substations nga apektado, wala gid sila kuryente sa Domingo from 6 a.m. to 6 p.m. Oo. Again, miss, ano na siya? Ano gani again, miss? Ang reason? Ang may upgrading activities nga obrahon kami mismo sa Bacolod substation namon. So ang dira sa mga upgrading activities namon no apektado ang iya ka Sineco nga linya nga Bacolod Reclamation, which is ang apektado na Asdes Gonzaga and ang reclamation nila nga substations. And then ang iya naman niya ka NGCP nga apektado nga linya amo na siyang Bacolod, San Enrique nga ang sumag kag ang lag-asa naman na iya ka nga substation ni Sineco kag ang Valladolid, ang La Carlota and ang San Enrique nga substation sang Noseco nga apektado. Oo. So kinanglan gid ni miss ang upgrading nga somehow di mapaiway para sa benepisyo sang tanan. Yes miss, oo no. Nang salamat gid do kay ginatagaan man ng NGCP bala time nga mag-explain nga kinahanglanon gid ni nato no kay ang transmission facilities di amo na siya ang iyas ang NGCP nga gina-maintain. So kung bisan okay ang distribution lines no ang iya because Sineco nga mga linya kung may problema sa transmission line namon hindi gihapon makalabay ang kuryente halin sa planta pakadto sa kay Sineco kag kay Noseco. So amo na siya nga critical ang aton linya amo na siya ang linya in between no amo na siya ginaagyan sang kuryente pakadto sa mga substations sang mga sa Sineco sang Noseco. So ginapangabay lang namon nga kani ang pag-insindi gid sang aton nga mga konsumidor kay basi may ara man nga mga ride-on activities man no ang Noseco man kag ang Sineco kay while naka-shutdown man ang linya basi maximize man nila kag sila man sa part nila may obrahon man sila. As in 12 hours gid na ma'am. Oo, kay major ni siya no nga upgrading no ang obrahon naton sa Bacolod substation naton. So part ni siya ya sang aton nga mga pag-upgrade bala sang aton nga system sang aton mismo nga equipment dira sa Bacolod substation. So hindi lang man sa Bacolod substation kundi may mga man kami may mga schedule man kami sa iba naman nga mga substation. So dahil since critical ni nagataas ang aton nga load no, nagataas ang aton nga demand. So kinahanglan man nga lang tawon gid sang NGCP kinahanglan proactive man kita kag i-anticipate na naton. Hindi nga maghulat lang bala na nga maguba antes naton i-repair no kay amo na gani hindi kita ka-promise sang nang wala gid 100% nga wala ta sang unscheduled power interruption pero with this mga maintenance and upgrading activities maka-minimize kita sang mga power interruption. Okay. So Ma'am Tel, lastly, anong mensahe mo sa mga member consumers ang apektado abi Noseco kag si Sineco? Sa Sineco, yes. So, ang ginapangabay na mo no ang pag-insyende sang aton ng mga konsumidor, especially no ang apektado subong nga Domingo nga adlaw nga gin-request ang NGC sa nga apektado ang Sineco kag Noseco nga mga konsumidor nga ang ginabuhat sang NGCP hindi man lang ang NGCP kundi may mga shutdowns man ang kisa ang aton nga mga electric cooperatives kay para man ni sa nga maka-make sure pa kita nga sige-sige ang daloy sang kuryente pakadto sa aton nga mga panimalay. Oo. Sige, Ma'am Shell, salamat gid. Salamat gid Ma'am Anha. So very well said, Bumbuan. Yes, no, si Ma'am Michelle Vicera ang corporate communications and public affairs officer sang National Grid Corporation of the Philippines. So, ti Bombo Pons at least no, abiso ni kay balogid kita ya para sa mga kauturan naton nga once affected ya may brownout, bla budlayan kita, especially apektado man ang supply sang tubig. So, Bombo Pons mga kauturan naton at least may abiso ng daan nga 12 oras ni siya no ang pag-brown out halin sa alas 6 aga sang pagbugtaw naton sa Domingo hasta na Bombo Pons sa alas 6 sa gabi. Para nga
para may ano man mga kauturan ta makabalos la kun anong ila himuon bumbupon sa Sunday nga kun makainit gid lang nga makatener sa ila sini nga tagsa iya ka mga panimalay sa iba nagakuan nga ginatabo ko nung Domingo kay family day ina tapos ang tanan ara sa balay bumbuan. Amo man gani no ti amo gid na ipermi ang ilay nga mga schedule bombupons no kay amo na ang kasami nila nga gina ano ni gani kapatigayon sila iya sang pag-schedule no sining mga sining kangay sini di ba supposedly gani sang tinalikdan patong I think 2 Sundays ago may schedule pero nabawi to amo na ning isa ni Bombupon subong na dayon gining schedule sang National Grid Corporation of the Philippines no so Bombupon sa amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 54 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. AGCP pagsiling 12 oras kay basikon kami naman dring basulon kay nigadto do na ba kuanang kita di pati kita na dalahig pa kanaga balita kita sa National Grid Corporation of the Philippines lablabar na at bumbulito 6 to 6 alas 6 sa aga alas 6 sa gabi pero igo yan ang siga alas 9 gabi sus ano man yang ano man yung gadgad sa NGCP amo na gatan ni ligad ang ginraise ko to no sa Seneko ang Seneko ay magsiling amo na gasiga dayon no tiyan mo na aton panawagan ta naman sa National Grid Corporation of the Philippines magambal ka mo 6 to 6 pag alas 6 punto sa gabi siga dayon no hindi nga damo pa ba makoy sa may mga extension pa blaw no di maluoy man ta no sa mga konsumidores naton kag inibla ko isa nga masing ka alas 6 gani tama na nakala kakuan mo alas 5 nagaikot na ang tanan para sa Palanyang Punon no ti dulom-dulom na no alas 5 kung kagahon niya alas 5 sanag na no balis ka naman subong no sa una alas 5 sa hapon temprano pa no subong ya alas 5 sa hapon nga matamat na kadulom o ang alas 5 naman sang kagahon no nagakuha naman no nagasanag o pertin na iya kasanag alas 5 sa kagahon di mo lang na ato na no kabay pa nga ti pagsiling ka 6 to 6 tumanon tagibla para may word of honor man tang ginatawag kay kon mag 6 to 6 sa maglas 8 kung isa do explikaran ka pa sang do hindi amo ti do hindi ta naman na matabangan ang mga ang ini mga agency explicar sa mga konsumidores di ba ti sabton ka man nila kung makamuna ti kundi burn out yung schedule kami 6 AM to 8 PM di ba o himuon 14 oras ako sa bagay kung analisahon ta may punto man sila mga konsumidores rin naton but sige lang na-relate na naman anyway updated naman ni sa Michelle Becerra no galing kay tig isa may mga circumstances kuno pero hindi talang pa permihon gid no pag bata klase kung nami kani 5:30 plus siga na nasubungan siyempre daw malipay ka man no kung malawig burnout ba tapos pagka siga blate nagahinugyaw ka mo dayon pero sorda na portion why na di alabot sa aton diri sa Madalagan Bacolod no downtown dira mga kuan to pinang-mention ko to lagi na no nga mga area no so amo lang to no ang mga burnout sa mga feeders dito no sa asang NGCP nag-ride on na diri ang Seneko so hindi niya ang Seneko kung gusto ang Seneko daw kung luoy mas buyayaw na ang senano burnout isak balog iagali kay NGCP ka nag-ride on lang ang Seneko no kay ti nakita nila may mga ginapang kayo man ang Seneko mo no pero usually mo naman lang ganing hinihimo nila na no nga nag-ride on na lang no ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneko no sa bahin sang siring pagluntad no sang pag schedule sa burnout no sang National Grid Corporation of the Philippines. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi.
di ba sa aton sa nga palatuntunan. Check tabi this time, no? Istorya kita sa kay kuan, no? Sa kay Sir Ian Arnaiz. Sir Ian Arnold Arnaiz, no? Kay iti para nga matutukan taman ima kabanan, no? Ang ining duso makaron, no? Sang Department of Education, no? Ginaduso sang Department of Education kon DepEd ang 100%, no? Nga resumption sang face-to-face classes, no? Diri sa bilog sining pungsod Pilipinas, no? So damo manalipay kay iti because sa sining outcome sang aton nga vaccination program, no? Kay pinaka-latest 5 to 11 years old, may 0 to 5 years old pagiti gani, pero ti ako do okay naman na ta, no? Kay so far sitwasyon subok ako lang mag-assess, ha? Ti duway naman lang gani, no? Datanan halog naman, wala naman curfew, wala kun ano, no? Pero ang may curfew pa minor sa harap pa ni Japon. So in terms ng kaso, tag pila naman lang din na gani kalabuot 5, no? May mga kaso kita sa lin na record diri sa Bacolod 3, 4 the same man sa probinsya sa Negros Occidental. So I mean, ano pa yung ginahulat abi naton, no? So ang kangawa ning siling ma-spike naman kunong kaso sang COVID, in the next coming months ti kuan fake news na, no? Ang Department of Health, no, nagahimo naman damang-damang subong ti dun ipakmo ka kuan hindi pa ko bastante sa pangawat niyo daw. Sa Department of Health, tinanong mga deal nyo na sa Parmalina, nano na? Daw kulang pagid. Diba na bala? No? So, tinugangan tapagid bakal sa vaccine nga nagkakala-expire na gani. Sayang nga kwarta sa Senada. Kaya gina-invest, no? Sa pagbakal sa vaccine nga hindi taman patuman. No? Sa vaccination program, hindi man kita kapilit sa tabuman. No? Kay tanan subong, bangin maalamon man. No? Kaya daw haluson mo man niya gani nga hindi mo sa makwan, no? Hindi mo sila ano ni gani, no? Hindi mo sila hambalan basa-basa lang. Kaya tinagabasa na mo. No? Basa na, no? Kag nagakwan na sila, no? Tuon. Di ba? Speaking sa face-to-face classes, ako okay na ko ni, no? Conforme na ko ni. Kaya maluoy tas mga kabataan, subong nga, kuha na at the mercy na lang niya, siling ko gani, no? Nga tanan ginapapasar na lang kay because of blended learning kag online learning. So, ang the most effective, sila kag the most easiest and effective, no? Pagtudlo, no? Ang face-to-face. Diba nagasiling man, sa face-to-face again ko isa, nagaugtas ka pa, gaganataw ang ugat sa liog mo sang ugtas nga para nga, paalamon mo yung estudyante mo, masambudlayan pag ang ibang mga teachers and daihan pagid ang blended learning kag online learning. Ano gabi assurance na 100% ka nagatutok ina sila? No? Sa blended learning nga ginatawag. Kung hindi si nanay o kung si tatay ang nagasabat, no? Hindi si utod mo nga babae o kung utod nga lalaki ang kasabat sang module mo. Samtang ti estudyante ato ya, no? Kundi lang, no? Di pila man nakaporsyento na ang nag-eksido gid ang ginikanan. Kay bisan kuan gani tinaduluoy, maluoy ka naman lang sa bata, no? Nimo. No? So sa bahin sa sining latest nga pronouncement sang face-to-face classes, ang fully open, no? 100%, no, nga face-to-face classes by June, no? So sa third year, no, sa COVID-19 pandemic, no, kasi lang nila 2023 pa ako tapos hindi ang pandemic pero nagatuod, no? Anong lang bulan 2023 na. Ang Pilipinas remains one of the 23 countries, no, that have yet to fully reopen sa mga eskwelahan. Ang edukasyon supposedly, no, the greatest equalizers, no, has posed to further divide and alienate the most marginalized children, no, in our society, placing them, no, at greater risk of exploitation and lifetime of poverty. Si Secretary Leonor Briones, no, nagsiling 100% nga reopening sang actual classes, no, will depend on the advised
of the Department of Health, no? Ti kung kisa daw abot buhi pa ng IETF tani, ni what silanggo kag deposit nga national IETF ta, no? So preparation sa mga local government units, ari pa kwaon pagali, no? Kwaon pagali iya makabanan sa ang advice or hulaton pa, no? Ang advice sa bahin sang Department of Health, no? Ti siling ko ani ko pinsaro naton okay na magtasbong, no? Daw na nakikita guro sang kulbaan pa para sa face-to-face classes gani. Ti may mga limited, no? Nga mga face-to-face classes, no, sa aton sa ring nga makauturan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti by June, dapat, no, nga full blast na naton ini kumbaga. Citing the report, no, sa makabayan kati ang CHR, do may mga comment diyo, tinano naman ng CHR niya, no? Mga private institutions will remain worry, no? As only 676 of 16,000 schools, no, nga nag-revert into in-person nga learning, no? So, ang ining face-to-face, damo ining welcome sini, no? Damo gid nag-welcome sa bahin sang face-to-face classes, no? Kay bisan isa-isahon mo nisbong sa ato sa estudyante, tiambot lang, no? Ako ay magkung silang pakarubo pero mas kwan gid ya, no? Lain gid ya kun ang estudyante ara, no, sa sulod sang eskwelahan. Dinugang pa rin sa statement ni Deputy Secretary outgoing Deputy Secretary Maria Leonor Magtoles Briones, no, sa ililing nga tinag-encourage sa tanan nga public and private schools, no, nga mag-return na sa holding in-person classes sa upcoming school year 2022 kag 2023. Sa mga college students subong nagabalik naman, no, I think daw 100% naman gani, no, sa mga college students nagabalik sa mga eskwelahan para sa gahingapos ang sininga klase. So around 73% na sa mga public schools have already resumed sa face-to-face classes. So by June, no, which is already a few days away from now, siling ni Briones, sa next academic school year, in-expect natin, no, na fully 100% na ang pag-implement ng face-to-face classes. No, so tiyan mo ni ang mensahe niya, no? So sa bahin sang siling mga plano, wa naman siguro siling sang magpamalabag ida, no? Kay because ngati ang aton nga kuano, no? Ang aton nga tawag sa ganang sitwasyon, no? Kay kung latawon ta, no, sa mga kabataan, di ba niya gani, no? Daw naluoy na lang gid, no? Para nga ti pabalik-balikon mo pa na, no? Na-trauma na sa kwan, na-trauma na sila sa pandemic, no? So matrauma pa gid sila sa kwan, no? Matrauma pa gid sila sa siring mga grades nila. Di ba? Siyempre hindi na naton iya pagpasugtan ina. Siguro sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa Pia Linya, si Sir Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd, Province of Negros Occidental. Sir Ian, may gabi sa imo. Live sa Bombo Radio Bacolod, upod mo subong nga gabi si Bombo Pons. Mayong gabi man, Bombo Pons, mayong gabi sa tanan nga nagapamati sa imong programa kag nagalantaw sa inyong Facebook page. Sir, no, thank you gid, no, sa sininga time sa pag-grant sa amon nga Zoom interview sa imo. Anyway, Sir Ian, no, gusto talang mahibaloan man, no, inform sa aton matag permiti sa inyong assessment man based sa pronouncement ni Deputy Secretary Leonor Briones nga by pag-resume sang klase, dapat balik na kita 100% gid, no, face-to-face classes. Para sa inyo, sir, sa province, DepEd, okay man ini, sir? Well, actually, kung pamatian mo gid sang ang statement ni Secretary Briones, ang hambalya nga she encourages all schools nga tani maka-open na sang limited face-to-face by next school year. So it is an encouragement, pero hindi siya mando, hindi siya kumbaga hindi siya order. It's an encouragement kay tungod nga sa subong ang mga eskwelahan
not all ang preparado gid for the limited face-to-face, no? Madamo ang nagapreparar pero ang iba nagakabudlayan pa kay tungod sa kakulangan sa mga resources nila. Ang iban may guba pa nga mga facilities, nga mga building, mga classroom tungod sa mga nag-alalagi nga mga bagyo kag mga kung ano pang kalamidad, no? So kumbaga it's just an encouragement, but still ara sa aton mga eskwelahan ang pagpreparar ang kung willing na gid sila to open their schools for the limited face-to-face by the next school year. Sa aton sa Division of Negros Occidental, we have 70 schools nga implementing. Meaning to say, naghaling pa na sila sang nagligad tuig, December, ang iban sila sa ila sang subong nga tuig early of this year, nag-implement sang limited face-to-face kag nagasige sila expand. Meaning to say, isang nagsugod sila jutay lang nga grade level, subong almost complete na ang tanan na grade level ng ilang ginahatag, no? Tapos ang iban, subong we have around 116 schools waiting to be validated para kung maaprubahan sila, maka-open man sila face-to-face. Either mahingagaw sila in the last few weeks of this school year or in preparation for the next school year na para pag-abre by August or September, kung saan man nila aprubahan ang final nga date for the opening, ang hindi nga mga schools ready naman mag-open for the limited face-to-face. Wow, no? Katahom, no? Sir Aya, no? Mag-amo sinati. Damo gid ang excited man sini, no? Kag hulat, ano? Kay ti mo na siling nila, bisan sin on pamangkuton mo lain gid kon ang estudyante ara sa eskwelahan, no? Nga mag-learn siya, no? Ang may eskwela sa Sir Ayan compare sa balay. That is correct, Bombo Ponzo. Kay Lara, lain ang presensya, lain ang pag-eskwela nga may presensya sa teacher na magagiyas ng mga bata sa kung paano, anong ila tulunan, kung tanan-tanan na dapat nila himuon sa sulod ng classroom. However, we have to remember, Bombo Ponzo, na since it is still limited ang aton na mga face-to-face classes, hindi siya, kumbaga, the usual nga sangkunan naton, na kumbaga 8 hours ara sila sa sulod ng eskwelahan from 7:30 to 4:30 in the afternoon. Subong ara pa sila ang ano pa Japon, ang ginahatagan pa sila Japon time limit, like for example ang kindergarten, they are only given around 4 hours in a day, tapos ang other grade levels 5 hours. However, kahit tungod na expanded man, pwede man maamat-amatan na sa mga schools man na kumbaga palawigon ang tenure sa mga bata sa sunod ng eskwelahan. Pero kahit tungod na medyo nag-adjust ang mga eskwelahan, dira lang sila rin nag-stick sa minimum number of hours. Para ginatunan pa nila kay sa pag-amat-amat, eventually makuha naman nila ng rhythm, no? Na kung paano magbalik sa the usual normal natin sa una. Mamagani, no? And sige lang no? Kay nga tom na sinadra, no? Gintinguan taman lang, no? Ining makalikaw na kita sa COVID, no? Sir Ayan. So, speaking sini sa mga high school siya naton, siguro close to 80 to 90% na may gisuro vaccination sa DepEd sa province na ton, sa estudyante, Sir Ayan? When it comes to the students, Bombo Pons, we have to admit nga medyo manubo ang aton data when it comes to vaccination. Kay kumbaga damo gid ang medyo siguro gamay pa, kulang pa gid ang ihibalo when it comes to vaccination. Kaso ang aton naman yung limited face-to-face, why gid man yung sige, why di man niya gina-push or why di man niya ginamandar na dapat ang mga bata nga mag-eskwela are 100% vaccinated. Ang inangat desisyon ara sa abaga sang mga LGU naton, may mga local government units kita nga nagahambal nga hindi sila magpasugot nga mag face-to-face until such time nga magdamo ang ilang mga vaccinated na mga kabataan. So, for example, may ara kita mga LGU nga high school lang yan, ginalaw nila nga mag face-to-face kay tungod nga mas madamo ang mga high school na nagpa-vaccine compare sa mga elementary. So, kay tungod gamay ang population sang vaccinated na mga bata sa elementary, mga elementary nga eskwelahan, why nilaging pasukan na mag-offer sa face-to-face.
So amo na siya nga ang kung si DepEd lang pasugtan niya maskin hindi vaccinated ang bata, pero ara ang desisyon kay tungod na we have to understand na before maka-open ng eskwelahan, mangayo siya ang concurrence or approval sa LGU being the local IATF. So, ara nakasalalay sa aton ng mga LGU ang pagpasugod kung pasugtan nila nga mga kabataan na unvaccinated pwede na maka face-to-face. Oho. Okay, no? So, speaking sa mga eskwelahan, to nga siling mo, nga nagklaguba pala because ng bagyo, so makingagaw ayhan ni Sir Ayan, pakayo, until sa pagbukas naman sa next school year? Well, we have to admit no nga ang resources isang DepEd is not that much. Maski nang iya pa ka national government because kung lang taon naton kadako na sang utang ga isang Pilipinas ang pungsod naton because of the COVID interventions na bilang obra sang aton na gobyerno. Kumbaga ang gobyerno has so many baskets and jutay lang ang itlog na pamutang niya sa basket niya so the government has to prioritize. So although we are wishing and we are hoping na mahatagan din man ayuda mga eskwelahan para ma-repair, ma-renovate, makayo ang mga eskwelahan, but we cannot really demand that much kay tungod na balaan natin limited the resources ng gobyerno. So ang aton nga mga eskwelahan maskin sa mga ginagmay lang ang pamaagi like sa ila MOOE, may jutay lang sila nga ginapahigan para sa repair sa ila eskwelahan or baka pangayo sila bulig sa mga partners nila para magbulig sila pa kayo sa mga eskwelahan. However, ang inyo nga mga pamaagi is not that enough no nga para mapakayogid kag ma-repair sang insakto mga eskwelahan. So ang ginaobra nila yadtoan niya yung mga eskwela, ang mga classrooms nga medyo kayo amo lang tuan niya ang ginat-up nila, ginausar nila while ang inyong mga gubati medyo ginahimo na lang anay nila nga lain ang nga purpose, hindi lang anay for classroom purposes no ginaobra nila for example isolation room etc. Kay para lang ma-comply man ang tanan na requirements ang ginapangayo sa school safety assessment na ginpagwa sang DepEd para i-check amo yung ginagamit naton para mag-check sa mga eskwelahan kung preparado sila sa face-to-face. Okay, no? So ini mga hard hit nga mga LGUs din ang mas damo ni Sir pang kalayuhon sa sur pa or sa norte? Well, ang dako gid ba yan natin nga damage siya sa south no Okay. sa dira sa may mga central Si area Palay, like, no? For example ang sa mga Lakas Kilala, Isabela, Moises sa Candoni especially kag sa dira sa Kawayan dito sa Hinubaan. So kumbaga ang mga dugay na ganda ng ato ng mga eskwelahan medyo taan no so medyo dugay lang ano sa bagyo dugay lang nga hangin nagalulupad ng ilang mga atop. Kaya much more nga ginagyan sila ni Odette. So ato naglulupad na kitamaan ng ilang mga atop. So pero not all hindi man tanan nga sa isa ka eskwelahan tanan na classrooms nila nagdumapon kini mga isa duha pero may nabili pa man sa nga isa duha man na pwede pa man nila paggamit. So dira lang sila nag-spy nga in case naka full blast when it comes to face kay tungod na nag-limit nag-ibanan ang ila classrooms. So dira lang nila ginamo lang paano lang magamit amo lang nanay para lang maka-offer sila maski paano sa face-to-face. Oo, mo gani. No, tikon hindi abi sir makahingagaw. So blended learning na sila Japon? They have to. Otherwise, ma-devise sila or ma-design sila schedule wherein maskin twice a week lang ang isa ka grade level makamit. Tapos every other week, kung bagay sila mag-ubras ang ilang schedule para maskin paano makumudar nila sa face-to-face ang mga kabataan nila. Pero you have to take note no nga kung dako ginang populasyon sa isa ka eskwelahan, hindi yan na 100% nga mapakadto sa eskwelahan ng iyang mga estudyante. Kay tungod na we have to remember nga may 6 hours man nga load no nga maximum load ang aton nga mga maestra. So hindi yan na mapadamo kitang estudyante subong kay one kulang iyang classroom, kulang iya teacher, hindi ma-overload ang mga teacher. So kung baga they have to design a schedule para lang mapaigo-ingit tanan kag hopefully mahatagan chance ang kalabanan ng mga kabataan, especially those ng mga critical gid ng mga kabataan. For the rest, gina remote learning lang sila, na distance learning gyapon. Kaya mo na maski ng face-to-face actually it's a blended learning siya kay hindi lang siya puro tanan face-to-face gid. May ara niya sila subjects nga gina-offer through printed module gihapon.
So amo na siya nga, that's why nga 4 hours na naganya sila sa sulod sang eskwelahan in a day. Okay. So anyway, subong abi sir no nga tiyempo, ano ring na-offer naton limited pa ni Japon? Yeah, it's a limited man gyapon pero gaamat-amat itungod it's a limited progressive face-to-face, meaning to say nagasugod sila sa jutay nga grade level, sa jutay nga number of students. Tapos ginamat-amat lang nila kung nakuha na nila ang kumbaga may ara na sila ara ng rhythm sa ila, ginadugangan naman nila estudyante o ginadugangan naman nila grade level. So ako na siya matabo, actually hindi na siya full blast nga karehasang amo nang hambal ko nga hindi na siya parehasang una nga pag Lunes tanan na bata ra sa eskwelahan hasta mag-Biyernes no. May grade levels lang ang gina-allow in a day, tapos certain hours lang sila sa sulod sang klasang eskwelahan. Oho. Sige. So anyway, muna siya no. So wala na to no. Pero dapat atubangon tanay no. Preparahan tanay ang face to face 100%. But this time, ang ginapreparahan is ining mag-graduation naman. You have to take note, I have to add lang. Yes. Ining ginahambal yung nga 100% yung the usual, yung nga sa una nga pamaag nga pag face-to-face na tanan na bata. That is only possible until such time na ang aton health authorities or the World Health Organization, for example, will declare that the world is now COVID-free. I doubt na makalabot kita sa ina nga tiyempo until ang mga health authorities mahimo sa proklamasyon na ina. So, samtang ara pa kita dyapo sa pandemic nga period nga sa estado, si DepEd hindi man na siya kahahambal nga i-full blast nyo na nga tanan-tanan ara na sa sulod sa eskwelahan. Kaya we have to understand na ang ginaprotektahan sa DepEd is the health and safety sa bata kag sa mga empleyado yasin. So kung pagustuhan niya na lang ng talang eskwelahan, we have to remember na siya man ang may salabton kung may matabo sa sulod ng eskwelahan. That is why nga we have to understand that until such time naging deklarar na kita nga wala na COVID sa palibot na hindi si DepEd full blast ang iano. Ang ginapangayon na yan ni Secretary Briones is that all schools dapat na maka-offer tani isang limited face-to-face. Okay. So, anong ginabisihan naton subong sa graduation, no? Ano ka preparado na ang DepEd Negros Occidental sa graduation? Probably na-set na guro sir by last week sang June until July 2? The school year will end on June 24, tapos ang graduation will start June 27 till July 2. However, for those schools nga nag-suspend sa mga classes for how many weeks because of COVID surge or because of the bagyo, they have to adjust their school calendar. They are given until July 9 to have their graduation. At they just have to inform the division office no para kay tungod nga nag-adjust sila. Diri sa aton sa Negros Division, may ara nga nagaplano sang face-to-face, limited face-to-face nga graduation, meaning to say, pakadto nila mga bata kag ginhikanan sa isa ka venue para dira sila mag-graduation. However, ang kalabanan ma-virtual man kay tungod ginalantaw, ginakonsiderar man nila mga gasto nila siguro na medyo dako man kay tungod sa mga COVID intervention na ginpamutang man nila sa sulod sang eskwelahan. So, pero they have to ask permission first. They have to ask permission from the local government unit. Kaya tungod na local IATF ang LGU nila. Tapos they have to get consent from the parents. And at the same time, they have to inform the division superintendent na gusto nila limited face-to-face graduation. Pero as much as possible, gina-discourage ini kay tungod natin amo man sa paglikaw man Japon sa COVID-19. Pero kung gusto gid nila kay tungod gina-push gid sa parents, then they just have to inform. Basta i-comply nila nga nag-approve si mayor, nag-approve ang mga parents. Bombo Pons, do ay kasi siguro sang hindi ako kabati sang imo. Hello sir. Okay na sir. Siling ko still ga-encourage ka mo Japon kag-remind gati hindi kayo magpabungga sa graduation kag sa mga amutay naman. That is correct. Graduation wala gid collection kay we have no collection policy sa DepEd. Kaya ang aton na budget for the graduation is covered by the MOOE. So ang kada bata may budget niya para sa graduation nila.
Tapos as simple as possible, basta solemn lang, kag very meaningful, kag memorable ang okasyon. Hindi na magpadurog mo kay para dasig lang as much as possible. Kung na matapos nila graduation in 2 hours, then so be it. Hindi na magdamo pa nga presa, una nga kung ano pa nga mga ginapangdugang nila sa graduation para magpatahom-tahom kag magpanami-nami kag magpalawig-lawig sa seremonya. Mo gani kung sa bagay. Anyway, Sir Ayan, thank you gid sa siring nga opportunity. Sir, last day mensahe mo, sir. Well, thank you very much, Ma'am Bombo Pons, no, kag sa inyong radio station, the Bombo, Pilipinas. No? Kay tungod nga sa ginatagan nyo kami permis ang kahigayunan para magpabalo, magpabutyag sa aton na mga dapat natin ipahibalo sa aton na publiko. And we are we are making sure sa aton na public, no, nga we are doing everything para ma-ensure naton nga ang limited face-to-face na gina-offer sa kada eskwelahan within the Division of Negros Occidental is intended para mapadugangan naton ang kahibalo sa mga bata. Kumbaga, mabuligan sila nga ma-fill in the gaps, ang gaps na ginobra sa 2 years na more than 2 years of remote learning. Buligay lang ta kay tungod nga hindi lang masarangan sa DepEd. We need the parents, we need our partners, we need the LGU to help us kay para maprepara ang aton eskwelahan nga mangin safe para sa kabataan naton, kay para sa pagbalik nila sa eskwelahan, they will also be safe kag wala sa may matabo nga malain sa ila tanan. Okay, sige. Salamat kag mayong gabi sa imo, sir. Ayong gabi man sa tanan. Thank you very much. Okay, sige. So, Sir Ayan Arnold Arnaiz, ang spokesperson ng PIO sa Department of Education, Province of Negros Occidental. Sige. Thank you, good sir, no, sa saling opportunity. So, muna sa, no, ang ining mga reaction dugang, no, pero tine recommendation pa man na 100% po. It will depend sa gihapon sa mga LGUs, no, kung pasugtan nila nga makapanigan sa face-to-face classes ang mga eskwelahan namtang sinisitag sa kamalugar. Tuod, no, with the factors behind sa likod siniti kung ang iba niya nga mga eskwelahan to na pangguba sa bagyo to sang trekdan nga bulan sa Disyembre. Kaya dependent man lang yang DepEd sa MOA nila until na wala pa ni mapang no, mapang renovate, no. So way get matulopangdan. Nagdamo pang gasto sa eleksyon, way ginuuna ang mga eskwelahan patukod, no, tani gipagtutukan yun eh. So kung mo lang nang ginapinsar nyo nga plano nyo kag gusto nyo magbalik 100% nga face-to-face classes. Pero galing kay ti, daw ginabaliwala nyo lang, may estudyante, hindi nyo man nagnanglan nga, hindi nyo man na mapostan sa eleksyon na. Hindi nyo man na magamit bilang mga botante. Diba? Pila man lang na sa tertiary. Kag sa mga nag-18 anyos, laban gid, no? Mostly pinakadamo, elementary gid. No? Elementary students naton. Nga nagahamboy, ganit ko sa tag 24 million ang enrollees naton every year. No? Sang una nga ti, wala pa yung pandemic. Wala pa COVID-19. No? So, anon mo na, kahit ginuuna pa nilang no? Gasto sa eleksyon. Sa pangkayon mo na ko sa problema sa gobyerno. Ti basi pa budgetan na, dason pa 2025 na. Sa DPWH, tani mo ni, no? Di ba? Every year, di ba, in charge sa mga rehabilitation kapag patindog sang sang mga eskwelahan ang DPWH. Diba mo sa niya, ano pong laton nyo, suguon nyo naman ang mga principal, no, nga magpangayo sang ayuda sa LGU, no, para nga iparenovate itong mga eskwelahan ginuba sang bagyo, nga mga revenue diri sa lokal, ang irati, kulang pa ni gastuhon sa mga proyekto man, no, so may budget man ang DepEd every year no, so pero sa MOA ila na, why sang mga sa repair, kung ano, pag saling ka repair na milyones ka ng lantada. Dapat makunon mo na kay karon at least man ang mga ang seguridad sa estudyante sa tang ara na da alangan nga kay uhon mo lang da kag tapal-tapalan mo lang. Tinabutang sa kadelikaduhan ang kabuhi sa mga estudyante. Sa mula na nga ito na, palabuot tala na, no? Sa national government, RO direct sa next administration no? Kaya daw nagpanawagan man isang unity. So dapat matupagdan na, why isang mga eskwelahan, no? Nga maguba, no? As long as kung may budget, ipakayota na.
Kag kung pwede nga makuha nato ni, no? Ma-set naton as urgent or ASAP. Okay, kinanglanon sa mga estudyante. Dito 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, no? Standby Bombo Carla may defensor. Ma-interview pa kita sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran kay tagaan tabla pagtamod ining concern, no, sa mga kauturan naton no gutid sa bahin sang saning pamalatian nga hipas sing ibla di nangin kuana ni, no, gidala na sa session last Wednesday, no, sa City Council. So daw gin refer kun sa DOH, no, so ti amo ning reklamo sa mga utod nato, especially sa mga dialysis patients bla nga nag-undergo sa dialysis nila dira sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Ngati damo-damo kaso sang hipaside ko sa gani daw ginhipsan pa, no, ti paano nato ni preparahan, no, tapos ang na COVID, ang dengue ti ari naman isa sa mas delikado pagid, no, kay why vaccine o ang dengue ti magluwas sa dengue mayara pagid hipasi. So ano ang assurance ta, no? Sa diri nga ti hindi malatna ng mga tawo dira, no? Nga naga-undergo sa dialysis kag siyempre ng mga utod ta dialysis patients naton, no? Kuha naman lang na, no? Nang tawag sa gani ginaisip naman lang ganin ang kabuhi nila na. May mga taning na. Imagine sa semana kadwa ka tatlo ka imo ya mag undergo sa dialysis, ano kasakit na, no? Tisorehan nato na kay dogin dala ini sang City Council sa sesyon nila last Wednesday, no? May o June 1, 2022. Ka-report man ni Bombo Carla may defensor update ta sa sining status, no, sa vaccination sa mga PDLs naton kag empleyado sang BGMP against sa COVID-19. May bypass operation pa to sa syudad sang Talisayo. Nga nagasoksok bayo ti isa ka fraternity group daw gin kwanto sa daw pakawian niya kuno ang grupo nga ini. Magabalik kita, no, hatag data pila ka mapanumdom standby ka mo dira, no, pagkatapos gidamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana Mga kabilan sa atong siring nga pagpalagad sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 39 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Para ka mga pabati diri sa atong siring nga palatuntunan sa Zona Libre tungkol sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sige no? So kung tabi Bombo ulit no? Aliko ka Vice Mayor El Cid B pamilyaran kay nagsulat gali diri no ang mga concern regards bala sa especially ning mga dialysis patients naton. Sa City Council, no, angot sa siyang problema, pero ligati daw lumupok man ining issue. Although ay magkikita nag-declare diri sang no, sang outbreak, sang HEPA-C. No? Pero ginpakamayo na lang ini sa mga dialysis patients kay ti ama utod ta nga mga ginadialysis, gusto pa ni maglawig ang tiner sa kalibutan mo. Gusto pa maglawig ang kabuhi nila mo, no? So, in order nga makuan ini, no, tap na no kag ti sila da mangin safe man nakakadto da sa Bacolod Queen of Mercy Hospital para nga magpa-undergo sang pagpa-dialysis. Itakol ta lang niya kay gindala ko ini sa session last time sa City Council last Wednesday, no, that's June 1 2022, no, ang ining problema, no, but so far ti ikwata na isunod ta na lang na, no. Interview kita sa aton nga City Health Officer, no, monitoring nila diri ang chairman sa Committee on Health diri sa bahin sang syudad sa Bacolod para nga ti mangin kampante man, no, apila nato sa ka makautaran kag siyempre aware, no, mangin aware kita, no, sa bahin sang sining nasabit iyang pamalatian diri karon sa aton sa may bahin sang syudad sang Bacolod. So paano naton inilikawan, no, ano ang pwede naton nga himuon, no, para nga makalikaw kita makabaran sa sining pamalatian, no, sang HEPA-C. Kasambay makamukalo dugay-dugay, no, ma-report man si Bongbong Carla May Defensor, no, diri man sa aton sa iya nga pagpangalagan. Sige, no, so ginanganan ang linya, no, ni Vice Mayor El Cid Pamilyaran. So pinaka-latest based sa amon sa initial nga conversation, dogin refer ko nila sa DOH sa Department of Health, no. So ti balaon ta na sa Lunes, no, or buwas, no, kung nakalabot na to sa talatapan sang Department of Health Region 6. So kung anong mga measures man aton ipatuman subong kada hapon din malipat mo ulan, no, subong lang hapon daw ay nag-ulan sa sining nga semana, pero ti halong-halong naman kita, no, kini lang HEPA-C, no, hepatitis C aton sining halungan kundi ang dengue subong nagakuha naman matamat naman niya pang atake. Daw ay kita sang kalawasan basta mga pamalatian, no. Ay dia ngaton da nga kuan nga ato pambato dati di lagi kita magkaon gid sa mga fatty foods, no, mga mantikaon nga mapagkaon, no. From time to time kaon kita yung utan, malaswa, proper exercise, proper kon eksakto nga tulog, no. Kag kamo na, no, siling no, magpatama gid kaon especially sa mga rice, no, kay karon kuan ka, balance diet ka, do naglain pagid gani. So sa imo na ang control ni sila nga buhinan mo kay kaon ko ano ang normal mong kaon niya buhinan mo siyempre gulpiada ka na mag-as-as no.
Sitwasyon mo tulaan na lang ginaputos panit. Bla? No, gulpiada. O kano normal mo yung kaon ka lang sina, no? Pero may mga limitasyon. Amo na yung solusyon, hindi ka na mag-balance diet kun no? Kung para nga mag-healthy ka. O, nibla? O, kabalo ka naman, kaya hindi ka naman kung anong makapalain, kaya hindi. O, so sa hepatitis no, ginadirekta ko, hepatitis C, kaya sa sabat mo ulit. Kung isa ka sabat, silang, kwanta lang si Bombo Carla na lang ang kwananta, kung alang-alang sa. Sige, kung speaking sa hepatitis C, ang cleanliness, no, sanitation, dapat mo na no, especially sa sining sa mga hospital, no, dapat limpyo na no, kaya para hindi magtener ang virus, hindi magtener ang germs, yaki, siling kang germs, no, ang germs hindi tayo makita, no, virus, hindi tayo makita, mo na budlay sa patag-awayan mo, no, nablang hindi mo makita kontra mo, di ba? So, anyway, sige lang, no? Taga-talan na tsansa. Anyway, ara naman na sa concern, no? Sa Department of Health, no? Ang ining complaint sa mga dialysis patients, no? Naton, kay instead nga maglawig-lawig pang ilang tiner sa kwan, ang paglawig sa kabuhi nila, basi pa tempranuhan blas la, no? Kag kwaran, no? Tigayunan sang kag matapikan, no, sang siring balatian. Delikado man. 45 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi, takboy na lang ta sa report ni Bombo Carla mi Defensor. Diriman sa bahin sa aton sa iyang pangalagad, no, diri sa aton sa iyang palatuntunan. No, so balanta ang latest nga status, no, sang vaccination, no, diri sang aton sa ring Bureau of Jail Management and Penology o kon sang BGMP Region 6 sa persons deprived with liberty o kon PDLs naton ka the same time, no, sa aton nga sang mga empleyado, no, sang Bureau of Jail Management and Penology. Kag may bypass operation man to sa area sang syudad ya sang Talisay, no, daw ay nagidya sang paguntat, no, dumatsagan ko bisan magpungko pa ni si President-elect Bongbong Marcos ang droga ari pa ni Japon mo, no, so para sa inyo pabor ka mo, no, so di nga padayonon ang kampanya against sa bahin sa illegal nga droga, kag si President Duterte pa ang ibutang as drug czar, no, anti-drug czar, no, pero galing kay iba nagasiling, no, singa ti basi makatipaslong na da si Kwan, no, basi makatipaslong na da si President-elect Bongbong Marcos. Kay si President Duterte pa ang ibutang dira, no, kay may kaso pa ni sang daan sa bahin sa International Criminal Court. Sige, okay na bumulit si Bombo Carla mi Defensor. Check naton ang report iya makabanan, no, diri man sa bahin sa ato sa iya nga pangalaga. Interview sa kay Attorney Jairus Anthony Duhilio sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6. No, so ligad election to naka-enjoy man tong aton nga mga PDLs to, no? Nga naka-kwan, no, naka-boto, no? Ini sila program absentee voting na nagaling, no? Ang ilagagin partisiparan, no? Didto sa bay bahin sang kwan, no, kon sang nakaligad yang eleksyon, no, so absentee voting, no, ang ilang gin partisiparan. So after sa sang kwan sang absentee voting, no, balik naman tas normal tang mga helikoton, no, so ang latest tong interview naton sa BGMP, no, motoblang pagdumili nila sang kwan sang drone, no, ang pagdumili nila, no, sang pagpalupad sang drone, bisan diin ka lang yang kwan, no, lugar ko ang panganan man abi, no, kay ti budlay na kay iban daw ginagamit ang oportunidad, no, nga maka-transport na sang illegal nga droga, no, gamit ang drone sa mga prisuhan.
check naton si Bombo Carla Defensor agot sa siringa report. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Suragdangat na sa 85% sa mga PDLs ang nakabaton na sang ila sini nga booster shot o kon first booster shot a Bombo Pons kag 96% sang BJMP personnel ang nakabaton na sang ila sini man nga first booster shot a Bombo Pons kay ang una pa lang nga nakabaton sang booster shot amo ang second booster shot amo ang Talisay City BJMP Bombo Pons. So kay tungod nga lantaw diri sang BJMP Region 6 sa Bombo Pons mayara sa nagakaigo kon enough nga pang vaccine o kon vaccine ang syudad sa Talisay Bombo Pons. So suno kay Attorney Jairus Anthony Duhilio so patigayon o kon magapatigayon ini sang ikaduwa nga booster shot ang katapos sang BJMP diri sa Western Visayas kay kay tungod nga nakabato na ini sila sang second boost o kon sa first booster shot Bombo Pons. So amoy na no ang data 85 sa PDLs 85% sa PDLs kag 96% sa BJMP personnel. So ang iban diri Bombo Pons may mga request na gikan sa ila sa personnel Bombo Pons sa BJMP may ara sila sa mga request na gikan sa ila sini nga mga doctors that's why nga ang iban diri wala pa nakabatos sa ila sini nga booster shot so okay na sa ila anay ang vaccine Okay. na ipakati nga may vaccine in sila Bombo Pons. Okay. Sige, Bombo Carla, adjust sa bisang imong kwanda no kanipis kisang sulod mo di sa ako now. Oo. Go ahead. Bombo Pons. So, Okay na Bombo Pons. So, Bombo Pons ito ko din mayara sa nga 4,000 plus no ka mga PDLs ang Western Visayas kag okon half no sang PDL sa Western Visayas amo ang yari diri sa Negros Occidental nga mayra sang 4,000 ka mga PDLs. So 4,000 ka mga PDLs ang ari diri sa Negros Occidental dala na diri ang Negros Occidental pamapos suno kay Attorney Duhilio ina ano nga di ang aton sini nga mga kauturon nga magpa-booster naman no magpabakuna na pamapos kay bisan sila gani pamapos ang katapos sa mga BJMP personnel kag mga PDLs sa arangan ni sila sa sulod sa nga prisuhan kay ang mga BJMP personnel sa Bomopos dinagatinir man ini sila dira ini sila mga tagpila ka mga semana magatinir sila sa BJMP para at least nga magbantay ini sila so hindi masyadong ila si ang pagpagwa sulod nila Bomopos is limitado man kay tungod nga madamo sa mga BDLs ang yara sa jail Bomopos. Okay. Yes, Bomopos. So pabatian nato na pahayagikan kay Attorney Jairus Anthony Duhilio. So far subong we are undertaking for the second booster sang aton mga PDL no. And so far ang sa Negros Occidental, Talisay City Jail pa lang ang naka undergo sang second booster no. In so far as the first booster sa tanan naton nga PDL, we have already reached 85% sang aton mga PDL and 96% sang aton mga personnel ang bato na sang first booster shot. So far ang depende abi sa aton mga LGUs no may availability sang vaccine. Sa aton nga mga personnel may ara nga mga underlying medical conditions na gina-advise ang ilang mga doctors na muna hindi na anay magkaroon sa booster shots. Talisay City, sir, nga jail, sir. Pila kabilog ang population diri, sir? O pila kabilog sa ila ang mga nakabaton na second booster shot? So far, wala pa ako sang data. Ang nakabaton sa booster shots okay. sa ila. Pero so far, nga nag-undergo na sa second booster shot sa aton mga PDL sa Talisay. Almost half sang aton PDL sa Western Visayas coming from Negros Occidental around mga 4,000 plus or 2 muna. We are dependent actually sa aton mga LGU when it comes sa mga vaccines na gina-avail sa aton nga mga personnel sa PDL. So saan galing, sir, nag-second booster shot, sir, ang Talisay? Last week. Last week lang. Maybe ang aton nga ang LGU sang Talisay may enough sufficient nga supply sang vaccine. The rest of mga jails naton there is
Western Visayas. Nag-coordinate na, nag-start na mag-coordinate sa respective LGUs for the second booster shot sa aton mga personnel as well as ang aton mga PDL. We encourage ang aton mga personnel man kag ang aton mga PDL na mag-participate sa bilog sini sa aton nga BJMP Health Service Division sa pag-hatag sa aton nga second booster shots. So, para mapasiguro naton ang kahilwayan sa COVID-19 sa aton mga not only sa mga personnel as well as sa mga PDL kag at least sooner gamat-amat kita maka-adjust sa pagbalik sa normal kag mapaluwagan naton ang mga activities kag ang restriction sa aton taksa-taksa sa mga jail facility. Yes, sa babapon sa pato na pahayagikan kay Attorney Jairus Duhilio regarding ni sa ila sini status o kung na vaccination status sa katapusan BJMP personnel kag mga PDL sa babapon. Ti okay salamat tanta na nga matapos na kay para nga ti mang-save man kita pating mga personnel ta. Yes, mapapanso diri kita sa isa ka construction worker nga nadakpan sa bypass operation nga ginpatigayon sa nga katapos sa nga Talisay City Police Station sa may Purok, Malinong, Barangay Zone 14, Talisay City, Negros Occidental. Ang suspitsado diri amo ang ginkilala ka Archie Villanueva kag nakuhaan ini siya sang 8 ka sachet sang suspected shabu kag nagabugat ini 2 grams kag nagabalor 13,600 pesos sa bombapons kag nakuhaan ini siya sang isa ka black pastel ako na isa ka pentel pen bombapons kung sa diin dira nabutang ang mga illegal nga droga bombapons kag nakuhaan man ini siya sang 800 pesos plus. Bukar? Yes, Di nabutang sa pentel pen? Yes, sa bombapons sa Grabe nga abilidad ba? Amo na kaginang nakita naton nga sa recovery kung sang Di puno-puno ang kwan, ang pentel pen? Hindi magida puno bombapons o kung mayara lang sang 7 ka magagmay nga sa shay yara sa sulod sang pentel pen. Okay kadako mas na mo no? Yes, kay kadako man kag siguro do mga tudlo o ko lang kamalag ko o kadakoon ang bilog sa nga pentel pen bombapon. So yara dira sa sulod ang 7 ka sachet sa nga suspected shabu bombapon. Okay. No? So tido may ang bayo, yabla do may nakaprinta isa ka fraternity organization member gyud ni siya or nagsuksok lang ni sa bayo. So far, bombapon sa pa na ang ginaimbestigahan sa katon sini nga mga kapulisan kag ginalantaw diri isa sa newly identified person bombapon sa nga aton sini nga kapulisan sa nga Talisay City Police Station bombapon. Kay kun tuod na nga member gyud sa pakawian nilang grupo yes na Amo gid gani bombapon so madamo sa mga nagakomentar regarding diri sa iya sini nga ginasuksok nga t-shirt bombapon. So amo paning iga follow up ginaton sa aton sini kapulisan sa Talisay City Police Station bombapon. So may diri pahayag si Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor. Ang ining bypass operation gipatigayon ni nga sang operatiba sang Talisay City Police Station kagina alas 7:03 sang gabi. So ini natigayon nga nakuha namon si Archie Villanueva Iarnais 34 anyos, married kag isa ka construction worker, residente diri sa Purok Kilobel, Barangay Zone 14B, Talisay. So siya nabaklan sa aton operatiba kag na-recover sa iya ang 8 pieces hit cells ang suspected shabu, included na ang amon nga bypass item. Siguro nag-estimate ni sang mga 13 mil. So nakuha na-recover man siya ang amon nga bypass money, at the same time ang 867 pesos nga proceeds. So ang subject nga ini newly identified drug personality siya, pero state level individual. So siya nga drug personality affiliate man sa ibang drug personality diri sa Bacolod area. So for now ginakandakan siya namin sa interview after sini kung sino pa gid ang mga affiliates sa iya. So pwede hindi ni siya surrenderi. So check lang namon karon ng kanya ma'am kay diri sa sa barangay
Dahil sa Zone 14, sa Zone 14, ikuan pa na siya mo on process sa ang application nila sa drug clearing. So, it happens lang diri siya naman nadakpan. Momo Carla? Bopons. Okay. Bopons sa bato na ang pahayagikan kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, Deputy COP sa Talisay City Police Station, Bopons. Okay, din ang location mo subong mustang palibot da? Yes, Bopons, live kita diri subong sa area sa Public Plaza. Makita na diri naton kagaina mira ato pagani Bopons no sa kon sini nga likod may mga kabataan nga naga skateboard, Minor na, minor. Oo, ga hinampang ini Bopons no. Pero diri gid sa atubang, ti medyo tulutawhay pa, ti may music diri Bopons, iban diri naga tulutambay, naga relax abang Bopons no nga aton sini nga mga kauturan nga gikan sa ila sini nga tagsa ka mga ulubrahan, siguro may ginapanghulat o kung naga tulutambay lang anay kiti temprano pa man Bopons no, manog 9 PM pa lang sa gabi. So far hindi diri akong compare naton Why ulan subong ha? Yes, wala ulan subong Okay. Bopons. Mayo aton sini nga curfew ha, alas 10 ang curfew. Remind ta lang sila sa mga minors. Nga pamatanon. Yes, Bopons. So kabay pa nga mamati na ini nga aton sini nga mga pamatanon Bopons. So far diri sa plaza hindi magid masyado gay crowded. Kakti ko Bopons ng tawon naton sa area sa NGC o ko na BGC Bacolod Government Center. So dito yung mas madamo dito nga nagatinambay Bopons. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carl. Yes, Bopons, sa may nag-report nagikan sa patrol, ini si Bombo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Report yan nagkikan sa tatapan sa Bureau of Jail Management and Penology o konsang BGMP. Ang mga probay bus ni, no? Naway gid kadlok kung sa bagay ti ila man ang diretso no? So okay naman ang guro sila kag bato naman na nila. Kung madakpan man siling bahala na mo kung madakpan ti priso kung hindi ti plagyo. O di ba? No? So ti sa mga kauturan naton no, kung may tsimpo pa ka makamarasmas pati may tsansa pa nga makabag-o ka kung mag-bag-o ka mo iya. Tinga bingin dito pag-ararong gulingon ta makapangabudlay ta pangita kwarta no, direktas pahapos kagadelikado. Minsan din lang tadiri minilyon man ka peso sa recovery o tutukan ta man na kay ang singkang daw isa man sa pinakayes bidder disbong. Ang barangay Singkang nga may pinakarako milyones ka pesos nga gina-operate ang kapulisan sa illegal nga droga. Impoto alas 9 ng takna sa gabi sa ato sa pagpalaga nilang alang tempo naton. Sabay na kamo sa Santos nga Rosario, Biyernes subong nga presentasyon, petsa 3 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ayon agad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo,
yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus,
pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras,
Kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidyattong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy,
kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kat nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Agkasaubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang ibubugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and
radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,